Mang sa fasad sini, yara ang pinasahing nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat ulbo o kon mangin nodules
tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalab matubtob pito ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Martes. Uy, ikatatlo pa lang ni ka adlaw no sang bagong tuig 2023 no, katatlo nga adlaw sang bulan sang Enero. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kag sa aton si mga kabombo no, mag-relax, mag-enjoy kay sa sulod sang malapit isa ka oras mga kabombo no, magainup na kita diri. Mag-share naman kita sa inyo siniima kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa aton siniiya nga mga kabombo, kamusta no, ara pang momentum sa aton siniiya nga New Year? No, iban ara pa, kag ang iban gani sa totoo lang ang tiyan. Do you agree with me nga ang tiyan daw wala pa natunawan, mga kabombo, no? Abi mag-inom kita dira sang tsaa, no? Kay sa prangka nga sugilanon, hindi tagid siya mapunggan, no? Kay ti naga-get together ang bugos sa pamilya from time to time kaon, no? Gina-enjoy ta lang ang aton sininga moment, no? Together with our family, kag ang special nga day ang New Year's Eve kag New Year's Day mga kabombo ti hindi ta gina hindi ta mapunggan no, although iba na ti may ara gid bala nga myself ang iya bala siniya nga kaugalingon niya balaya kung maghambal sa yaya hindi ko magkaon hindi gid aya sini nga self discipline grabe gid, pero kung kaisang aton siniya nga bala nga kinaiya no, kay like for example sa isa ka tawo nga may sweet tooth no, isa na ko da isa na da si Miss Jazz no, hindi ginaton mapunggan o kay isa hindi magkaon gid mga kabombo kay it's a holiday no, and we're just enjoying the presence of our family members nga dugay na wala nato nakaupod ti kundi enjoy gid. Bisan hindi lang bongga mga pagkaon, pero basta may pagkaon ti from time to time nagkakaon gid. Wala gid naton iya napunggan ang aton siniiya nga ginatuwag bala nga diet, no? Kamusta ang diet, no? Sana siling ko na gani kung pwede pa lang makainom kita sang tsaa kay para matunaw-tunawan. Kay iban wala para tunawan, no? Ang pagkabugat bala sang tiyan, no? Ara gid po sige lang normal na iya nga sitwasyon sa bag-ulan natapos naton nga tuig ang aton sini nga bagong tuig ti sana siling ko na gani ara pa yang momentum no, ara pa gid ang momentum labi na gid sa mga pamilya dira nga ti nanging kompleto no, although nga ti makapoy-kapoy tuod no ang from time to time no, family reunions here and there okay lang kon lapitay po kun layuay ti kapoy gid physically kapoy but emotionally you are full. Lord, thank you for this kind of get-together of the families, no? Kung kaisa ang aton si pamilya, gakaano ta mo, gaka-left out bala, bangon sa aton si kasakuon. Pero thank you, Lord, for the New Year and the past Christmas, kaya tinataga naton sang nagakaigo nga panahon ang aton siniiya nga pamilya, no? Nag-inup danay kita, kag nag-celebrate kita together
as one family, mga kabombo, no? Thank you, Lord, for the families, no? Amo gini aton sini nga pasalamatan ang aton sini iya nga pamilya, no? I'm so sorry lang dira sa mga wala abiyas ang pamilya, no? Although ara ila pamilya ato sa layo, no? Pero sige lang, ang importante may pamilya kamo. Kasi subong, you know what, mga kabombo, the world is getting smaller and smaller. It's because of the social media, right? O pwede gim lang kita maka-inupdanay, pinaagi sa video call, no, mga kabombo, sa Facebook Messenger, hindi gani sa aton sini nga pag video call, mga kabombo, no, sa Zoom, no, why not? That is why ang aton sini gani nga mga Bombo International News correspondents, no, sa aton sini iyang bag-o na natapos at last. Wow, thank you, Lord. Kay nangin madilagon mo siya pagserbisyo sa inyo ang Christmas around the world and New Year around the world, no? Salamat gid ha, from the bottom of our hearts, especially ni Miss Jazz, kay ako in charge sa aton sining Christmas around the world and New Year around the world with all the sleepless nights, no, just to follow you up, no, kay lain kalabanan lain ang aton sini nga time difference, mga kabombo, no, especially kung aga diri gabi dito sa may kaagahon dito sa iba na pungsod, no, sa mga aton sini nga naka-schedule nga mga Bombo International News correspondent just to serve you, mga kabombo, no, ginapulawan naton, so kung gabi hindi gani sa kaagahon gabugtaw kita parang maabtan nato, no, especially on my part maabtan ko ang inyo sini nga bugtaw, no, nga gabugtaw pa kamo, no. Thank you so much sa tanan naton, syempre ang aton sini iya mga anchors gapasalamat gid, no, sa aton sini iya nga mga nagbululig, no, sa aton sini nga mga kaupdanan diri nagbululig bisan na ila sini iya nga mga paryente nga ato sa abroad, no, and to my family members also nga naghelp man para lang gid nga maplastar naton sa inyo kung paano sila nag-celebrate sa Christmas and New Year, mga kabombo. So salamat gid, no, from the bottom of our hearts, from the bottom of my heart especially, no, salamat gid sa tanan nga nagbululig gid, no, nga nakaserbisyo kami sa inyo just to give you a glimpse, no, live and direct from where the action is, no, kundi in sila yung pungsod ti ginakalabanan almost get, no, out of lapit 60 or more than 60 countries ato nalabot, that was live, no, kalabanan live ginaton nga gindulong sa inyo live and direct. Ay iba niya kagahon pa mo, no, nagabugtaw na just to help us and to serve us also the people, no, para nga mapadala nila, no, mapahibalo sa inyo tanan-tanan kung paano naton gina-celebrate in Christmas, different traditions, different languages, different races, mga kabombo, no, tanan nga mga nagbululig, tanan gid. Salamat gid sa inyo, no, at least may ara kitang ipabugal bala nga klase sang serbisyo nga amo iniya kag diri lamang ini sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, no, sa pagpamuno sang amon sini iya nga, of course, ang amon sini nga chairman, no, si Dr. Rogelio Florete, and of course amon sini nga Chief Executive Officer, ang amon sini nga President Margaret Ruth Florete, and that is really to serve you, no, bisan ano kabudla, importante maserbisyuhan kamo, mga kabombo, no, nangin madinuago na aton siniiya nga pagselebrar sang Christmas and New Year is because of that, no, may special feature kami ang Christmas around the world and New Year around the world. So from the bottom of my heart sa tanan nga ginpang kulit si Miss Jessa kulit gid mo tanan nga minsan okay ka na to, okay pwede gid ano oras mo ni pwede ka kabugtaw aga mula balahaw. So salamat gid, no, isa ina ka pamaagi namo niya sa pagserbisyo sa inyo ang yearly namon, no, nga pagdulong sa inyo sang Christmas around the world and New Year around the world. Thank you, Lord, kay nakaserbisyo kami sa amon siming mga kauturan. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa aton siniiyang oras alauna. O salamat man kay sa aton siniiyang
upo diri ho kay Bombo Anthony, si Bombo Kim, no? Si Bombo Harold, si Bombo Lito, with all the classes sang serbisyo ti ginaatag ginanamon sa inyo mga kabombo. It's not that easy, no? Especially kung ginaano mo ang imo siniyang mga kaupdanan from other countries, no? Ti pasalamat kami kay sa ngalan sa serbisyo publiko na serbisyuhan namon kamo, no, sa sinaiyang pamaagi, no? Sa aton sining Christmas around the world and New Year around the world. Daso naman, no, kay yearly ini mga kabombo. Ti sa aton sining mga OFW sa iba naton nga kauturan sa iban nga pungsod, do. Ready na kamo da, no, pariser lang kamo kay kamo naman, especially lain naman nga mga countries mga kabombo, no. Ang aton si pagkakadtuan para nga mangin mapinuslano, no. Ang Christmas nga daan kag New Year duha lamang sa madamo nga mga fiestas, no. Madamo nga mga mga holidays, mga kabombo, all over the world, nga ti amo na ang pinakapaborito sa tanan, no? It's the most wonderful time of the year. Ang holidays, no, ang Christmas kag ang New Year. That is why, no, nangin extra special ina, mga kabombo, is because sa aton siniiyang feature every year, ang Christmas around the world and New Year around the world. From the bottom of my heart here, no, sa mga nalabot namon, no, ang mga friends ang akon diri mga upod, ang mga nalabot namon nga ti wala ginagdingot sa ila siniiya nga panahon, no, their precious time, no, naka pa sila, nakahatag pa sila isang or naka-greet pa sila live. Amo man lang amon siniya pasalamat sa inyo, maka-greet kamo live, no, ang greetings nga Merry Christmas and Happy New Year live, no? Samtang kamo iya nagserbisyo man pinaagi sa pagpahibalo kung paano mag-celebrate ang bugos sa kalibutan sang Pasko kag Bagong Tuig. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna nga launa. Yari hanayaw ang aton sini pambukas nga bahanon para gid sa inyo sini mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa inyo sini mga sa aton sini nga masuki. Yari ang aton sini pambukas nga bahanon. Produkto sang Bombo Music Festival 2016, ang Ilonggo Music Festival before. This was the grand prize winner, no, sang Bombo Music Festival 2016, ang bahanon Unlimited, gin-compose gin interpret mismo sang composer si Miss Danet May Kaimo, mga kabombo, ang ambahanon Unlimited, no, since nga ikatatlo pa man lang kaadlaw sang bagong tuig, mga kabombo, no, third day pa lang sang New Year of the new month of January, mga kabombo, no. Di ginapabati naton ang mga very special kind of a song, no, nga produkto sa Bombo Music Festival aton ini kaugalingon. That is why wala kami gina-copyright, wala kami copyright issue, is because nga amon ini, no, amon ini ang nga produkto sang amon sini kaugalingon diri sa Bombo Radio Philippines nga paindis-indis sa pagkompose ng original beautiful songs, and also that is to our way of discovering your God-given talent, and that is to compose and to sing beautiful music and songs. Yan ang aton siniiyang nga pambukas nga bahanon. Grand champion sang Bombo Music Festival 2016 ang bahanon, You're Unlimited. You are meant to win. It's inside of you. Take it away, Bombo Anthony. So what inspired me to write the song was the experiences I've had in the past few years, and also the experiences that other people have had in terms of self-confidence and doing what they really want to do. The song is about being confident and being worthy of what you want to do. Come crashing on you. Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever
had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happen just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be? And what if they happen just to make you see that you're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never doubt your dreams, say them all out loud. Chase away your fears, rise above that cloud. Take a song to heart, go and sing it louder. Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang nabilin kag magalabot na kita sa tak nga alas 2 mga kabombo, no? So there you have it. Ang aton siniiha nga pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalati sa aton siniiha nga masuki. Ang aton siniiha nga grand champion sang Bombo Music Festival 2016, no? The former Ilonggo Music Festival, mga kabombo. Tanan, no, nga klase sang serbisyo, ginahimo sang bombo radyo, no, tanan, no, ang pag-locate sa inyo kung diin kamo iya nga pungsod para nga mapareport live bilang aton si Bombo International News Correspondents, mga kabombo, no, to give us a picture of how the countries that you are in, no, paano sila abi mag-celebrate sang Christmas kag New Year
Ti ang aton sini nga Christmas around the world and New Year around the world, no? Isa naman pagid, no? Ang aton sini iya na sa patag naman sang pag-discover sang inyo sini nga God-given talent to compose and to sing, no? Amo ining aton sini nga Bombo Music Festival, mga kabombo. Ti ang inyo nabatian, no? Produkto ina sang another naman nga klase sang paghatag sa inyo sang serbisyo, no? Ang Bombo Music Festival. Tuiga nato nga paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs. That was the grand champion of Bombo Music Festival 2016, Ilonggo Music Festival 2016, mga kabombo. Ang isa ka antikenya, no? Nga si Danet May Kaimo, nga amo ang nag-compose kag nag-interpret, no? Sa ambahanon na unlimited, mga kabombo, no? Yamakon mo na. Bisan ano lang ya, bisan ano nga pamaagi or ano man nga klase sang pagserbisyo sang Bombo Radyo, ginahimo gidya, no? Ano na, napamatud-an na iya kung sa ambahanon pa. Through the years, you never let me down. You share my life all around. The sweetest days I find the do kanami isang ambahanon po daw si Miss Jason nalipat, no? Okay na sila, Bombo Anthony. Yari pagido ang isa, no? Wala labot sang aton siniiyang Christmas around the world and New Year around the world. Ang aton sini nga Bombo Music Festival nga iyaman iniya ka Bombo Radyo, mga kabombo no nga klase sang serbisyo asa isa pagid ang klase pagid sang serbisyo sang Bombo Radyo Philippines ang paghiwat sang promo every year. Kada tuig, hindi lang isa, kundi kada quarter may promo kita. Kag, amo ni subong ang pinaka-latest, no? Kung sa diin, mahimo naman kita nga isa ka milyonaryo. Pinaagi sa aton siniiya nga promo ang 1, 2, panalo. No? Year 21 na kita mga kabombo. Part 21, sang Bombo Radyo ka Star FM, no? Kung sa diin, ang aton siniiya nga papremyo, perti kadako. No, 6 million pesos worth of total prizes, no, ginapanghatag nationwide. Isa na diri ang paghimo sa isa ka milyonaryo sa siniiya nga promo. No, padayon kita sa gyapon. In fact, sa aton sing Studio B ara didto, no. Yara dito si Bombo Cherry Grace Santillan together with our winner, one of our winners today, no, January 3 January 3 of 2023, mga kabombo, no? Iyari ho, para niya ang aton si pagpanagtag ga Christmas man, no? Ga Christmas Eve, ga himuga sa ang New Year's Eve, hasta na sa New Year's Day, para yun yung aton siya paglawag ka papamubo sa mga papremyo. Kaya ti amo na iyang isa sang aton si pamaagi to touch your lives, mga kabombo. To help, no? Agon mabuligan namon kamo sa pag-ulo alibantan sa aton siniiya nga mapayot o kaisa nga pagpangabuhi sa siniya kalibutan. Okay, ready na ang aton siniiya nga winner together with Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, go ahead. Live kita diri subong sa Studio B kag nang ari diri subong ang aton nga daily winner o kan ang ikaduwa nga o kan ang una nga nagdaog sa duwa sa day 2 naton Bombo Jazz sa 1-2 panalo part 21 sa Bombo Radyo Bacolod kag Star FM. So batang-bata pag Bombo Jazz, no, ang aton nga batang-bata ka pa at marami ka pang so Jack na Bombo Jazz. Bata galiguro tulokon pero basi baby face bala si baby face Bombo Jazz. edad na. Gani, Bombo Jazz. Ti ang aton nga nagdaog subong si Ma'am Michelle Martinez ang purok magbinuligay a barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Kagang iya nga proof of purchase is ang R. Florete. So, Bombo Jazz, no, makabaton ini si Ma'am Michelle sang 500 pesos cash. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Samak mo, nagpalamalak nun, giniguro sang mga alahas kag Bombo Cherry, kag mga relo or pawned items man, abi? Ani, Bombo Jazz, ti na siya, may nabaka na sa, may mabalik pagit siya nga 500 pesos cash, kag 500 pesos worth of gift pack. Hi, Ma'am Michelle, mayong hapon? Mayong hapon. Mayong hapon. Pila na edad tamang ka? 26. 26. So, sa ganun Bombo Jazz, ka baby face kay Ma'am Michelle. So, Ma'am, ano ang, paano mo nabalaan nga ikaw ang nagdaog subungad lang
Bali, ang lula ko gapamati, gid permi sa Bombo Radyo. Kay gatulog ko na muna nga oras mo kay ga-duty ko, kay home base job ko. Tapos gabi na ko ga-ubra. Tapos, amo na, gid po kaya lang ko. Nakatulog ka. Mga abi mo damgo lang ay ka nagdamog. Abi ko gadalong guhanon po. So, mag-home base gali ikaw. So, ready ka na pala magbaton sa 500 pesos cash kag 500 pesos worth of Ready na. Ikaw ready na. Makit ang ginaton kay Ma'am Michelle Bombo Jazz nga ready na gid. So, ma'am, ihumlad na ang aton nga kamot. Una nga hatag. 100, Ika-2. 200, Ika-3. 300 Ika-4. peso. 500 pesos kag 500 pesos worth of gift pack. So, ma'am, pagaanhon mo ang 500 pesos cash. Ilibre ko sa akon nga lula nga aga subong kay mamahaw kami do. Wow, mamahaw sila ni Lola Yabang Bojas. Yari pagil mo may biyon. Pagil. Gani kanami kay Gwapa man ang gurong lula, ya. Ko'y pamahaw nagwapa may ara sa pa winner, panyapon. May papanyapon. So, magpasalamat kita sa Bombo Radyo Bacolod kag Star FM. Gapasalamat gid ko sa Bombo Radyo kag Star FM sa 12 Panalo kag sa tanan nga gapamati magintraman kamo para maparehas man kamo nga madaog para sa akon pasensya na gakulbaan Okay nila magkakulba, mama. Kaya nanabaton mo na ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Basta radyo, Bombo number 1. Star FM. It's all for you. So, Bomba Jazz, nabato na ni Ma'am Michelle ang iyang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, ma'am, congratulations kag Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. So, Bomba Jazz, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Bombo sa radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace Antillan ka sa aton sining winner. Congratulations and Happy New Year! Happy New Year! May we all have a good time. Wow, ate, no? Mga kabombo, Happy New Year, gid. Ang aton siniiya nga mga winners kay nga ginabubuan na ila sining mga palad sang kwarta kag gift packs, mga kabombo. Kag sila siling kunagani, no, padayon kita nga magpadala sang inyo siniiya nga mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day, just like sa aton siniiya bag-ulang again hatagan sa award, no, aton sining winner for today, January 3, mga kabombo, no, damo pag ginara nga mga inadlaw antes ng aton siniiya nga grand draw, no? Ang pamangkot ni Miss Jazz, no? Gusto mo pa bala maghingagaw agud nga magmangin milyonaryo, hingagaw na, no? Kay dugay pa damo pa mga inadlaw ho ang aton siniiya nga mga himuon nga mga winners every day, no? Sa aton sini daily draws, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga promo, ang 1-2 Panalo promo part 21 na kita. Gusto mo ikaw magmangin 21st millionaire of Bombo Radio Philippines? Nga imo sini nga ngalan mabutang mapagkit sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ay, wala sa may nagaindi nagahuol ang tanan, no? Sino abi ang hindi gusto nga magmangin milyonaryo man? Aber, no? Grabe nga serbisyo sang Bombo Radio Philippines ini mga kabombo. Kahit sa aton siyang promo ya may milyonaryo mo, no? Ika-21 na niya nga milyonaryo. Diri lang ya ha, sa aton sining 1-2 Panalo promo part 21 na kita this year or lagligad nga year as sa subong, no? Dalas-das na niya abi sa 2023. So sa aton sining iya 2022 pa niha nga part, no, sa aton sining iya nga part 21 sang 1-2 Panalo promo part 21 naton, mga kabombo. So ako si pamangkot luyag mo bala nga magmangin milyonaryo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Kasimple lang gid sang anom ka mga liyave ang 6 keys for you to have a chance to become a millionaire. Okay? Sa mga wala pa dira kag gusto pa gid nga mag-entra, why not? It's not yet too late, no? Mayara pa kita mga inadlaw. Kag ang aton siniiya nga pagpamaton sa inyong mga entries as tanya sa
Last 12 cut off sa aton sini nga grand draw, the day itself sa aton si grand draw, no? Amo na yung aton sini iya nga pagpadala sa inyo sini nga mga entries, mga kabombo, no? Ti damo pagid nga tsansa ang inyo sini iya nga pag mangin milyonaryo, kag ang anom, the 6 keys for you to become a millionaire, no? Ginaisa-isa kong gidiriya ho. Magpamalaklon kamo kay nga affordable ini mga kabombo. For the good of our health, una nyo nga baklon, paniyawan, basta said marketing, tatak magaling, no? Magbakal kamo sina banig-banig or blister na ang ginatumar ninyo nga panyawan para sa aton sini nga ikaayos ang aton sini nga lawas. Always remember, our health is our wealth, remember? No, it is just an old adage in English, pero amo na siya gihapon ng kamatuoran. It is still reality, mga kabombo, no? Ang aton sini ay kayong lawas, si amo gining aton sini iya nga taming para nga makapadaan kita sa pagpabuhi, especially this year, 2023, bago pa lang nagsugod, kung okay ang aton sini pangisay-kisay, ang aton sini iya nga health, di kundi may ibato kita, mga kabombo, no? To start anew, agud nga mapasanyog naton ang aton sini iya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Pero kung may balatian kita, ti amo na amo ginang aton sini iya nga dumdumon, our health is indeed our wealth, no? Good health is our wealth, mga kabombo sa sini nga kalibutan. Di bakal na kamo dirao para nga ang inyo sini nga lawas ma-boost bala kag papian-pianan agud magmangin strong sang panyawan, basta said marketing, tatak magaling. Aya sini nga empty blister pad o kon banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Amo na ang inyo siniiya nga taming. Ang inyo siniiya nga liave, agod nga may tsansa kamo nga magmangin milyonaryo, no? By the way, good afternoon and regards man sa imo Toto Kenneth Aro, ha. Sa kay Toto Kenneth Aro, gapamatigid siya kag gapamatigid siya kay ma-entra man siya sa aton sining promo, no? Toto Kenneth Aro, it's not yet too late. Thank you sa pag-regards, no? God bless you and Happy New Year. So amo na mga kabombong aton siniiya isa sa mga anom ka mga keys for you to have a chance to be a millionaire. Isa pagid, yari ay, no, ang pagpamalaklon. Ginang aton sini nga winner bag-o gid lamang iya sa proof of purchase ang R. Fleury Pawn Shop and Jewelry. Nagbakal gid siya sang alahas, relo kon any pawned item kay ang 1 coupon for every 100 pesos purchase o pagbakal ninyo sang jewelry, relo or any pawned item sa R. Fleury Pawn Shop and Jewelry, mga kabombo, no, equivalent na ina sa isa ka entry. Okay? Amo nang aton sini ikaduha sa anom ka mga liave for you to have a good chance to become a millionaire. Ari pagido pamalaklon kamo, it's not yet too late. Damo pa nga mga inadlaw, no? Sa aton sini mismo nga grand draw sa Agaya, pwede pa kamo kapadala sa inyo sini iya nga mga entries, no? Last ditch effort ninyo agud nga papadamong inyo si mga entries, mga kabombo. For the more entries you send, the more chances of becoming a millionaire. Isa pagid kalyave ang Silver Swan sukang puti. Kay kinahanglan ta gini sa aton nga kusina, sa aton si pagluto, no? Sarap asim nga daan ang Silver Swan sukang puti. So ang proof of purchase diri, no, ang iya sini nga stand-up pouch, sachet or label sa Silver Swan vinegar, mga kabombo, amo na siya ang aton sini nga keys for you to become a millionaire, no? So bakal na kamo sang Silver Swan sukang puti, sarap asim, no? 1 empty stand-up pouch or sachets or label of Silver Swan vinegar is equivalent to 1 entry. Mga kabombo, to damuon nyo para damo nga entries ang inyo siniiya nga mahimo. Okay? Another key for you to become a millionaire, ari ay ho ang Orocan, mga kabombo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Grabe, no? Orocan, maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase diri, magbakal kamo, subong, na kay daw nagdamo, naging aton siniiya nga mga dapat isudlan sang mga cabinet, no? Damo ato na baton nga mga bayo, no? Tanan nami ko nakaplastar, no, sa Orocan. Mga kabombo, damo sa mga produkto sa Orocan. Bakal kamo kay ang product sticker sini ukon ang coupon nga may ngalan sa tanan nga mga promo sang Bombo Radio Philippines. Amo nang piliun nyo nga arada ang sticker.
or ang coupon no nga may Bombo Radio promo titles equivalent na ina mga kabombo sa aton siniiya nga isa ka entry. Okay? Klaro na kita, no? Kinalang klaro gid ni para hindi kita ma-disqualify no sa aton sini pagdaog kag pagmangin milyonaryo. Iya mahakon mo na no. Dumduman nyo lang bala. Kung nagabutan ang inyong siningangalan, kag amo na ng aton siniiya nga grand draw, no? Amo na nang ginakapta na abisang aton sini nga FDA representative o nagabutan ang inyong siniiya nga entry, no, sang FDA representative and gin-open sala ang inyo sini nga entry di kundi ang aton siniiya nga 1 ka milyon nangin basura na lang no kay I'm sure islan gid ini kay kinahanglan mangita kita ya sang perfect ang iya sini nga entry. So that is why you have to listen and you have to to listen carefully para nga hindi kita ya ma-disqualify no kay ang 1 ka milyon ba nangin basura na mga kabombo no nangin basura pa ang aton sini 1 ka milyon kung tani bangod kay ti disqualified ang aton sini nga entry no so kinahanglan na kita no careful kita sa paghimo sa aton mga entries no isa pagid kaliyave for you to have a good chance to become a millionaire mga kabombo ang aton sini iya nga kabahin na sa aton pagpangabuhi ang Nescafe bango na with Nescafe ang proof of purchase diri mga kabombo any 2, no? Butsilingon, duha sang any nga empty sachet sang mga masunod. Okay? Duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams, equivalent na ina sa entry. Or, duha ka Nescafe Original 26 grams, no? Equivalent na ina sa entry. Or, duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy Latte 27.5 grams, equivalent naman ina sa 1 ka entry. So, damo-damo nyo bakal para damo ang inyo si mga entries nga mahimo mga kabombo. Kung isa naman niya ka empty sachet, amo niho ang isa lang niya, 1 ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or 1 ka Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack mga kabombo, isa man ina ka entry. Tag isa-isa lang niya, no? Sa siniiya nga klase sang Nescafe, ang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Tag isa-isa lang. Ari pagido, sa aton si paborito man nga stick or packs, no? 3 ang kinahanglan diri kay tigagmay man lang ng sticks sa Nescafe sticks, no? So 3 ka Nescafe empty sticks mga kabombo, no? Nescafe empty stick mga kabombo, 3 kabilog, equivalent na ina sa 1 ka entry. Or 3 man kabilog sang packs, no, sa Nescafe Classic in 2 grams, equivalent naman sa 1 ka entry. So damo ang inyo sini nga baklon nga mga produkto sa Nescafe. Bango na with Nescafe, no? Agud nga damo man ang inyo si entries nga mahimo. Another key for you to become a millionaire, Bombo Anthony, God bless you. Bombo Kim is now with me, my partner, no? Sa isa pagid ka liave, no, sa aton siniiya nga Ladies Choice Mayonnaise mga kabombo. Isa ka liave ang pagbakal ninyo sang Ladies Choice Mayonnaise, no? Mac reunion na with my one and only love. Ang aton sini nga Ladies Choice Mayonnaise mga kabombo, ang isa, no, 1 empty stand-up pouch, okay? Isa ka stand-up pouch o kung isa ka sachet or isa ka label sang mayonnaise or sandwich spread, equivalent na ina sa 1 ka entry. Am I clear, mga kabombo? Agod ka mo ang magmangin milyonaryo, no? Again, no, ang proof of purchase ng aton sa isa sa mga liave, agod nga magdako ang chance naton nga magmangin milyonaryo, ang pagbakal sang Ladies Choice Mayonnaise. Pamalakno na kamo subong sa Ladies Choice Mayonnaise kay very affordable kag mausar pa naton, mapuslan pa naton, no? Kay kanamit ang Ladies Choice Mayonnaise Mac reunion na with my one and only love. No, again, 1 empty stand-up pouch or sachets or label of mayonnaise or sandwich spread, equivalent na ina mga kabombo sa 1 ka entry. Are you
following me. Okay? Mga kabombo. So, there, you have it. Ang aton sinianom ka mga dapat anon nga baklon agod nga may chance kita nga magmangin milyonaryo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no, ang naghilapit na aton sini iyang grand draw, pero padayon ang aton si pagpadala sa madamong entries kay mismo sa grand draw date sa aga, no? Pwede pa kami open pa ang amon sini iya ganhaan nga makapadala kamo sa inyo sa mga entries. Ang cut-off time is 12 noon. Mga kabombo, no? Para nga dako inyo si chance nga magdaog. Last ditch effort, damuon ang inyo mga entries, okay? Sige. Sa aton si 1, 2, Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM, mga kabombo, no, si Abigail Galicia Marinas, Trinidad. Miss just ma-entra ako. Watching from Makati every day. Okay. No, I miss you, Ma'am Abigail Galicia Marinas, Trinidad, sa Makati City. Padala na ha, agod ikaw ang magdaog dra mismo sa aton siniya nga sa aton sini nga Luzon, no, sa aton siniya nga FM band, no, ang 95 ang aton sini nga ang Star FM naton dira sa may Luzon. Ma'am Abigail Galicia Marinas Trinidad, no, may ara ikaw dira sang chance nga magdaog, okay? Sige. Ang aton siniya nga mga tagpalamati, nagakalangkag na. Pero padala lang kamo kay Dugay pa man ang aton sa grand draw. Nagalapit na siya, pero damo pa ang tsansa ninyo nga magdaog sa aton sa daily draws and of course sa aton sa nagahilapit naman abi nga grand draw. No, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdo, magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang with me here, Miss Jazz, para lamang sa inyo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo no, sa ikatatlo pa lang adlaw sang bagong tuig 2023. No? Ari kita dihigyapon sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpulangati sa aton si Masuki. By the way, my good news si Miss Jazz. No? Ano ining good news, Bombo Kim? Ari ay ho, ay isa sa aton sini nga mga winners. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay mga kabombo, ang aton sini isa sa aton si mga daily winners, no? Ang aton sini nga winner number 2 for today, January 3 of 2023, no? January 3 of 2023, no? Ang aton sini nga second winner for today. Congratulations sa aton sini nga winner. Ang iya sining winning entry mga kabombo, of course, supervise ang aton sing FDA representative, Miss Gladys May Sanchez. Kahit wala diri sa aton niya ang aton sining promo. Wala diri hocus pocus mga kabombo, no? It's all realidad kag wala kita diri. Nagadinaya, wala hocus pocus, no? So, klaro ina is because man sa pag-supervise ng aton si FDA representative. Ang aton sining proof of purchase, gingamit sa aton si winner, ang Nescafe, mga kabombo. Bango na with Nescafe. Congratulations, taga NGC or NGO, NGC Village, Handumanan, Bacolod City. No? Sa may barangay Handumanan siya, Bacolod City, no? NGC or NGO ini. Bombo May, no? Sakay May, no? Taga Barangay Handumanan, Bacolod City, congratulations sa kay Maria Nita G. Sonon, no? Maria Nita G. Sonon or Sonan. Bombo May, make it clear, abi? Bombo May, no? Maria Nita G. Sonon or Sonan, no? Okay, Marianita G. Sonon sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations sa imo. Once again, ikaw ang aton sini nga winner. Ginalawag ko subong imo sini iya nga ngalan alas 2:32 ang takna sa hapon, no? 2:32 in the afternoon. Ikaw mayara naman sa 6 hours to claim your prizes, okay? Again, congratulations Marianita G. Sonon sang NGC Village, Handumanan, Bacolod City. No? Congratulations, gid sa imo. Kuhaan na diri ang imo sini nga mga premyo, ang worth 1,000 pesos nga premyo
500 pesos cash, and of course, ay mo sa gift pack nga nagabalor sang 500 pesos. Nga nasulod sa perti ka durable, kag perti gidya ka ka bakod-bakod nga klase sang balde, ang Orocan. No? Sa liwat, congratulations Maria Nita G. Sonon sang NGC Village, Handumanan, Bacolod City. Pabalik na kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang mga kabombo, no? Sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton siniiyang nga mga suki. Iyari na ang aton si pagbasa, no? Antes naton nga pagbasahon ang True to Life story sa aton sining letter sender, mga kabombo, no? Aton sining nga letter sender nagapakilala lamang sa kay si Ma'am Olivia, no? Ma'am Olivia, no? Sang Negros Occidental, ang aton sining nga letter sender, mga kabombo. Antes nato nga pagbasahon iya siniiya nga True to Life story, yari anay mga kabombong aton si kabahin sa aton sining kahapon lamang Today in History. Daw pilagid ka asod-asod nga mga big events, no, nga natabo antes pa man nagbulag ang tuig 2022 kag nag-welcome nag-usher sa tuig 2023. Isa na diri mga kabombo, no, ang nangin kamatayon, no, nakibot ang tanan kay ti although nga ti sa edad nga 82 anyos mga kabombo, tigulang na gid man, no, pero ti ang mga football enthusiasts, no, nakibot sang nagtaliwan, naglupok ang balita, no. Una diri nabatian man sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, ang pagtaliwan, no, sang ginakabig legend, no, sa patag sang paghampang sang football, mga kabombo, no, ining si Pele, no. Si Pele sa edad ng 82 anyos, nagtaliwan siya sang December 29, mga kabombo, no. Duwa ka adlaw antes kita nagsugalaw sang bagong tuig dito sa may Sao Paulo, Brazil, mga kabombo. Ining si Pele, no, of course, no, ang yasa ni iya nga kompleto ka matutun nga ngalan, amo ini siya si Edson Arantes do Nascimento, mga kabombo. Ang iya sini nga tuntun nga ngalan Edson Arantes do Nascimento, no, na bunag siya sa October 23, no, sa 1940 sa may Tres Coracos, Minas Gerais, Brazil. So isa ini ka Brazilian, no, mga kabombo, ining si Pele nga ang iya siniya nga dako nga nangin kontribusyon, no, sa bugos sa kalibutan sa patag sang hinampang, no, sa bayan sang football, no, ang iya sini nga pagka pinasahi, no, grabe ang abilidad sa paghampang sang football bila isa ka genius nga footballer. Kag wala labot sina sa iya siniya nga real life nangin humanitarian, no, ining si Pele, mga kabombo, no. Ang kataason galit ni Pele do, no, taas man siya, no, 5 feet and 8 inches, no, nagtaliwan nga footballer or 1.73 meters. Kag si Pele, mga kabombo, no, mayara sang pila ka mga nangin asawa, no. Ang iya sini nga mga nangin asawa, sadtong 1966 nagpakasal siya sa kay Rosemary Dos Reyes Chubby, no. Rosemary Dos Reyes Chubby or Chutby, mga kabombo, sa tong 1966 apang ini sila nag-divorce sang 1982. Pagkatapos siya ni sini pag-divorce sa kay Rosemary, mga kabombo, nagpakasal naman siya. That was 1982 sa nag-divorce. Nadugay-dugayan pa sa ini siya ang nagpakasal sa isa pagid kamatahom nga babae, ining si Aceria Lemos Sixas, no? Si Aceria Lemos Sixas, mga kabombo, ang iya siniya nga second wife ni Pele. Tubtob nga nag-divorce naman ini sila sang 2008, no? Pagkatapos sang 2008, nadugayan pagid kag nakapangasawa siya
sa kay Marcia Aoki, mga kabombo, sang 2016 lang. Okay? No, sa tatlo ang yan siniiya nga mga nangin asawa ni Pele, kag ang yan si makabataan, 7 kabilog, kalakip na diri, si Eden Ho, mga kabombo, ining si Eden Ho, o kung si Edson Chulbi do Nascimento, ang common nga ginatawag nga si Eden Ho, isa man ka Brazilian football coach kag former player no nga naghampang bilang goalkeeper. Kaamoy ni siya karon ang current manager sang Londrina, mga kabombo nga kupunan kon team. Ang mga ginikanan ni Pele, no, amo sanday Don Dinho, no, ang yasini nga father, ang yasini nga amay, mga kabombo, no, si Don Dinho, ti isa man ka sikat man nga footballer, like father, like son, like another son, no, the 3 generations, kung sa din ang amay ni Pele, mga kabombo, isa man ka Brazilian footballer. Nagbata siya, ining si Joao Ramos do Nascimento or si Don Dinho, nga amo ang amay ni Pele, si Pele, isa man ka sikat, no, legend nga footballer, kag ang nag-ayasin nga bata, nga si Eden Ho, no, amo man, nangisikat man nga footballer, kag karon isa man ka manager sang isa ka grupo dito sa ila pungsod, no, sa bahin sang football, mga kabombo. So, ang sa bahin sang career ni Pele sa Association Football career niya, no, ang yasin niya nga nangin papel, nangin forward siya, no, attacking midfielder, kag sa iya siniya nga heydays, no, bilang isa ka pamatanon, no, didto siya sa Bauru, no, hubalin sang 1953 to 1956 ining si Pele ang naghampang sa Sadto, no, Brazilian Football Club nga nabase sa Bauru, Sao Paulo State, no, dito sa may Brazil, ining Bauru Atletico Clube, mga kabombo, o kun ang Bauru. So diri na din sugod si Pele sa iya siniya nga youth career bilang isa ka footballer. Kag ang iya sini nga senior career nagsugod sa 1956 to 1974, no, sa grupo nga Santos Football Club, no, commonly known simply as Santos or Santos FC, mga kabombo, o kung ginhayuan bilang Pixie, isa ka Brazilian sports club nga nabase sa may Villa Belmiro, isa ka baryo sa syudad sang Santos, mga kabombo. So diri nagsugod sa iya sini nga senior career si Pele, mga kabombo, since 1956 to 1974, tubtob nga ginsundan ini sa 1975 to 1977, dra naman siya nag-serbisyo naghampang sa New York Cosmos, no, isa sadto ka American Professional Soccer Club nga nabase sa New York City, New York, kag sa iya sining mga suburbs, mga kabombo, no. So ari man diri nagpakita man sa iya sining nga pagka the best nga player ining si Pele sa iya sining nga senior career. Sa bahay sa iya sining international career, mga kabombo, nagsugod sa itong 1957 to 1971. Of course, sa iya sining national team, sa iya sining pungsod, nga amo ang Brazil. Ang Brazil National Football Team, o kung ang Selecao Canarinho, nga nagrepresentar, o kung nagrepresentar sa Brazil sa mga men's international football, kag gin-administer sa Brazilian Football Confederation, kalakip na diri, ang sabahin iya sang World Cup, mga kabombo. Ang bago na natapos nga World Cup, mga kabombo, sang 2022 dito iya sa may Qatar. Di kadamo naging sa kabugusan nga career ni Pele, no, sa iya sining heydays, mga kabombo, no, damo gini siya na baton niya nga mga pasidungog ang iya sining mga honors, no, sa club, domestic league, kag ang iya sining nga mga appearances kag nangin goals, mga kabombo, no. Si Pele nangikabahin sa pag-angkon sang FIFA World Cup nga grand winner sila, abi, no. Nangin grand winner sila sa FIFA World Cup 1958 dito sa may Sweden. Nangin winner man ang ila sining team ang pag-represent sang pungsod Brazil, no, kag ang iya sining team together with Pele, no,
nangin ang Brazil national football team nangin winner man sa tong 1962 sa Chile kag nangin winner man sa bahin sang FIFA World Cup no nangin champion sang 1970 dito iya naman sa may Mexico. And of course, sa South American Championship ining si Pele kaya siya grupo no nangin runner-up sa tong ginhiwat ang 1959 nga pa Indies dito naman iya sa may Argentina mga kabombo. Ining si Pele no sang January 1, 1995 sa inisya ang nag-retire na sa iyang career bilang footballer mga kabombo no. Nagserbisyo siya bilang Minister of Sports no sa ila sini nga pungsod sa Brazil umalin sa tong January 1995 to April 30, 1998. Kag siyempre ang ila sini iyang ang ila sini iyang sa bahin sang ila sini nga grupo amo ni ang naga-focus no sa bahin sa pagtukib sang mga pamatan-on nga mangin Pele man sa ulihi no may ara sang abilidad sampang sang football mga kabombo. So sa nasiling na naton ining si Pele isa ka footballer nga legend na no sa iya sini matutun nga ngalan si Edson Arantes do Nascimento, mononymously known by his nickname Pele. Isa ka Brazilian professional footballer mga kabombo nga hindi nagid ma-erase ang iya sini iya nga mga nahimuan no sa patag sang hampang football. Binagid ang gina-represent niya nga iya sini nga country ang pungsod Brazil no. Isa ka Brazilian professional footballer nga naghampang bilang forward man at the same time. Kaginakabig as one of the greatest players of all time. Kaginhingadlan ang iya sini nga label mga kabombo the greatest no sang FIFA no sa bahin sang FIFA ginkabig ini siya si Pele no sang sa bahin sang federation no nga ini no sang FIFA ginkabig nila ginhatagan nila label si Pele bilang the greatest. And he was among the most successful and popular sports figures sang 20th century. Sa 1999 man mga kabombo ining si Pele ang ginhangadlan bilang athlete of the century sa International Olympic Committee kag ginlaki pa iya sini nga ngalan sa time list sa bahin sa ila sini 100 most important people of the 20th century. Sa tong 2000 ining si Pele ang pili no butar bilang World Player of the Century sa International Federation of Football History and Statistics o kun ining IFFHS kag isa sa mga duha ka mga joint winners sang FIFA Player of the Century. Ang iya sining na-goal mga kabombo, imagine ha. Sa kabugusan sa isining career, ang iya sining nangin goals nga nagadangat sa isa ka 1,277 no 1,279 goals sa 1,363 nga games no sa kabugusan ang naintrahan niya nga hanampang mga kabombo sa kabugusan man sa iya sini nga career bilang Brazilian footballer no 1,363. Imagine kag naka-goal siya 1,279 no. Pele is indeed a legend mga kabombo, the greatest. Kag ini ang iya sini ginakipan no ang pang-intrahan niya mga friendlies kag recognized bilang Guinness World Record mga kabombo. Ara ang iya sini nga ngalan sa Guinness World Record. Kag ini si Pele nagsugod sa iya sini iya nga paghampang sa nasiling na naton sa huben nga edad nga 15 anyos sa Santos no dito sa bahin naman iya sang iya sini pungsod sa Brazil mga kabombo no. Kag sa edad nga 16 no nakasulod na siya sa ila sini nga Brazil national team mga kabombo. Sa nasiling na naton he won 3 FIFA World Cups, 1958, 1962, kag 1970. The only player to do so
nagaisahanon lang gid si Pele, mga kabombo, no? Kag ini siya ang nicknamed Oray. When we say Oray, si Pele, ang isa pa ginya ka nickname, Oray. When we say Oray, the king, no? Following the 1958 tournament, no? Pele is the joint top goal scorer for Brazil with 77 goals in 92 games at the club level. He was Santos's all-time top goal scorer with 643 goals in 659 games. No, sa iya sini nga golden era, no, sa grupo nga Santos gin pamunuan ni Pele ang club sa 1962 kag 1963 nga Copa Libertadores, mga kabombo. Kag 1962 tugtog 1963 sa Intercontinental Cup, no? Si Pele gin credit with connecting the phrase nga amuning iya sini nga nangin phrase, so the beautiful, no? The beautiful game with football, mga kabombo. Bangod sa iya sini iya nga electrifying play kag penchant for spectacular goals nga amo nagdulot sa iya, naghimo sa iya bilang star around the world. Iya sini nga team ang naka-tour internationally, no, to take full advantage sa iya sini iya nga popularity sa amo to nga panahon sa iya sini nga heydays, mga kabombo, no? Grabe, no? Emakon mo na ang iya sini iya nga nangin goals perte, no? Sobra sa 1,000, mga kabombo sa iya sini iya nga nangin ligasiya, no? Nakaangkon ini siya sang isa-isa naton nga mga pasidungog, no? Mga awards bangon sa iya performance sa field, ang iya sini nga record-breaking achievements, ang iya sini nga ligasiya, the legacy in the sport ni Pele, mga kabombo. So sa edad niya nga 82 anyos, no? At the age of 82, mga kabombo, si Pele ang nagtaliwan, no? Sang nisining lang nakaligad, no? Antes man natapos ang tuig 2022. December 29, 2022 dito sa may Sao Paulo, Brazil. Ay sining nga resting place sa Memorial Necropole Ecumenica Santos, Sao Paulo sa Brazil. Amuyad to, mga kabombo, ang ato si pagkilala. So, ginakabig nga legend nga si Pele, mga kabombo. No, grabe nga sining nga ngalan, no? Ang tutuod nga ngalan si Edson Arantes do Nascimento. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Iyari na kita, mga kabombo. Amuyad tong aton si kahapon lamang Today in History, no? By the way, again ha, sa akong sininga ginlawag, kaina, mga kabombo, mga around 2:34, no? Or 2:32, no? Sa sininga po na aton sininga winner number 2, sa aton sining 1-2 Panalo Promo Part 21, ang pagdaog ni Marianita G. Sunon sang NGC Village, Sandumanan, Bacolod City. Ikaw ang ato si winner, no? Kinahanglan makakadto ka diri kay gainulan-ulan pangadaan, no? Careful lang gid. Sa gihapon, safety first sa pagkadto diri, hindi magdali kay may arat ka sang 6 ka oras pa. So sa subong, kinahanglan makakadto ka diri kapag sa baton sa imo siniya nga premyo. So, lito na kita, mga kabombo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Sa nasiling ko na nga atong sininga letter sender sa sininga hapon, mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Ma'am Olivia, no? Ma'am Olivia Solvidare. 64 years old, sang Banwa, sang Kawayan. Si Ma'am Solvidare, no, taga Banwa, sang Kawayan, gid, mga kabombo, kag agya siniiya nga sulat, no, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Ako gali si Olivia Solvidare,
64 anyos ang Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. By the way, Miss Jazz, Happy New Year! Kaina ko lang inisang kagahon ginsulat ang akon nga kasaysayan. Bangod na inspire man ako sa pagpadala sa akon kasaysayan. Sa nabatian ko ang imo sini nga pagpangagda. Ari kami diri Miss Jazz sa Bacolod, diri kami nag-Christmas kag nag-New Year sa balay sang akon sini iyang kamagulangan nga bata nga babayi. Kag ipadala ko da sa imo karon, no, lihugon ko lang akon nga apo nga lalaki, eldest sang anak ko nga babae nga diri na nagapuyo sa Bacolod. Pud siya sini nga bana kag sa duha pa nila ka mga kabataan. So bali ang buot silingon diri ni Ma'am Olivia, no, nabaton ko ining iya sini nga letter ni Ma'am Olivia sang kahapon lamang adlaw mga kabombo, no. Lunes, December 2, kay gindaho na diri, no, sa iya sini nga apo sa mga kaupdanan naton diri sang Domingo bali sang udto, no, New Year's Day gid January 1. Amo ni nga hambal ko nga ang gahambal di si Ma'am na Olivia nga dulong ilang karon sapon kay ginbalay niya sini nga kasaysayan sang kaagahon sang Enero 1, no, New Year's Day. Miss Jazz, kaangay man si iban nga nagpadala na sa ila siniyang istorya, hindi ko gid malipatan, Miss Jazz. Hindi ko gid malimtan ang nakaligad nga pagselebrar namon sang bagong tuig sa balay namon dito sa may Banwa sang Kawayan. Pet sa 1 gid ato, Miss Jazz, sa Enero tuig 2012. So tuig 2012 ang panuwagan ko diri kung sino ang may kung sino ang may yara sang hindi malipatan nga kasaysayan nga natabo, no, hindi lamang sa nakaligad nga bulan sa Disyembre sang Christmas kundi sa adlaw mismo sang bagong tuig. So nagsabat ining si Ma'am Olivia, no, Solvidare sang Kawayan, siling niya Miss Jazz, hindi ko gid malipatan ang akon siniyang na eksperyensyahan, no, eksperyensa sa kabuhi. That was January, mga kabombo, no? January 1 of 2012. Kaysa amo to nga panahon, Miss Jazz, ginbawi ang akon sini nga bana. Sa kadamuon sa mga inadlaw ka mga pets sa Miss Jazz, ako nag-anugid daw nagpamangkot gid nga sa adlaw gid sang bagong tuig. That was January 1 of 2012. Miss Jazz, sang nagtaliwa ng akon sini nga bana. Antes pa man, sang Disyembre pa lang, Miss Jazz, yati, wala gid kami kabalo, wala gid kami nakaibalo, nga ang iya sini iyang mga nangin memory sa amon katapusan, nagali, tingala ko man. Balaan mo, Miss Jazz, ang akon sini nga bana, no? Ang bana ko, tuman gid iniya ka tarso, kag kung pwede pa lang, Miss Jazz, ganito, hindi mo na siya pagseryosohon. Kay hindi ni siya serious, masami na siya nagapatarso, although nga may bulawano na titigipusoon sa ibang nga tao. Siya na diriya, Miss Jazz, sa amon sining lugar sa Banwa sang Kawayan. Siya na diriya ang ginakadtuan sa tion sa emerhensya, no? Kay bangon sa iya sining pagka mabinuligon. O galing kay ti aya sini iya nga diferensya, Miss Jazz, tuman gid ni siya kadungol, katarso, no, permi lang nga permi lang siya nagapatarso bala, Miss Jazz. Ti ang hambal ko gani sa iya, pila ka adlaw, hindi ka na pagseryosohon sa mga tawo kay ang imo sini iya nga pagkatarso daw natamaan naman. Kaya mo na, Miss Jazz, ang akon siya bana, although nga ti nabaton ko ni siya, Miss Jazz, nga amo gini siya katarso, arab lang daw kalango-lango lang permi, pero ang the other good side sa akon si bana kay mabinuligon gid iniya siya, Miss Jazz, no? Sang ngaluyag ini siya gali sa ako, nabi ko anay tinarso niya lang. Amo nang rason ko nga nadugayan ko siya nga ginsabat, Miss Jazz, apisar nga nanamian ko sa iya sa kabugusan niya nga personalidad, no? Kay ka-responsable, mapinalanggaon kag mabinuligon gina siya, Miss Jazz. In fact, sa tong nagtaliwan siya, kadamo gid sa mga nagkalaladto nga hindi namon kilala. Kay gali ini sila, Miss Jazz, gin buligan sang bana ko. No, nagpakilala sila nga tiging buligan sila kuno sang bana ko. Ting ako si kasubo daw nahagan-hagan bala, Miss Jazz, is because man sa ila siniya nga paghatag tribute sa akon sini nga bana.
So amo na lang na Miss Jazz ugaling kay ti perti na sa iya katarso kag kalangulango. So December to Miss Jazz, no? Siguro bangod kay may ara na gin man siya sang ginabatsyag bala Miss Jazz. Although nga ti tambok na yung banak ko mo. Dugay ko na siya ginhambalan nga mapakonsulta kita kailan tawon tang imos nga BP. Kay may pagka ano na siya Miss Jazz, may pagka mistiso. Ang sini nga pagka mistiso Miss Jazz, tuman gid sa arab lang pwerte ka pula. Sa tion nga mangakig na siya or may ara siya sang ginahakwat pula-pula ginay Miss Jazz sa iya sini iya nga dalunggan o kung sa iya sini tangkugo. Tuman ini siya kaputi kay mistisohon gani Miss Jazz. Kay grabe gina siya kumaon sang baboy Miss Jazz sa prangka nga sugilanon ang banak ko. Labi na gid sa nagsugod ang bulan sa Disyembre. Sang tuig 2012 Miss Jazz, syempre hindi man kami manggaranon pero ti ang akon si makabataan may mga trabaho naman, especially eldest ko nga babae nga dira sa Bacolod, diri kami gani Miss Jazz ang kaisa naga New Year kag naga Christmas, especially sini nga tuig kay ti wala na ko bana, nakuha ako sang akon si bata nga kamagulangan, diri kami naga Christmas ka naga New Year sa may Bacolod. Ti amo to sang December medyo nagalain-lain na to Miss Jazz sa iya sini iya nga pamatsyag. Kag grabe gid aya sini iya nga, by the way, si Juvie Alvarado. Nag-greet man sang Happy New Year. Juvie Alvarado, salamat gid. Sa amuto nga panahon, Miss Jazz, kadungol sa akon singa bana, ginambalan ko siya nga magpakonsulta. Wala gid, no? Antes sang Christmas, no, ano pa siya namon, ginalay-ay pa siya namon, Miss Jazz, kay daw malipong siya. Kag daw nagsakit, aya sini nga dughan. Kay gali, Miss Jazz, tuma nagikataas sa iya sini nga blood pressure. Aya sini nga BP. So, ginpakonsulta namon siya antes sang Christmas. May lang kay sang pagka-adlaw sang Christmas, nakapuli man ang akon si Bana. Enjoy naman kami kami nag-enjoy sang pagkaon. Siya nag-enjoy man Miss Jazz sa pisar sang dilian na siya namon nga magkaon sa mga tambok. Baw nag-enjoy man siya. Isiling ko, hindi ko man siya bala Miss Jazz mapunggan. Hasta na lang ati naghilapit na ang adlaw sang pagbulag tuig. No, that was December 31 of 2012, Miss Jazz, no, or 2011. Iti sang Enero, tuig 2012 siya nagtaliwan sang New Year mismo. Kaya mo to Miss Jazz, ang ginhimo sa mga tupad balay kay may ara sila bala sang baboy bala Miss Jazz nga ginletson gid. Ti ang bana ko hindi gin makaindi. Gintunga nila Miss Jazz ang lechon, bayran niya Singko nagambalag ko sa imo nga hindi tayo maglechon kay nga ang imo sini karon nga BP nagambalgin ang doktor. Tin ko jutayan ka lang bala na natipok sang adlaw sang Paskwa. Isin ko base bala matipok ka sa adlaw sang New Year wala gid ko Miss Jazz sala. Kay nga New Year's Eve pa lang grabe nang iya sini nga inom kag sumsuman. Ilaka man na siya Miss Jazz sa mag-inom pero sa prangka nga sugilanon mga kung may ara na siya ang iya sini nga mga amigo, mga kabataan ko abi nga mga lalaki kag ang ila sini man mga bana sa mga kabataan nga babae ara. Ti ara man na sa sining ko maghagan-hagan ka kay bag-o ka lang ya gani ng hospital. Ti Miss Jazz sa ganhagan tuod pero wala ko kabalo kay hindi ko man siya maano kay mga may bisita man kami. Ti amo to Miss Jazz ipagkagabi wala na sang tulog hasta na magkaagahon. No sang ulihin nakitaan siya namon nga alam lang daw nagapatuyo na lang 5 insakto na, no? Pero hindi siya magtulog kay suno pa sa iya, maupod din siya sa mga iya sa mga son-in-law, mga bana sa akon sini iya nga makabataan nga babae. Isang ulimis dyan sa kita ng sanamon nga nag-uy-uy siya bala. Nagulpi lang bala nga daw naghuragok todo, kag ang paghuragok, ya gulpi man nag-stop, Miss Jazz. Baw, dito siya nag-uy-uy, Miss Jazz. Kag dito na siya gali, no? Dito siya, Miss Jazz, na stroke gid siya pagkatapos to. Di ang amon sini nga New Year, Miss Jazz, kagahon pa lang yung nautod ang amon si Silvasyon. Kay ang bana ko, nag-uy-uy na lang, Miss Jazz. Daw nagbatian namon nga grabe, ang daw naghuragok sa bala gulpi, kagulpi nga na-tap na yan sini nga paghuragok. Ang lang daw tao, bala Miss Jazz, na naghuragok, kay sini ko nagkatulugan na siya. Hasta na lang, Miss Jazz, nag-uy-uy siya, kag amo na to, Miss Jazz. Wala na siya natabangan namon nga ginpadala namon sa ospital pero wala din siya natabangan. Nagtaliwan ang bana ko Miss Jazz kaagahon. Mga alas 5 sang kaagahon sang bag-ong tuig 2012, no? Enero
Enero 1 tuig 2012. Hindi ko ginaya Miss Just malimtan kay amo nang amon siniiya nga selebrasyon kung tani bilang pamilya nga nagasinadya kami. Pero ang akon bana ginbawi sang Dios. That was January 1, 2012 sa adlaw sang bag-ong tuig. Miss Just masakit pero ti pagkabati ko sa imo sini pagpangagda gid ko dahil nagsulat gid ko dahil kaagahon to kay hindi ko malipatan ang akon sini nga bana. Kaagahon man to sa nga daan nagtaliwan mo. Hindi ako katulog sa pagdumduman sa iya, naga-celebrate man kami. Diri kami sa may Bacolod sa balay sa akon sini nga kamagulangan nga bata. Kabay pa Miss Just nga nakahatag man ini sang inspirasyon na akon sini nga kasaysayan no sa paghatag sang kalingawan sa imong mga tagpalamati sa sining bag-o nga tuig. Maraming salamat ang aton sini nga letter sender no sa iya sini iyang matudtod nga ngalan no si Ma'am Olivia Sulvi Dare, 64 years old, sang Banwa, sang Kawayan. Ma'am Olive, salamat gid sa imo sini matahom nga kasaysayan no. Masakit nga kasaysayan pero ti amo ginabala nga agag nagpamangkot kang of all nga petsa no tanan nga adlaw sa sulod sang 365 days nga ang bag-ong tuig gid January 1 of 2012 ang imo pamangkot nga amo ginaabi no ugaling kay ti wala kita no ang kamaturan diri Ma'am Olivia batunon ta na lang ati hindi naton niya kapyot ang aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan ang aton siniiya abi nga kabuhi sa kalibutan no whether January 1 man or December 25 no natabuan lang na pero ti para sa aton do kasakit kay ti adlaw ina sa aton sini supposedly pag celebrar no pag kinalipay upod sa pamilya yung galing kay ti natuon gid siya sa amuna nga adlaw nga ang tanan nagakinalipay ti naunta ta inyo sini pag kinalipay. Well, that's life no sana siling ko nagani ining mga nagakatabo sa aton niya mga kung sa ano pa nangita na ni silaan pero ti ara na iya no kundiin kasano kita iya magtapos ng aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan ara na sa Dios hindi naton niya uyat no that is why should be very ready ang aton siniya nga wake up call diri ready lang kita every day any moment kay at the wink of an eye no mga kabombo bawion kita sa Dios no paano kita mag-ready of course aton iniiya nga pangamuyuan sa mahal nga makaako no kaya siniiya nga mga gusto nga mga pagsulundan sa aton sini nga pagkasalbar no sa gaindakal nga mga kalayo dito sa impyerno ti inaiya mga kabombo realidad no kung sino lang mag-una no sino lang mag-una ya sa pagbiya diri sa kalibutan pauna-una lang na no so kinahanglan ang wake up call para sa aton nga anytime every day we should be very ready no sa aton siniiya mga pinalangga nga mga tagplamati. Wala kita sang panahon salamat gid sa kay Ma'am Olivia Solvidare no sang Banwa sang Kawayan. Sa gihapon ini ang inyo alagad si Bombo Jazz kag magabasa kita anay sa aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible pang Christmas or pang New Year naton no. Ang famous nga Bible verse sa Jeremiah chapter 29 verse 11. Almost of us no paborito gid ini. Dira nagahambal sa Ingles nga pulong. For I know the plans I have for you declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. No? Grabe nga mensahe kag promisa sa Dios sa aton. So aton ina nga ga-embrace kay ang Dios ya mapinalanggaon ang plano niya sa aton niya para sa aton sini ikaayo mga kabombo. Jeremiah 29:11. It's bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Happy New Year sa gihapon. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
oras. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Si Tuyang Ermitanya, nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Abi mo tito, nag-ayo naman ang akon asawa. Sili nga, yet, darling, kung pwede, ikaw lang anay ang manghugas ang pinggan, ha? Kay, kabalo ka naman. Di nagpasugot man ako. Di hasta subong, ako gyapon na nagapanghugas ang amon pinggan, eh. Kagdason tito, may ginayo naman siya sa akon. Hambal niya, Boyet, pwede ba lang tapuson mong akon nilabhan?
Agoy! Nagpariho sa natabo dito. Ako naman nasa subong ang nagapanglabas ang amon nga mga lago. Isa ka best dito. Nagkita ay kami sang akon nga amigo. Ti best friend ko ginihalin sang high school. Ginagda ko siya nga magkadto sa balay. Kag pag-abot namon sa balay tito, ginpakilala ko sa dayon sa akon asawa. Kag nag-inom kami. Nagbalita ay kung ano nagkakatabo. Tubtob sa ulihi, nahubog kami. Gani nga naglesensya na nga magpauling amigo ko. Apang nagpangabay naman ang akon nga misis. Uy! Siling niya ho, hubog na kayong amigo mo ho. Dili lang sa patuluga, bala sa balay. Kabalo ka tito, nalipay ako. Kay ti kabuot gid sang akon asawa. Galing sang hugata nga ato. Wala gud ko magpasugot. Abang dito, wala pa dito natapos. Nalingaw ng akon nga amigo sa pag-inom sa amon balay. Kabalo ka tito, kahipid sa balay namon mo. Kag kada mahubog ang akon nga amigo, ginapangabay akon sang misis ko nga dito na lang siya matulog sa balay. Apang siling ko, hindi ko Kay nahadlok ako nga base sa pila ka adlaw. Mapilitan ako sa akon asawa nga dito patulugon ang akon nga amigo. Amugid! Di ako nasubog ang problema ko dito. Do sa mapasugot na git ako, kay ti parangga ko gid ang asawa ko mo. Ano ba ang buhaton ko dito? Agud nga hindi ako magpasugot. Abi, laygay man ako ay? Mati ta sa laygay ni Tito. Buyet. Hindi kagid magpadala sa sulay. Kay base kung hindi na makatultol magpauling imo amigo sa ila balay, ay ti wala kaya maluyaging ekspresyon sa asawa mo. Ako wala man. Ang himuon mo yun, amo niyo, hindi ka na lang magpainom sa imong amigo sa inyo balay. Kag kung makakatugid man ang imong amigo sa inyo balay, hindi mo siya pagpaimnon para nga wala sang rason ng asawa mo nga patulogon ditong amigo mo. O, kung di makatulog ka na sa mahamuok, nga wala sa ginapaminsar. Amugid! Daw naglinong na si Tito? Nano, wala timsong? Huling, tanawa bala si Buklan, ho? Kay ang iya nga bulsa, baliskad. Napierde na siya sa bulang, si Alvina. Ano? May inugbulang pa ina? Hoy, barikuson, ano pagdumdum mo sa akong pigaw? Bisan walo pakasultada, kaya ko. Wala! Si Alvina? Nakabati si Tio Tagoy. Dugangan basang 5 ka round, kaya ko pa na. Bastos! Same to you! Buklan! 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 Barikuson! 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 Hoy, Pilimon, matuod ba lang nga ginsumbag mo ang mata sang isa kakapid nga kampang mo?
Nay? Nga ang ginsumbag mo siya? Anong sala niya sa imo, haw? Wala man. Ote, wala man galiti nga ang ginsumbag mo? Sino nga kapit ang ginsumbag mo, Pilimon? Si Pipoy. Ote, nga ginsumbag mo gid siya, haw? Anabi kay galingin ang ulo ko sila, Nay. Pariyo sila bayo. Pariyo sila gunting. Pariyo Manila chinilas. Tinagimo ko sa pagi para mapos ko sila nga makilala. Ote, nakilala mo na kung sino sa ila si Pipoy kag si Popoy? Oo, Nay. Kag sa ano mo makilala si Pipoy? Hapos lang, Nay. Si Pipoy, amo nang may black eye. Huling, hindi ba lang nga si Miroy ina ho? Oo, Chalvina. Ay, masubo siya. Miroy! Diin ka magalin! May masadya kag masubo nga balita, Albina, huling. Ano ang masadya nga balita, Miroy? Nagbata na nga ako nasawa. Uy, maayo to, ina nga balita. Oti, ano yung masubo nga balita? Ang masubo nga balita, bawg ako kag hindi ko makapabata. Uy, pasing! Nga wala ka mo nagabugnuhanay sang bana mo nga si Usting? Nagainit ang ulo ko sa iya, ah. Nag-away kami. Ay nga ano ang ginawayan ninyo? Parte sa ngalan, uray. Ngalan? Ngalan siyang ano? Ngalan sang bata. Gusto ko iya nga itawag sa bata. Amo ang ngalan nga Hilary. Ote, ano iya ang gusto yang ngalan? Ang gusto niya iya nga itawag. Amo ang ngalan nga Monica. Ay, anay ka. Hindi ba lang inang Hilary, asawa ni Clinton? Kag inang si Monica, amo nang iya nga number 2? Oo. Oo, Ray. Amo na. Te, hindi ko ya magpasugot nga si Monica ang iya itawag sa bata. Ay, te, nalainan ko sina iya. Gusto ko gid iya si Hilary gid ya. Anay ka bala pasing? Hindi bala. Wala ka mo bata ni Usting? Ate, uray? Uti, nga nag-away ka mo sa ngalan sang bata. Kagay sino bata? Bata sang ido namon nga si Tutsi. Malakat na ko pasing Daw sa gaga ining si pasing Aw sa
do. Awayan gid. Diri ako mapungko sa may bangko nga ini. Basi pa lang may makita ako nga customer. Ha? Uy! May hopya diri ho? Hala! May hopya nga nabutang sa puyo. Basi ko nabili nini sa nagpungko diri kaina. Aber, kanon ko na lang ini Kanamit nga pagkahopya ba? Medyo init-init pa. Diri ko to kinbilin mo. Uy, hala. May nagpalapit sa akon. Diri ko gito nabilin mo. Hindi. Siya ini siguro ang tag-iya sang hupya ay. Hala. Kapangapkap siya ho? Bulag gali ini? Ay, ahoy. Makaluluoy man ang bulag nga ini. Ginkuha ko pang hopya niya nga pagkaon. Ay, hindi lang ko maghulag Para nga, hindi siya makahibalo nga may tawo diri. Uy. Dili ko gito nabilin mo. Mainit pa to gani. Hindi. Pati ako. Kinakap-kap niya. Diri gito mo. Ay. Ari lang to di mo. Uy, sige pang kap-kap niya. Sige, kap-kap pakid. Pasaka sa akon. Uy! Hala. Aha! Amo na ni. Mainit-init pa. Amo niya nga akong hupya nga nabilin. Hindi no. Oreg na yan nga hopya. Hupya. Natultulan ko manggid gyapon ikaw. Init ka man gyapon. Karon ko lang ni kaunon Supong na lang. Oy, nano ni? Basi na panos na ni? Daw sa basa na ni Haw. Pero, hindi man guro Apang mainit pagani, oo. Amo na lang ning nabili ng isa ka bilog. Hikap-hikapong ko ni anay para nga mabugnaw. Baw katabnol, kagkainit pa.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa. Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabing
Provincial Jail. Makigupod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kadipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Agod nga makalikaw ako sa suya sa mga grupo ni Arnold, gininto ko siya nga magpagwapo siya ka magpakabuot para maluyag si Manang sa iya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Wala makibalo si Arnold nga ginainto ko lang siya. Pero mayo na lang na, sang sadumta nila ako sang ila grupo, sang iyagang. Ako wala ko ginaano ni Arnold ya. Ginapakaon pa ganiya ako sang inasal nga manok. Kagdason, ginapainom niya ako sang soft drinks. Nakahibalo ka balasang natabo diri kagabi, Samson? Ha? Nga, nay? Da wala man? Nga nung natabo aw? Gindakop si Arnold kag ang mga kaupod niya. Ha? Oo. Nga, nay? Sila ang ginpasibangdan nga nagpangawat kag nagabaligya sang droga diri. Ano? Uy. Do wala man, nay? Ano nga wala? Dakpon bala sila sang mga pulis kung hindi ina matuod? Nagsala bala ako sang paandam ko sa imo, Samson, nga hindi kagid mag-upod-upod sa mga tawo nga ina. Wala ko abi kabugtaw mo. Mahamuok ang tulog mo. Man, nakainom ka siguro kagabi ay. Hala, soft drinks na yan ang ginainom ko. Amo lang ang ginatag sa ako ni Arnold ya. Basta. Hindi ka na magupod-upod sa ila, ha? Kung natabo, pati ikaw ato man sa karsel, subong. Nold, kamusta ka? Oh, Samson, ari ka haw? Nagbisita ako diri sa inyo sa prisuana. Gintakop kuno kamo kagabi sang pulis? Oo. Pero mali ko man kung mga pangayaw diri ang nagkadto bra ka nagabaligya sa dugaw. Oo man o. Amo mo nang nabatian ko. Kagkahibalo ka bra kung sino nagtestigo nga nagabaligya kami sa duga dire. Sino, Nold? Si Siyok. Uti nga wala mo siya ginsugid sa mga pulis, aw? Ginsugid man eh. Pero kaming dakop sa mga pulis nga nagainuman na kami sa Birto gani. Nari na sila nagsikop sa amo niya. Ay, amo gali? Oo. Di ano sila ni Manang mo kaya na priso kami di? Gapati man siya nga wala ka mo nagaduso sa droga, Dre.
Uti, saan ka mo makagwa diri man? Base sa hapon, buyan man kami. Kaya wala man sila sa pamatuod nga may druga kami amo. Amo gali? Kag kumabuyan kami dire, hapit ka lang karon sa Tianggi Kaya makaon naman to sa inasal nga manok kamong inom soft drinks. Oo, Nold Te, ni ko magdugay, Nold. Sige. Amo na ko Oo Gapati kuya sa siling ni Arnold ya. Nga wala sila nagaduso sa droga. Ano kay sila mabtan pirmi sa mga pulis? Nga nagaligid sa kahulugbon? Pero sa siyok ya, kagang iya mga kopdanan, wala sila yung madakpan. Maayo sila magpanilag ba? Maayo sila maglikaw? Pero maayo tani kung si Arnold, hindi lang pala hubog. Kaya hindi siya madua-duaan sa mga pulis. Pero wala siya makaibalo. Ngang ginasugo niya sa akon nga hambalon ko si Manang, wala kuya ginapati. Animal nga siyok. Nakahibalogid ko nga sila gid ang nagduso sa druga dire. Apang wala sila gindakop sa mga pulis. Kadamo pa sang bakol nga agyan namon sa mga pulis sa mga kaupod ko. Pero sige lang. Makabalos gid kami sa ulihi. Kasakit sa likod ko ba? Kaya ginamarkan ako sa pulis ang batuta niya. Bombo Radyo Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ginpriso si Arnold pati ang grupo niya. Tungod sila ang gindakop sang pulis nga nagaduso sang droga. Gani amo na lang kaugot niya kay Siyok nga amo ang nagtudlo sa ila nga nagaduso sang droga. Sa pagpadayon ko pagid, Nold, hindi na lang kabla mo mag-inom sang berdera sa Tianggiyo para hindi ka mo pagdakpon sa mga pulis. Amo man nagaling ginasiling ko sa ila, Sam. Pro, hindi kin sila mapunggan. Kaya may inom gin sila sang beer. Tapos, kung mahubog na sila, masinggitan na sila inaway. Ano pa, ginatawgan sila sang pulis sa mga tao eh. Hindi mo sila pagatagan sang kwarta eh. Ginhimo ko na. Pero nagapamilit gid sila. Magwa gid sila kabagkanto sa Tiangge. Kag kon hindi magpautang sila sa Tia Lumen, ginahaboy nila ini sang bato na amo na. Nga gipasugtan ko na lang sila eh. Ayan mo gali? Baw, mga adik nagli sila sa ilimnon? Mahal na lang sa mag-adik sila sa druga. Oo, no?
Mayo nga balita, Kiri. May project kita karon sa gabi. Ma-raid kita sa isa ka subdivision. May kondo dira nga ginarkilahan sa mga foreigner. Kag nagapasulod sila sa droga halin sa iban nga pungsod. Nagsiling sipi nga amo nang aton raidon karon sa gabi. Ati Mayo. Mayo nga balita na, sir. Bah, sir. Oh, may masulod nga duha ka babae. Pihong mareklamo ina. Palapitan ko sila, sir. Mayong aga, sir. Oh, anong maalagad namon sa inyo? Mareklamo kami, sir, Kay ang mga palahubog sa amon kung gabi nagaabusar. Nagakabuslot ang amon nga atop sa kusina. Amoy na nga nagkadto kami diri sang bata ko, sir. Amo gali? Kaya ginrape ang bata mo ngayon eh? Ano? Ay, wala sa nag-rape sa akon, Ginopdan ko lang yung akon iloy nga magreklamo diri. Amo gali, miss? Sorry gid. Sino galingalan mo, missis? Si Iluminada Gargar, sir. Iluminada Gargar. Kagangalan sang anak mo? Siya si Kari Gargar, sir. Kari Gargar. Taga diin ka mo, missis? Taga Barangay 70. Barangay 70? Baw ko salawayan matuod sa mga tao dira. Kung hindi ako magsala, ang nagtuga naman sang gamo amo si Arnold ay. Baw, huo, sir. Amoy na silang naghaboy sang amon atop. Kag nabatian ko ginang ginambal sang isa ka lalaki. Anong ginambal nila, missis? Hambal ya, puli na ta Arnold. Na, amoy nang siling niya. Gani nga nagkahibalo ako, sir, nga si Arnold gid ang may kahimuan sadto. Amo gali? Ate, sige. Si Kopo namon siya. Salamat gid, sir, ha? Sir, salamat gid. Wala sang anuman, miss, Katungdanan namon ini. Ako gali si Pulis Kiri, Malakat na kami, sir. Ate, sige, Uy, ato na sila. Wow, katahom sang babae nga to. Pero daw ginsnabi ako ba? Taga dito gali siya. Ate, mas maayo. Di ka mo nagalin, ay? Sa pulis. Sa pulis? Oo. Ginopdan ako ni Manang Mukari. Kay ginreklamo ko ang aton kusina nga naigo sang bato. Nga ginhaboy sang mga adik. Ay, amo gali na, ay? Ginakusar ko si Arnold, Ano? Sila ni Arnold ang ginakusar mo? Sino manabi ang mahaboy sang bato sa aton kusina? Kundi sila, kay man, sila man lang ang nagapahubog diri kun gabi. Kag kun mahubog sila, nagapanghaboy sila sang bato. Nagapangabusar sila iya. Manang ila ginainom, wala nila ginasulod sa ila tiyan, kundi sa ila nga mga ulo. Pero nahi ba si kun hindi man sanday Arnold ato? Ano nga hindi sila? Sila gid ato ya Samson, sila gid. Ano man? Tani nagdangop lang kamo anay sa barangay kapitan. Barangay kapitan. Otro man na. Huo-huoon ka lang. Tapos, wala man sang may matabo. Amoy na nga, wala ko naging paagi sa barangay kapitan. Wala na kuya nagasapak sa ila. Nagkadto na lang kuya sa police station. Kag daw sa baayo man, kaya daw nakita ko nga crush ang pulis si Manang mo. Ano? Oo, nagsiling siya nga si Kopo nila kuno sanday Arnold.
Nold, may sekreto ko si mo. Ha? Ano nga sekreto na? Dakpon ka mo karon sa pulis. Ikaw ang ginsugid ni nanay nga nagapanggamo kada gabi. Ano? Uy, wala Nabatian niya ko no ang pagsinggit sa isa ka tao nga, Arnold, dali na, puri na ta. Ano, Meg? Wala kami makabuhat sina iya. Nagpauli na kami pagkatapos namon inom sa beer dito sa Tianggi, ah? Pero ngalan mo gadi ang nabatian ni nanay nga ginsambit nila. Amo gali, ha? Nagahimo sila sa gamo pagkatapos pasibangdan nila kami. Ang amon atop nagkalagubag idnold mo. Amon nga naakig si nanay. Kagdason, na dula man ang hinigta ni Nong Pablo. Wala kami sila makahimo iya Samson kagabi. Temprano pa kami nagbululagay sa grupo. Ti, ano na lang naman? Dakpon ka mo karon sa pulis mo. Pero salamat kin sa imo, Son, ha? Maay ka ginsugiran mo ako sina. Wala kaso, Nolda. Wala kaso. Pero palalagyo na lang kamo, ha? Para hindi ka mo madakpan. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo!
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Sang mahibalaan ni Lalaine nga may date si Joshua kag Anvet, amo na lamang ang iyang nga pagkabalaka. Apang ginpasalig siya sang yailoy, nga himuon niya ang tanan, nga indi madayon ang amo nga date. Samtang, si Concha naman, may ginhatag nga resita sa kay Ami, nga baklo niya ang amo nga bulong, tungod para kuno ini sa sakit sang ulo. Sa pagpadayon ko, Oy, Joshua, nga nag-inom ka na sang tubig? Hindi ka na magkaon? Kanamit sinigin luto ko nga merienda. Kamuti delight? Hindi, nanay. Busog na ako. Sige ha. Diri na lang kamo. May ilis lang ako. Ha? Sa diin ka makadto? May kadtuan lang ako, nay. Sige ha. Oy, Ami. Sa diin siya makadto? Abot nay ay. Malakat naman ko sa akon og bra. Dra ka na nay. Hindi na ako maluyag ang magulat sa akon si Anbit. May ilis na ako. Anay ka. Nga daw. Daw nagluya sa hinaling lawas ko, ha? Kangabla. Hinali lang ako magintuyo. Nakailis na si Joshua. Apang natulugan siya nga ang iya isa kakamot, nagauyat pa sa kwilyo sa iya nga bayo. Wala siya makahibalo nga may bulong pampatulog ang gininom niya nga tubig. Karon, hindi na siya makapakikita sa kay Ambit. Ako ang makikita sa iya. Mrs. Marta, katamos ang husay sa akon buhok nga ginhimo mo. Oo, Anbit. Kag amoy nang husay nga ginahimo ko sa akon anak. Kag naluyagan giniya ina. Katahom gid sa imo, Anbit. Kag mapalaron si Joshua nga siya ang lalaki nga naluyagan mo. Mrs. Marta, wala pa sang ginsiling nga bisan ano sa ako si Joshua. May isiling gina isa karon sa imo. Kag ang bayo mo, ha? Dugin takos gid sa imo. Kag ang terno nga sapatos, amo man. Kag makasiling ako nga ikaw ang pinakamatahom nga babae diri sa Santo Bernardo. Amo ina nga nahisa sa imo ang imo pakaisa nga si Lalaine. Hindi siya maluyag nga makahibalong tanan nga pakaisa niya ako.
Kag wala ko man inaginsugig nga paryente ko siya. Ang masiling ko lang sa imo, hindi sipak-sapak ka. Sige na. Ready ka na sa date niyo ni Joshua. Kag ang buhaton mo, magpungko ka sa may sofa, kag maghulat sa iya. Salamat, Mrs. Marta. Kaayo gid sa imo. Bamsonya, ari na ako. Maayo ko na mo. Oti, ano ang natabo? Ay, ma'am. Ibalita ko lang nga hindi na madayon ang date ni Joshua kani Anbit. Oh, kagdaaman. Ato pa sa balay si Joshua mo, naghahuragok. Ma'am, kahamuok na sang tulog niya. Ay, maayo ko na mo. Maayo gid kon siya. Kag ako ang makikita kay Anbit, ma'am. Pabatian ko siya sang sugilanon nga hindi makaon sang sapat. Tanawon ko lang kung may nawong pa siya nga itulok sa akon, anak. Pues, buha ta ina. Ipakita sa akon ang resulta. Agod nga makakwarta ka naman kon siya. Ate, oo, Ma'am Sonia. Apang, ma'am. Pasakaan mo ba na dayon ang ranggo sang akon, anak? Natural. Magasaka dayon ng iya ranggo. Kag magadako na sinang iya sweldo. Ate, salamat, gid. Salamat, gid, ma'am. Sige ha, malakat na ako, Ma'am Sonia. O sige, lakat na koncha. Ato na siya. Oh, pihugid. Nga malipay na sinisilalin. Ay, tawgon ko bala siya. Lalain! Iha! Wala ba dayon ang date ni Joshua kag Anvit tungod sa kihimuan ni Concha? Kag sang may balaan ini ni Sonia, amo na lamang ang iya kalipay. Kag ginpasalig pagid siya ni Sonia nga makakwarta pagid siya kung tumanon niya ang tanan nga ihambal sa iya sa pagpadayon ko pagid. Kaina pang akon hulat. Apang wala paghihapon si Joshua. Ano natabo sa iya? Basi ko nalimtan na niya ako. Basi nalimtan na niyang amon date. Ay, nahuya na ako kay Mrs. Marta. Ba? Siya na ini? Si Joshua na ini? Ikaw si Ambet? Oo. Ako matuod. Sino ka? Ako ang iloy ni Joshua. Ang iloy ni Joshua? Magsulod ka. Hindi na. Nagkarilang ako. Bangod ginsugo ako ni Joshua nga pahibalon ka nga hindi siya makaabot. Hindi makaabot? Oo. Sa katapusan nga tion, nabaki-baki niya nga hindi ikaw ang babae nga dapat niya nga i-date. Bangod ikaw ang babae nga hindi dapat makita nga kaupod niya. Bangod nga makahuluya ka. Ano? Hindi ka na maghulat sa iya, ha? Kay si Lalain karon ang iya nga kaupod. Si Lalain anak sang ila nga manager nga mangranon. Kag mapabugal sang bisan sino. Siya ang babae nga nagakadapat sa mga lalaki nga pareho ni Joshua.
Amo gali. Oo, amo ina. Kaginsugo niya ako nga pahibalon ka. Maayo lang kay nagpasugot ako. Kung tani, maagahan kagi sa paghulat sa iya. Kag hindi mo siya mabasol. Kay man, kaambisyosa sa imo. Diri mo paginlaptang imuramag sa Santo Bernardo? Ang maayo pa nga buhaton mo, maghalin ka na lang diri Anbet. Wala ka sa mapaabot sa akon anak. Wala labot sina. Siya ang amo na saligan sa amon nga pagpangabuhi. Kag kung may asawa siya nga pigado pareho sa imo, ay maano na lang kami Mapatay kami sa gutom? Gani husto ang ginbuhat ni Joshua nga silalin ang iya nga i-date kag hindi ka ikaw. Gani, padumdumon ko lang ikaw, ha? Hindi ka maglagas-lagas sa akon anak, kay ako ang makaaway mo. Sige. Oo, hindi ko pagbuhaton, ina, ma'am. Ipangako mo nga hindi ka magsapak sa akon anak. Labi pa kon madamo sang tawo. Kay pati siya maumid sang huya nga ginlapta mo diri sa Santo Bernardo. Wala ka sang matarong nga maghambal sang amo sila sa akon kabulig. Bay, Mrs. Marta? Oo, maghalin ka na. Oo, mahalin na ako. Hoy, Anbet, tandaan mong akong ginhambal sa imo, ha? Nakabati ka? Mahinulsol ka kung hindi ka magsunod sa akon. Oo. Sige, dira na ka mo. Ato na siya. Bastos nga sahi sa babae. Mrs. Marta. Anbet, hindi ka magibi. Wala ako nagapati nga matuod ang iya ginasiling sa imo. Iloy niya ato, Mrs. Marta. Kag may rason siya nga pangapinan ng anak niya batok sa akon. Sugot subong, hindi na ako makikita kay Joshua. Hindi na, Mrs. Marta. Sa nasiling ko na. Wala ako nagapati sa ginasiling niya. Kinahanglan. Hatagan mo sing kahigayunan nga makapatag si Joshua. Kung tani, siyang nagpakikita sa akon, Mrs. Marta. Sagod subong, hindi na ako makikita sa iya. Hindi na. Makaluluoy man si Anbet. Natulugan siya, nga basa pa sang luha ang iya pisngi. Sobra pa sa makamanda nga makamamatay ang mga tinaga, nga ginabuhi sang babae sa iya. Bastos ang babae nga ato. Bastos! Anong? Hindi. Natulugan ako? Hindi. Nagaulat na sa akon si Anbet. Nagaulat siya. Anong oras na pala ini? Ba? 2:00 na sa kagahon? O Diyos ko. Anong natabo? Nga natulugan ako. O Diyos ko. Ano na lang ang ihambal ni Anbet sa akon? Ano ba lang natabo sa akon?
Hindi ako makangop. Hindi ako makangop. Patod yun na akig si Sakon. Ambalo niya ako nga gin-Indian ko siya. Apang hindi ko mabuhat sa iya. Hindi. Do sa maggago ako sini. Do sa maggago ako! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok. Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos sa kaligad sa tak ng alas 5 sa hapon o alas 4 sa hapon. Na mga kabombo mayang hapon, welcome sa Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Martes, Enero 3, tuig 2023. Kagaron dito rin kita sa ato sa mga headlines. Pinuno sa Disaster Management Program Division nagparugyan nga mag-aligbat subong nga malanon nga tiyempo. Dalagan sang trapiko sa holiday season ang inmatawhay suno sa Bacolod Traffic Authority Office. Wildcracker incidents na record sa Negros Occidental sa bagong tuig nagdagat na sa 63. Comelec Bacolod nagsaylo sang venue agud magpatigayon sang voters regulation agud makakomodar sang madamo nga participants. Bangkay nga nasapon sa dalom sang Oyot Bridge sa Barangay Gimbalon Silay City gimparelom sa post-mortem examination. Kagaron mga kabombo,
Lito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pons Espino. Kakaroon sa ato si unang balita lokal. Isa kon makabig napayag o kon nagpanugyan ang pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division sang o kon Provincial Management Division sang PDRMC nga magpangumuyo ka mag-aligmat subong nga mangin maulanon ang panahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Sipar Gerhard Kailian, kinasang aga nagpagawa sang Rainfall Warning and Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRMC matapos nga wala naguntat ang pagbubo sang ulan. Suno kay Kailian ang pag-ulan sa ang dalasang ikog o kon trough sa low pressure area sa northeast monsoon o kung kag northeast monsoon so kung hangin na bagat na kaya pakikman sa rin nga ang mga DRM office sa tag sa local government units sa probinsya nagaparayon ang monitoring sa dalagan sang panahon. Sunod kay Kailian sa nagatag sa monitoring report ang syudad sang Sagaylang ang nakahatag sang report nga nagsaka ang tubig sa mga overflows apang manageable man. Santo sa report sa pag-asa ang LPA ang malabay sa Visayas apang wala man natumod ang sentro sinibogod iniman ang nakita sa radar sa pag-asa. Sano sa PDMPD nga kaina sang aga pila sa maapektado sang rainfall warning nga ginpagwa sa pag-asa amo ang Banwa sang Manapla, syudad sa Escalante, Sagay kag Cadiz. Sunod diri ang northeast monsoon ang nagdala sang ulan sa Northern Negros. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga mag-aligmat kag magmonitor sa dalagan sa panahon agud nga makapreparar. Monitor nyo gid ang inyong nga waterways kiti ang pag-ulan hindi man puto pero ka-accumulate ang atong tubig atong mga waterways, no? So and also kung ara ka sa flood prone area and be ready sa mga warnings nga kung pwede na mag-preemptive evacuation, why not, no? Mo ginagana ni gobyerno kinahanglan proactive kita, hindi na kita hindi na kita maghulat, no? We have to act on it. Kung makita natong na dangerous na or risky na ang sitwasyon, then we have to act on it, no? Ang kabayan sa pagpahag ni PDMPD Head Dr. Sipar Gerhard Kailian. Samtang nangin matawhay ang dalagan sang trapiko sa tion sang holiday season suno sa pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, apisar nga may natikitan nga naglapas sa truck ban. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, dako ang nabulig sang one-way scheme nga ginpatuman sa syudad sa Bacolod agod nga maghalog ang dalagan sang trapiko. Suno kay Liba sa ginpatuman nga truck ban, madamo naman sang natikitan nga mga drivers nga naglapas sinikong sa dinindi magdubo sa 100 na ang natikitan. Apang ang sa one-way scheme, wala pa makuha sa bitaw kung pila ang naglapas bangod malapad ang scope sini. Mayara man sa nadakpan nga naglapas sa no parking bangod madamo ang wala nagasunod diri. Sunod diri ang bag-o nga ginapatuman nga traffic plan sa syudad sa Bacolod ang ipatuman sa sulod sang 90 kadlaw. Kag sa tion nga matapos ang gintalana nga experimental period, i-assess liwat kung nakabulig gid man sa pagdumala sang dalagan sang trapiko sa syudad. Samtang sa piyakabahin hindi man maapektuhan ang mga job orders sang syudad nga ginbutang sa bitaw, apisar nga ginmando na ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga 2,500 lamang ang JOs nagikan sa 3,500 kung sa din isagid kalibo ang kakason sa mga ini. Ako ang bulig sa ating idea o programa nga ginamit. Sa Rosbus ko na damo ito mga 60 kabilang. Kung second day na ginagawa, second day na ginagawa, buwan din balas. Medyo wala na, dito na lang kayo, dahil nga pula. Mga more or less, sir, mga 100? Yeah, correct. Just meron ng mga pila-pila na kabilang. So, hindi ko sa estimate ilain ng enforcement. Nabatian si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang nagdakataman sa 63 ka fireworks related incident ang record sa Negros Occidental Provincial Health Office kasunod sa pagsugata sa bagong tuig. Sunod ka Provincial Health Officer Dr. Ernest Tumimbang kalabanan sa manasamaran abogod sa blast kag burn apang wala man sa natabo nga amputation. Sunod ka Tumimbang nagsakag ng record nga fireworks related incident sa bagong tuig kumparar sa nakaligad nga tuig nagdakat lamang sa 31 ka kaso. Para man sang 21 ka LGUs nga naka-record sang fireworks related incidents. Nagpanguna diri ang syudad sa Bago nga minapulo ka insidente
Ginsundan sa Victorias, Talisay City, may 7 sa Sagay City, kag Caris City, may 4 kag Anabilin, nga naka-record sa 3 kag 2 ka kaso. Sunod kay Tumimbang, 41 ang active injuries kag 21 ang active cases. Ang record nga napilasan sa pulupong nga sa edad nga 30 tubtob o kon sa nga edad nga 1 tubtob 30 anyos kag 42.9%. Sama na pilasan ang nag-edad lamang sang 1 tubtob 10 katuig. Sunod sa pila sa maginhalinan sa pilas amo ang Candle Bomb nga mayara sang 8 ka kaso kag liquor intoxication nga mayara sang 13 ka mga kaso. Ang fireworks-related injury as of January 3, as of now, as of today, may 63 cases na as of January 3, 2023. Ang involvement, 42 ang active, 21 ang passive. Active siguro siya mismo ang ages is 1 to 50 years old ang atong reporting group. Ang most number of cases occurred sa 1 to 10 years old. That is 42.9%. Ang kamay sa pagpahag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Nagsaylo sang venue ang Commission on Elections Bacolod agud magpatigayon sang voters regulation agud makaakomodar sang madamo nga applicants. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Katrina Trinio Kanya, COMELEC Bacolod Head, ang mga satellite registration ang ginapatigayon sa mga barangay kag mga special registration sa mga PWDs, senior citizen, mga PDLs kag mga vulnerable sectors. Samtang sa karon ginkonsiderar nila ang transfer of venue sang registration agod nga makaakomodar sa nga madamong applicants bangod kung sa ila opisina limitado lamang ang maakomodar. Suno kay Kanya tuman kadjutay ang mga nag-apply agod magparehistro sa COMELEC bangod wala sang pila kag mayara lamang subong adlaw sang 7 nga nagparehistro samtang ang deadline sang voters registration amo sa Enero 31. Sunod diri ang schedule nila sa Ayala Mall para sa registration ang tubtob lamang sa Enero 6, samtang sa Enero 7 kag 8 yara sila sa Barangay Alangilan kag Granada nga registration. Sa January 16 to 19 ara ang registration sa SM City Bacolod, sa Robinson Bacolod naman sa January 25 to 28 kag ang bakanteng adlaw ara sila sa Gaisano City apang ginahulat pa ang confirmation. Transfer of venue sa aton registration. Ang mga satellite registration naton yaya is amo na siya ginakonduct naton sa mga barangays, mga special registration naton sa mga PWD, senior citizen, mga PDL naton, mga vulnerable sectors. Ang aton yung subuya gina-consider naton transfer of venue sa registration para maka-accommodate kita kadamo nga mga aplikante. Kaya kung sa opisina kita, limited ang aton nga ma-accommodate. Nabatian si Attorney Katrina Trinio Kanya, ang head sang COMELEC Bacolod. Ginkonfirmar sa Provincial Administrator sa Negros Occidental nga hindi na siya consultant di Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Refrando Diaz, nakita niya nga wala naman nagkakinahanglan ang alkalde sa Bacolod sang iya expertise. Sunod kay Diaz, nahatag niya naman ang iyang rekomendasyon sa alkalde kaagay sa pagplastar para sa procurement sa syudad kaya naplastar naman niya ang flow kung paano ang proseso sa procurement. Ginabisuan man ni Diaz sa alkalde nga dapat wala sa political consideration ang pag-hire sa job orders kag contract of service kag dapat ang tanan nga GOs kag COs ang kilala sa Human Resource Department sa syudad. So kay Diaz dapat nga i-professionalize kag i-centralize man ang pag-hire sa may agod makita kung matuod nga nagatrabaho para sa syudad ang GOs kag mga COs. So padiri irrelevant man ang numero sang i-hire nga mga GOs kag COs bangod ang importante nagahulag amin ni agod nga main maayo ang pagpadalagan sa syudad. Sunod diri ang tanan nga rekomendasyon na nahatag niya kag nakadepende na ini sa alkalde kung sundo niya bagod ang desisyon ang nagikan sa gyapon sa alkalde kag ini ang dapat nga ipatuman. For January 2023, so wala naman kung may mabulig sa Bacolod. Nag-come to terms na kami ni Mayor Albi na everything that they need is already in place. So hindi naman guro daw dako sang responsibility. But at least it's good to note na si Mayor Albi is already confident going forward with what systems he already has. Si Attorney Refrando Diaz sa Provincial Administrator sang Negros Occidental. Nagpatigayon sang unang turnover of command ang Negros Occidental Police Provincial Office sa tuig 2023 para maislan ang hepe sang Escalante City Police Station
sa syudad sa Escalante Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Judy Ces Catalogo, spokesperson sang NOCPO, ang turnover of command ang patigayunon pa kuntani sang Disyembre apang wala na dayon bangod wala sang movement ang police personnel sa nasambit nga bulan. Suno kay Catalogo ang Escalante City Police Station ang pagapungkuan ni Police Major John Ganzon, ang anay Chief of Police ang Hinubaan Municipal Police Station. Samtang ang sa karon nga hepe sang Escalante City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Jake Barila ang magabalik na sa NOCPO sa Investigation Detention Management Unit. Suno kay Catalogo si Ganzon ang ginsaylo sa Escalante City Police Station bangod siya ang promotable subong nga tuig sa ranggo nga Lieutenant Colonel. Turnover command sa Escalante supposed to be done during December. Unfortunately, wala sa madayon ang aton nga turnover of command just because nga wala kita sa movement of personnel during sa December. Purposely for that ang aton nga mga relief or changes of command, it is also the shape up man sa part ni Sir Jake Pereira sa iya mga plano, sa iya profesyon. At the same time, nagbalik sila ma'am para para magbalik sa previous unit sa investigation section sa NOCPO. Nabatian si Police Lieutenant Judy Ces Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Welcome development para sa grupo sang mga mamugo ng pagmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga suspendyon ana increase sa premium rate kag income ceiling para sa calendar year 2023 sa Philippine Health Insurance Corporation. Ining konfirmar sa Office of the Press Secretary kag Office of the Executive Secretary. Nabulaan nga ang memorandum nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamen ang nagatumod sa schedule nga pagtaas sa premium rate sa 4.5%. Gikan sa 4% samtang income ceiling naman nga gikan sa 80,000 apas sa kaon sa 90,000 para sa calendar year 2023 sa dalom sa Section 10 sa Republic Act number 11223. Santo sa memorandum sa karon nga nagapabilit ang socio-economic challenges nga tugas ang COVID-19 pandemic ago na matagan sa financial relief ang mapuloy karon nga tuman ang kapigilahon presidente ang nagpanaog sa direktiba sa PhilHealth nga suspendyon ang sambit ka pagsaka sa premium rate kag income ceiling para sa subong tuig subject sa applicable laws, rules and regulations. Sa tabi sa Bombo Radyo Bacolod kami ni Sancho, Secretary General sa General Alliance of Workers Association o Kongawa, maayong ginhimo sa presidente bangod mahimo nga nakita sini ang kabudayan sa karon. Nakapagabay man si Sancho nga hindi mapektuhan ang pagserbisyo sa PhilHealth bangod suspend ang pagpatuman sa increase sa monthly premium sa mga miyembro sini. Gindayo man sini ang tikang sa presidente bangod kon gindayon ang pagpatuman sa pagsaka sa premium sa PhilHealth magamay na lang gid ang purchasing power sa mga mamumugon. Nagpanawagan may ini nga matagan sa proteksyon ang mga pigado kasubong man mapanubuan ang presyo sa agricultural products kag basic commodities. Well, this is a welcome development para yan mga ordinaryo nga mga mamumugon kag kasubong man sa mga nagabayad sa nila premium sa PhilHealth. Mas mayo ini kay at least ang ilang take home pay kung may dugang sila nga premium nga ibayad mabuhinan pagid So as I have said, mayo ni ang ginhimo ni Presidente Marcos Bongbong Marcos Jr. with all due respect. Si Winnie Sancho ang Secretary General sang Gawa. Maayo naman nga balita para sa business sector ang pagmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga suspendehon anay ang increase sa premium rate kag incoming ceiling para sa calendar year 2023 sa Philippine Health Insurance Corporation. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, maayo nga balita ang mando sang presidente bangod mabuhinan ang kabudlayan nga ginakulo sa mga mamumugon. Suno kay Carbon, dapat ibaloon sang gobyerno kung ano ang mas kinahanglan nga unahon sa karon agod nga masolusyonan ang mga ginapangatubang nga problema sa karon sang pungsod. Suno kay Carbon, dapat unahon sang gobyerno ang pagpanaog sang presyo sa nagapanguna nga kinahanglanon sa mga tawo bangod kung barato ang pagkaon nga mga masustansya malayo ang mga ini sa pagbalatian. Ginpahayag man sini nga isa sa solusyon nga ginalantaw sa mga ini para magbarato ang pagkaon amo ang food production. Kinengganyo Manila ang mga multinational business owners nga mag-invest sa food production sa rural areas sa pungsod agod nga makahatag sang trabaho sa mga tawo. Suno pa diri nagakadapat man nga panubuan sang mga bangko ang interest rate sa pagpaulam sang kwarta agod nga madamo sa mga negosyante ang makahulam kang makabukas ng negosyo agod nga makahatag sang dugang nga trabaho sa mga pumuluyo nga nadulaan sa palangitan-an sa nga naghimugasa ang kaso sang COVID-19 pandemic. Suno kay Carbon, ginengganyo nila ang presidente nga imando sa Department of Environment and Natural Resources nga ipatuman ang Clean Water Act agod nga magdamo ang makuha nga isda o kon mga produkto nagikan sa dagat kun madula ang toxic sa tubig dagat nagikan sa mga basura kag water waste nga ginahaboy sa mga tawo diri.
That's a very good news. That's a happy You new know, year, no? First namon nga Pascualen sa gobyerno. We're very happy because for 2-3 reasons. Number one, now they're looking at things at a macro level, no, holistic, and while lang nila ginalantaw ang kinahanglanon sa employees, but also employers and everything. Ang problema, as I said, holistic, is dapat lantawon anong kinanglanon gid sa subong prioridad sang employees, prioridad sang employer at this time. Nabatian si Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Natala na nga magwa ang resulta sa postmortem examination sang mga bangkay nga nasapan sa dalom sang Uyot Bridge sa sitio Lantaon, Barangay Ginbalaon, Silay City sa Disyembre 31 sang aga. Nabalaan nga sa Disyembre 26 alas 11:55 sa gabi nabugtawan sang isa ka residente bagod gamatunog ang gahod nga ituga sa isa ka sakyan sa Uyot Bridge. Sa ini ang ginili sa bintana nakitaan sining isa ka brown Toyota Innova nga wala sa plate number nga nagapundo sa nasabit nga taytay. Nagwa ang duha ka wala pa makilaran nga mga persona bitbit isa ka sako nagaunod sang iya sadto gindumdum nga basura. Pagka Disyembre 30 alas 4 sang hapon ginsekyar sang witness kaupo di amay ang sako nga ginabuhi sa taytay kay ilan na bukuran ay isa ka bangkay sang lalaki nga ira na sa advanced state of decomposition o kung nagakaagdas na kag mga skeleton o kuntulan sa duha ka mga persona sa separado nga sako. Sa tabi sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Jerices Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police sa Provincial Office sa Konokpo gipalalom sa autopsy ang mabangkay agod mabulaan. Ang gitunaan sa kapatayon sa manasapuan nga bangkay sa kag skeleton samtang giprogyan sang medical legal ilubong gilayon ang nagakaagnas nga bangkay bangod tuman ni kamaho. Suno kay katalogo nag-coordinate naman ang hepe sa Silay City Police Station sa mamalapit nga mga police stations sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod man kung may reported nga missing person kag nagpanawagan maini sa mapuluyo nga may nadula nga mata nga mag-coordinate sa nasambit nga police station. Aminado ang spokesperson sa Nokpo nga mabudlay na gihid nga matumod ang identity sa nasapuan nga bangkay bago nagakaagnas na iniya. Gipag nga ang nagakaagnas sa bangkay ang napatay 5-7 na kaadlaw kag ang duha ka kalansay napatay sa masobra isa na ka bulan. Na Silay City Component Police Station nag-initiate ng natawag nga post-mortem examination sa itong mga remains nga nakikita itong nagirhab with the portion sa Silay. And then after sa post-mortem examination, nag-recommend ang atong medical legal to ilubong na lang for the meantime atong tatlo ka remains katungod tamaan na kikabaho ma. Si Police Lieutenant Jerices Catalogo ang spokesperson sa Negros Occidental Police sa Provincial Office. Kag sa katapusan nga balita, isa ka totally kag isa ka partially damaged nga balay sa magkatuhay nga sunog sa syudad sa Bacolod. Totally damaged ang isa ka balay sa Block 46 Lot 4 Glendale Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. Ang balay ang ginapnagiyahan ng Day Carmela Sanchez kag Godofredo Pay Oconpeña Jr. Ginabanta nga 300,000 pesos ang halit nga gintugas ang kalayo samtang nakaangkon sang first degree burn sa natuong nga dulunggan, natuong nga kamot kag pagbanog sang nawala nga parietal si Peña. Samtang partially damaged ang isa ka balay matapos nga nasunog sa Magtiayon, Barangay 10, Bacolod City. Ang balay nga ginapnagiyahan ni Leticia Garcia kag ginabanta nga 500 pesos ang damage sa nagluntad nga sunog. Wala man sa nasamaran sa nasambit nga insidente. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 6 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Antes pa man ato na panabalikan ang mga headlines. Pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division na parugyan nga magaligmat subong nga maulanon ang tiyempo. Dalagan sa trapiko sa holiday season ang inmatawhay suno sa Bacolod Traffic Authority Office. Firecracker incidents nga na record sa Negros Occidental sa bagong tuig nagdagat na sa 63. Comelec Bacolod nagsaylo sang venue agud magpatigayon sang voters regulation agud makaakomodar sang madamo nga participants. Bangkay nga nasapan sa dalom sa Uyot Bridge sa Barangay Ginbalaon, Silay City ginpalalom sa postmortem examination. Makabombo, inyo batian na kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Martes. Petsa 2 o kon Petsa 3 sa bulan sang Enero tuig 2023. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapo na pagpapati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sa ato sa nga Bombo News Analysis. Agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Job Orders. Lipayon nga bagong tuig, panamyaw, nga masami.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig si imo himata kay mga suod nga abyan. 2022 tuig nga nagahatag sa aton sang kabudlayan. Bagyo, baha kag pandemya nga mga kalalatan nga aton nasugatan. Apang pasalamat kita sa mahal nga Dios nga initanan nga mapagtilaw aton nalampuasan. Kabay ngayong 2023, maghatag sa aton sang positibo nga palanawan nga may kasanag pagili sa tion sang kadudulman. Kunugot lang nga pagtuo nga mayara kita sa kaitasan, bisan ano pa nga masugata nga palaligban, iya promisa sa aton hindi gid niya kita pagpabayaan. Sining bagong tuig dapat na kita magbago, bayaan na nato ng mga butang nga makalit sa aton isig kapariyo, buligan nato ng aton gobyerno, kag pangamuyuan nato ang mga politiko nga yara sa pwesto, nga dapat sa pumuluyutan pa ng ila pagserbisyo, agod magtinadman ang pangabuhi sang tagsa ka Pilipino. Ang ini ang pangunahuna ang pananawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Standard time, 18 minutos na nakalikitstak na alas 5 sa hapon. Welcome mga pinapagpalagay sa Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang Martes, edisyon sa Platutunan, petsatras sa bulan niya sa Enero. Una nga bulan sa tuig 2023. Mayong hapon, welcome natin mga sukat at mga tagpalamati aton si mga kabombo sa kabusang kasunod sa Bacolod, suman sa probinsya sa Negros Occidental. Magulugal umon gawa ang aton siling kalangitan na diri sa sunod sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental. Kaupo nyo siniya nga hapon, Bombo Dennis Rubica. Sa aton sini mga paulong dinalan, kanto kita na sa aton si mga paulong dinalan, maganda pauna naton niya nga mga balita lokal, isa ka minor de edad, 17 anyos nga lalaki, nasapuan nga patay dito iya sa may banwasan nga Calatrava. Samtang dugang pa nga mga balita lokal, of course, ang pagdagsa sa nga mga pasahero nato niya, halin diri sa Negros, halin sa Bacolod, padulong dito iya sa may area sang Panay. Sa balita nato niya sa palibot sang pungsod, makibanan, Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagbiya na sa Pilipinas, padulong niya sa pungsod China. Samtang 17 milyones pesos nga balorya sang smuggled nga sibuyas Bombay Union ang nasakote iya sang Bureau of Customs. Sa balita iya sa luwasang pungsod, ang Ukraine nagapahayag nga ilagi na lauman nga magadata pagid ang pagpakatake iya sang Russia gamit ang Iranian-made drone. Halin niya sa Russia mga kabanan. Nga mga balita nga to ni Mayon, balita nga to gabatamod sila po palagad si Platutunan Bombo Report sa Afternoon Edition. 20 minutos na nga nakalabay stock na nga alas 5 sapon. Antes itong report ni Bombo Carla Melifensor sa sitwasyon sa atong palibot sa sulod sa Bacolod. Kag pila pagidya kay mga balita, di kita na mag-abnan sa atong sining mayong balita. Asin nato sa atong makuturan. Padayon na kamagyapon hulog sa inyo mga entry para sa atong sining 1 to Panalo Part 21 promo. Kay bisan bulan ang kita isang sining atong sining bulan sa Enero. Padayon pagkapon kita nga mga panagtag sa adlaw-adlaw nga mga papremyo tob-tob sa aton siniya nga Grand Draw. Sa managligad na mga sinimana, malin sa nga bulan niya last week sa Oktobre, tob-tob sa sa bulan niya sa Disyembre, ang aton padayon nga pagpanagtag sa mga papremyo sa inyo sini mga kauturan namon, mga sokes sa kanginan, mga mapalaro nga taga-hulog sa ilang mga entry, ang mga mapisa na nga maghimo sa mga entry. Tiara nasaksihan yung pagbaton na sang ila sin nga grasya, ilang premyo, iyang regalo, ilang kasiyahan adlaw-adlaw. Liwat nga ba na ito, tag second law, may tatlo kita ka mga winner, kaya tagaan sang premyo, balor sa 1,000 ka pesos, 500 pesos cash, kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack ba. Kada mo damo na sa mga taga-Negros, damo na sa taga-Bacolod, na nakaangkon sang grasya, nakaangkon sang kasiyahan, adlaw-adlaw. Nationwide na Panalo Part 21 promo. Nationwide, kapin 6 milyones pesos nga balor iya sa pagpamadya ang ato na amat-amatan panagtag. Palakip na diri ang aton nga padya sa babot aton Grand Draw ang 1 million pesos cash
nga grand prize naton ba trilyon na yan. Sino yan mangin una nga milyonaryo sa sining tuig 2023? Ha? Sino yan ang makaangkon sang 1 million pesos nga grand prize naton sa aton sining Granda? Of course, magluwas sa aton 1 million pesos nga Granda prize. May harap pa kita iga panagtag apat, no? Katag 50,000 pesos isa maganaog sang 50,000 pesos sa tagsa Carion, Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. So, siling natin pa tayo baka maghapon ulong sa inyo sa mga entry, ha? This one to Panalo Part 21 promo. Kaya siling kasi pa tayo magtagyapon yung panagtag sang adlaw-adlaw nga mga pa-premyo. Of course, gamit ang mga masunod, madamo naton nga mga proof of purchase nga sa natin yung mga produkto. Matag adlaw-adlaw man naton nga ginagamit, na? Kag mahapos lang pagkitaon available sa inyo siniya nga mga suki nga mga department store or sa mga tiyangge. Sa inyo siniya kapurukan mga kabinan, no? Ang isang Ladies' Choice mayonnaise. Di subong, no? Yung mga nabilin pa mo nga mga produkto sa Ladies' Choice. Pasimenti ang mayonnaise kag sandwich spread o gamitan nyo na ang putos as proof of purchase, no? Si Ladies' Choice mayonnaise, makrion nyo na with my one and only love, no? Isa lang ka-empty stand-up pouch, sachet, or label sang mayonnaise or Ladies' Choice sandwich spread, pwede na siya nga proof of purchase. Subong man, Nescafe, matulog-tulog, chimpot, subong malulanon, sili nga po nakapangapi na kamo. Kung tapos na pangapi gamit ang Nescafe, ang puto siptihay mo ang proof of purchase, no? Duwag ka ma-empty sachet sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams, pwede mo na siya nga may proof of purchase. Or, isa ka-empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, pwede man nga mga proof of purchase. Or, tatlo ka-empty stick or pack of Nescafe Classic 2 grams, pwede man na siya nga mangin proof of purchase mga kabinan. Of course, ari man diri ang Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo, no? Sa mga nagbakal blas ang Orocan ligad pang regalo sang Paskwa, pwede pa kamo gali kingagaw pang regalo siniyang bagong tuig ang sticker sang Orocan nga nagatapik sa tagsa ka mga produkto nila or ang kupon nga inyo mabaton siyo po baka sa mga produkto sang Orocan, pwede nyo na magamit. So, isa lang ka-sticker sang Orocan or sa ka-coupon, goods na, qualified na nga proof of purchase. So, mga dili ang R40.7 Jewelry, your diamond and pearl house. Ha? Sa mga gusto pang palagas regalo, alahas, relo, or na naman dira, ngayon mabakal sa mga sangas ang R40.7 Jewelry, kamo iya may mabaton nga coupon. Tag sa 100 ka pesos yung balon sa alahas, ngayon mabakal o mapenda sa mga sangas ng R40.7 Jewelry, kamo ang patagaan niya sang coupon. So, muna gamiton nyo sa lang coupon from R40 Pawn Shop, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, ari madri ang Panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. Isa lang KMP Blister Pad or Banig, sang Panyawan, Luyang Dilaw, plus Mangustin, plus Makabuhay Food Supplement Capsule, or Panyawan Banaba, plus Garlic, plus Makabuhay Food Supplement Capsule, pwede na ina nga mangin proof of purchase. Okay na nga mga putos sa mga produkto, isulod lang na sa puti, long size ng sobre, silyuan may sobre, then sagwa sang sobre, ibutang dira imo sa kumplito ang ngalan, address, edad, contact number, ang week number, ang proof of purchase, of course, di pagalimtan ang perma. Tag sa entry, tag sa kasobre, dapat iya may ara sinasang perma. And then sa right side sa sobre, ibutang ato si promo title, 1 to Panalo Part 1 promo, care of Bombo Radio Bacolod. Then iulog na sa mga drop boxes, province-wide, city-wide, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, or diri sa palibot niya sa sulat sa Bacolod, may mga designated drop boxes kita, o diri mismo sa aton siling studio. Bukas kita diri sa studio 24 oras, anytime of the day, pwede nyo makuha, pwede nyo mahulog ang inyo siling entry diri sa aton nga studio. Aton diri nga drop boxes, arin sa lobby,
sa atong second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Muna mga kami na ha. So, ngagaw! Log niyo mga interest sa 1 Panalo Party 21 promo para makahingagaw pa sa aton sining mga pa-premium ko, of course, para sa aton siniya nga Grand Draw. 17 minutos na ako na 27 minutos na naklabay stock na alas 5 sa hapon. This time, ko ata report, Ibubo Carla Malefensor. Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Kahapon ko no, mga managbaligya da, kaya mga nagaparking, mga salakyan sa aton nga tubangan sa Libertad Public Market, no, pinanghawana na ged after sa holiday season aton nga madata nga pagbaligyan ay mahawa na gimnam lang aton tubangan sa Libertad Public Market. Kag mga balita na tipo ni Bombo Carla Malefensor sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon, kamin! Sa Bombo Dennis, live kita dari subong sa area sa Libertad Public Market. Sa subong hapon na Bombo Dennis, libuton ininaton kay tiang sa atubang nasa Libertad Public Market is matulutawhay na. Ako na maagyan na gid. Yan sa Bombo Dennis, malabyan na sa mga salakyan kag hindi na balagutok no kay tungod nga wala na diri sa nga nagabaligya akon mga nagaladlad himos. So kagapon clearing na diri ang area Bombo Dennis sa nga City Legal. So makitaan diri naton sa likod mismo sa nga Libertad Public Market diri balayon pasulod sa may mid section. Makita naton nga lapad na ang dalan Bombo Dennis no. Ako na tawon naton isa na lang ka lane ginaparkingan sa mga single nga motor kag tricycle kag mga wala na sa mga PUJ nga naga tambay gid diri dugay Bombo Dennis no kay may ara iban nga magdugay pag gid nagatambay kundi ang traffic naga ang mga salakyan naga sinambunot lang Bombo Dennis no sumalibot kita diri sa may area sa nga Libertad Public Market Bombo Dennis. So makita nato no nga matulutawhay na ang dalan ay tiniran gid diri sa nga City Legal Bombo Dennis ang area para at least nga ang napahalin hindi na magabalik Bombo Dennis. So yes, diri kita maagi sa may kilid na sa nga Libertad Public Market. So diri nga area Bombo Dennis miari man na diri nga nagaladlad himo. So susubong nga hapon wala na no. Kung hapon Bombo Dennis makita naton nga may nagaladlad himo sa diri. So subong wala na ang dalan. Oo, talutawhay na maagyan na sa nga duwabi ka salakyan Bombo Dennis no. So mayara pagid sa area. Bombo Carla sa may bagsakan ngayon area may dalan. Manog pakagto Bombo Dennis no pakagto sa may bagsakan na kay ang bangga nga diri sa may wala amo na yung pasulod gid mismo sa nga Libertad Public Market. So matulutawhay na ya pero madiretso kita sa may pakagto na sa may bagsakan Bombo Dennis diretso lang no. Diretso naton kay ti ang sasulod na sa sang Libertad Public Market Bombo Dennis sa pagka check naton kagaina ti matultawhay na kag maagyan na gid sa mga PUJ. So maagyan magid sa mga PUJ Bombo Dennis. So galing kay magutok ay tungod nga ang mga naga-parking nagalabot na gid sa dalan no. Dapat isa lang gid ka lane ng ila sini nga ma-occupy para sa parkingan Bombo Dennis. So ini naman nga area checkero naton ang punta sang bagsakan Bombo Dennis kaya ang mga nagaladlad himos wala na diri base kung ato sila sa may padulong bala sang area sang Station 6. So base dira naman sila naga butang sang ila sini nga mga baligya kaya dapat nga hindi na sila Bombo Dennis no nga magladlad himos pa diri sa may area sang Libertad Public Market. Kumbaga gimpahalin na ini sila Bombo Dennis. So good sang kahapon nga adlaw. Kahapon so diri pasulod na ini sa may bagsakan. So diri Bombo Dennis makita naton nga wala no may nagaladlad kay tungod nga may mga area ini sila nga dapat dira lang ini sila magabutang sa ila sini nga mga baligya Bombo Dennis. So makita nato no tawhay pero may basura basura naman diri amo ni ang basura diri sa may area sa Libertad Public Market wala pa nakuha diri gina sa may likod Bombo Dennis no.
Oo, kadamo gali sa nga basura Ay. diri, so dapat nga maamat-amat man kuha ang mga basura sa diri nga area sa likod na ni sa nga Libertad Public Market Bombo Dennis, sa tubang diri sa nga Armers Market, no, o kung isa ka building sa nga Libertad Public Market kung sa diin bagsakan isa man sa bagsakan sa nga Libertad Public Market Bombo Dennis. So makita ko na ari na diri ang iban nga mga napahalin, no, mga ladlad himos Bombo Dennis, makita naton. Oo, ari na sila diri sila naga plastar, no, sa isa diri ka pet store, diri sila naga ladlad sang ila sini nga mga baligya Bombo Dennis. So kung da naman na magutok ang mayor nga dalan na daw sa ano na gani Ernais ang Libertad extension na ila kung sa tuo ka maliko going na Station 6. yes, sakto na Bombo Dennis, no. So diri naman ini sila naga ladlad sa ila sini nga mga baligya. So ari iban palapit na diri sa may Libertad akon sa may Station 6 may nagaladlad din sa mga langka Bombo Dennis. Amo ni sila ang gimpahalin didto, no, sa may malapit sa may Libertad Public Market gid mismo Bombo Dennis. So check naman sa pihak ang parkingan balasang handumanan nga area. So dira Bombo Dennis may ara man na dira mga nagabaligya, pero check naton kung ano subong ang sitwasyon kay kaisa. Dagi gid sa tubangan gid sa Libertad Market naton sa main gid lang entrance dira. Nagatubang sa sa bukid bala. Daw tawhay na daw lapad daw kay tibigan to damo daga parking kag may mga nagabaligya man dira mo. Sakto na Bombo Dennis, no? Nga may naga-parking na dira, may naga-ladlad pag ginadira. Amo na sila mga ladlad himo. So gimpangwa ini sila ang ila sini nga mga baligya dira kag sila man mismo nga nagabaligya gimpangkuha ini sila para may space ang mga salakyan nga magaagi dira kay ti amo na dira ang permi nga ginagyan sa mga PUJ Bombo Dennis. Oo. So gintagaan ini dalan ang PUJ kag ang mga naga-deliver sang mga goods Bombo Dennis, mga mga truck ba lang nga naga-deliver. So gintagaan ini sila sang parkingan. So isa ka lane ang igahatag para sa parkingan. So makita naton nga lapad-lapad na gid ang maagyan. So siguro mga 2-3 na kasalakyan ang makaagi before isa lang gid, no? Yawan ka pa kalusot kung paano ka makaagwa mismo sa Libertad Public Market Bombo Dennis. So may parking da subong may bantay da subong mga kwan membro sa City Legal wala. Yes, may ara Bombo Dennis, no. So 24 hours ini sila nga mga magabantay, no. 24/7 ini sila nga magabantay galing kay Bombo Dennis sa kakulang man sang personnel sang City Legal ti ini siguro nang gid Bombo Dennis, no. Kagto-kagtuan nila kay para at least hindi man balang mangin useless ang ila sini nga operation nga ginhimo nga pagpahalin sa mga naga ladlad himos Bombo Dennis. Kag of course yung mga nagapasaway da nga nagaparking dapat ni parkingan dira kay dapat ang area sina dira pwede mo sila ka-parking naga-deliver na kag iba nagapangumpra pero hindi gila pagkumparon ang dako nga portion sa dalan kay para di gutok dira Bombo Carla, no? Kasi ito kabudlay man na bala nga base 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 isa lang semana after next week bala binarikay naman dira mga pasawayaw. Amo gani Bombo Dennis, no. So amo man ang gipasalig sa City Legal nga magabantay ini sila 24 oras Bombo Dennis, no, para at least nga mapamintinar ang katinlo o kunang kahatawhayon sa Libertad Public Market Bombo Dennis. So dito tagalan sa ligwatos sa ligan ng Disyembre until sing January 1. So kahapon niya na-clear out na sila dira sa area. Oh, yes, Bombo Dennis, no. Gintagaan ini sila tsansa nga makabaligya sang December kay tiyawat pa na Bombo Dennis, no. Damo sa mga pumuluyo nga nagapangumpra gid. So gintagaan ini sila tsansa pero ginpabalo na ini sila by January subong nga bulan iga kwaon ini sila Bombo Dennis. So Bombo Dennis makita naton ini nga mga vendors nga ari mismo sa kilid sang Libertad Public Market nga building. Amo ini sila ang
gintagaan na gin-priority ini sila igabutang sa annex sa babaw mismo sang Libertad Public Market. Sila ini ang gintagaan chance nga makabaligya dito sa babaw. Bombo Danis. So kung makayo na dito sa babaw ang annex sang next building sang Libertad Public Market, so sa iluho na ini sila kag madula na ini sila diri sa may kilid sang dalan, Bombo Danis. Gabay pa ma-maintain na dira ang area para at least managapangumprada ka naglabay dira sa tubangan sa main entrance sa aton Libertad Public Market. Yes. At least hindi na bala mabulubulayan o din na stock up dara, mag-stagnant sa area, tuloy-tuloy na ang flow sa aton nga masalakyan mo, Carla? Yes, sakto na Bombo Danis. So kabay pa kag checkaron man diri naton sa during Bombo Danis kaagahon bala sa oras sang kaagahon. Checkaron man naton diri kung nasunod gid bala nga wala na sang ladlad himos ang area sang Libertad Public Market, Bombo Danis. Kay kusabagay ti ang area sa Libertad sa aga, sa ugto o sa pagkahapon, amo ni oras grabe pag tao kay damo daga pangumpra, damo magapaninday. Mo Carla? Yes, sakto gid ina Bombo Danis, no, makita naton nga damo gid diri ang nagapadulong sa Libertad Public Market para magpangumpra kay diri kun diri ginaiya ang bagsakan. Madamo kita sang pilian kay tungod nga diri ginaiya gina-deliver ang mga utan, mga prutas bala, Bombo Danis. That's why nga matawo gid ja, wala gid zero ang tawo diri sa may Libertad Public Market, Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, so aside sa diri sa area sang Libertad Public Market, diri naman kita sa may sa may area sa Bradco Port nga kung sa diin kagapon gintagsa sang mga pasahero ang Bradco Port, Bombo Danis, kag suno kay Commander Jensen Benjamin, Chief Operations sang Western Visayas Philippine Coast Guard, Bombo Danis. Susunod sa iya ti kagahapon mayara sang 1,600 ka mga pasahero ang magapadulong sa area sang Dumangas, Bombo Danis, kaya hindi sila na amat-amat man pasakay sa barko kay ti hindi man ini sila tanan gid nga mapasakay, Bombo Danis, kay ti may may limit man no ang barko kag ti Bombo Danis gina-secure man no, ginasigurado man ang safety sang mga pasahero, Bombo Danis. So hindi ini sila matawag nga na stranded kay tungod nga wala man naguntat ang biyahe, kundi na delayed lang gid ang Bombo Danis. Ang ila sini nga pagpauli kay tungod nga madamo sa mga pasahero ang nagpadulong sa may Bradco Port kagapon, Bombo Danis. So sa subong nga adlaw, so kagaina sang aga mayara sang 2,000 plus ka mga pasahero ang nagpadulong sa Bradco Port kag subong nga hapon, Bombo Danis, as of 3 p.m. So mayara man sang mga nagapadulong sa gihapon sa Bradco Port, Bombo Danis. So sa may area sang diri sa Bacolod, Bombo Danis, mayara sang 778 ang inbound sang pasahero kag 1,120 ang outbound, Bombo Danis. So Bacolod to Dumangas Port ina. So amo ina ang mga pumuluyo o kung mga pasahero nga nagpadulong sa subong nga adlaw sa area sa Bradco Port para magpauli sa Iloilo, Bombo Danis. So Bombo Danis, sa pamatian bala nato napahayagi kan kay Commander Jensen Benjamin. Kahapon and so far kahapon siguro mga assessment naman mga around 1,600 ang nag-depart from Bradco going to Iloilo. So subong as of kagina 11 o'clock we recorded around 1,400 from Bradco going to Iloilo. So hindi man niya sila sir matawag ya sir nga stranded sir, no? No, because ang mga pasahero, kung hindi sila ma-accommodate sa isa ka trip, ang the next trip sila makasakay. So there's no such thing as stranded. Ang definition natin sa stranded is that wala gid ya chance sila nakasakay and then the vessel is not able to depart. So those mga definition natin sa stranded. Na-delay lang sila because hindi man ma-accommodate sang barko tanan ang ara sa terminal naton. So may certain number lang, may limits lang naton ni barko. Ang
Yes, sa Bombo Daniso mo tuno pahayagikan kay Commander Jansen na Benjamin regarding ni sa mga pasahero nga nagpadulong kagapon sa may Bradco Port Bombo Danis nga mapauli sa Iloilo Bombo Danis. Okay, ano to update niya Bumbo Carla tong nasapuan nga minor de edad nga patay sa may Calatrava? Yes, sa Bombo Danis, isa ka 17 anyos ang nasapuan patay sa may barangay Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Susunod kay Police Staff Sergeant Juanito Lambating Bombo Danis, investigator on case. So ini Bombo Danis na kabaton ini sila sa nga report nga gikan sa barangay kag ila sini nga gipadulungan kag dito nakitaan ining 17 anyos nga lalaki nga utaw-utaw na ako nakita na gahayangon sa may swamp area o kun isa-isa ka sapa-sapa Bombo Danis. So susubong padayon ng ila sini nga investigasyon kay ti sang nakitaan ni ang bangkay Bombo Danis 3 days na ini sa ila sini nga paglantaw 3 days na nga yara sa area kag mayara sa mga pila sa iya sini nga nawong Bombo Danis. Susubong ti indi pagid mapatod sang kapulisan kay ti ginapangita pa ini nila ang isa ka maga-witness sa nagaluntad nga insidente Bombo Danis no kay ti ining bangkay wala na napaidalom sa autopsy kay tungod nga ang iya sining lawas ara na sa state of decomposition Bombo Danis. So mabaho no yawan ini sila gani kuha sang baho ang pating salakyan naging gamit Bombo Danis agin putangan na sang apog para madula pero ara sa gihapon ang baho Bombo Danis. Sa subong ti ang pamilya sunod sa pamilya ti wala man ini sang kontra ining biktima 17 anyos Bombo Danis mabuot ini nga bata. So sang bisang pamilya Bombo Danis nagpadulong ng ini sa iya sini nga mga relatives, so that's why wala man ini siya pangita kag hindi man makabig nga na missing ini siya ay ti ang ekspektar sang pamilya ara ini sa ila sini nga mga relatives Bombo Danis. So na missing ako na naghalin ini siya sa ila sini pulian December 30 Bombo Danis kag nagpadulong man lang siya dira sa may barangay hall malapit sa ila sini nga plaza dira sa may barangay Minapasok Bombo Danis. So Bombo Danis. Carla, yes, Bombo Danis. may dako ang posibilidad nga ining 17 years old ginpatay. Yes, Bombo Danis no amo pa na ang ila sini nga ginalantaw pagid kung ano pagid ang rason ay basta kung gintripan ini nga biktima Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, pamatian nato na pahayag ikan kay Police Staff Sergeant Juanito Lambating Jr., investigator on case ang Calatrava Municipal Police Station. Based sa ila kuan, wala man gi-consider na dula sa pamilya, sa pamilya nga na katulad sa relative. Then pero wala sila nakita sa ni Jeremy. December 30 sang gabi, so more or less mga 12 noon, mga 31 na siguro. Lang kay gadis party pa na sa Minapasok area. Then may lisensyahan pa sa nga mapuli sa Danay. Then right after sito, wala na siya nakita. December 30 na, sir, no? Yes, ma'am. December 30. Yes, sir. Sir, ang area ni sir, kung ini siya nakita, ano, sir, ginaadyan, ginadali, padulong sa ila, sir? Kuha na siya, ma'am. Nakita siya sa camp proper. Oo. So, sa proper, ginasalapit sa barangay hall. More or less, siguro, mga 500 meters lang siguro away sa barangay hall. Amo na siya ang proper amo na siya ang kuha nila mambalid ara sa ang plaza nila area. Pero ini nga area, sir, kung sa diin sa nakitaan, madamo man na sa mga naganilabay? May mga balay pero hindi damo. Pikila lang. Oo. So bali hulong doon ini sir nga area. Yes, ma'am. Sir, sa inyo investigation, paano hindi siya nakalab-off diri, sir? Sa report sa amon, ang report sa amon nun na is nakita sa dito right after sa incident ginkuha namon. Then nag-request kami kay request ang family gusto na masoko. Then right after sa mong pagkuha, pagbalik ng pagkabuas, pag kagina, sambal naman kagina, gusto na nakwaon kay grabe na gid kabaho tapos wala na magkuan kita sang purinarya kay ang baho niya kuan na scattered na bila, ma'am.
Tapos pag ginkuha na siya, pagindala naman sa municipal health office to ma-declare lang ang dead. Kay may kuan pa kami ma'am, may mga tao man kami inimbestigahan sang amo ning insidente. Okay. So sa lantaw nyo di sir, gintripan in siya, na lumos in siya sa daring area. Wala man na diri ginapaliguan sir, no? Wala ma'am. Sa pagkaroman, hindi pa kami ma-divulge siyang information kay may ara kami ginaluto subong. Okay. So for the meantime, ma'am, ihang up lang sa mo na nga sitwasyon. Okay, so under investigation ang tanan sir. Yes, ma'am. Okay. Sir, ni sir ni mambal nga ako na may yara sa foul play sa natabo ni sir. Wala gid siya na check kay hambal sa doktor. Hindi na siya ka-determine Okay. kung may ara bagid niya mga pilas, pero may mga ara siya mga significant wounds nga kuan. Pero kapangita pa kami witnesses sang incident basi may ara kami kuha kag makakuan kami sang information na may ara gid nga tabo. Okay. Sir, di ini iya nga mga wounds, sir? Ara sa kuan, mostly sa face. Sa subong, under investigation tanan-tanan. Kag, ano ni sir, mga pila ni na ni siya, sir, ka-day? Kay kuan, I think 31 to 2, mga 3 days, 3 to 4 days na. 3 days ini siya nga yara na dira, sir, nga nakahamyang. Yes, ma'am. Bali, nag-float lang siya balik. Right after, siguro kay pagtapos ang kuan, malundag ka man na. Then after, marag ma-inflate mo lawas ang hangin. Amo naman, nagpataas siya, nakita gid sa kuan. Pero hindi mo man siya makita kung hindi mo gidungdon. Itago sa. Okay. Oo. Sir, pag nakita sa iya, sir, wala man ni siya nasulod sa sako o kung ano dira, sir? Wala man. Nakakayang lang siya, naka-float. Then, wala man. Pero may ara lang nga significant taon sa kuan. Okay. Sa tsura. Amo ganin na ma'am, wala naman na pa-autopsy kay tungod sa baho. Okay. Kay malabay ka lang gali. Ang salakyan nga gindala namon malabay lang sa barangay. Sa pabilin gid ang baho ya. Ginbudbuda na gid namon madamo nga apo, hindi gid madala. Ay, okay. Oo. So, tapos ang iya tsura daw in the state of decomposition na gid sa ma'am. Okay. Nag-request kami. Oo. Pero ang advice is ibili naman sa kuan kay layo pa man gawa ang halinan sa amon nga doktor. Kay hindi man na pwede ang doktor sang munisipyo o doktor sa hospital. May specific doctor kami diri sa amon nga crime lab. Mo kuan dito pero sa tungod sa kalayo kag ambal sa pamilya nga daw na kuan na lagi silang ara ila kuan ginhipos na kag patapos naman gindala sa MHO, kinrikta na nila lubong. Yes, ma'am. Ara naga-coordinate ko sa family kay amo to ma'am purpose naman gidala naman sa MHO so that we can procure a death certificate in case ma-file ka ta case. May ara ma-postro ang case kitungod kinaara ang sa ka-requirement naton nga death certificate. Okay, sige sir. So sir, sa family sir, may mga kontrain mo sir? Wala ma'am, bali buot ikaw na nga bata. Even though sa mga palibot, buot ikaw na nga bata. Okay. So, muna, sir, ang questionable, sir, kung nga, tabo. Basi na tripa, hindi ka na, danay namon ma-divulge mayo, kay may arat na kami nakita nga tao, pero ginakuan pa namon kung mustansya as witness. Bombo Dennis. Bombo Carla, sa naton, daw madako-dako tsansa niya masulbar ining kaso. Mo pa na Bombo Dennis no kay hindi pa ma-divulge ag reason kag under investigation pagid tanan Bombo Dennis. Hindi ka luoy maning 17 years old gabay pa matagaan na sa nga kuan mo Carla sa nga hostisya man iya sining kamatayon. Yes, amo man na ang ginasinggitan man sa pamilya Bombo Dennis kay ti ang expectar ni nila yara lang sa ila sini nga mga parente nagpadulong ang ila sini nga anak nagdatakop lang ang 2022 kag nag-welcome sa 2023 wala ini siya nakapauli Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis sa manang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent of world number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo.
Salamat Bombo Carla, may defensor sa kabay mga taga-anyos ti siya, ang kamatayon sining 17 anyos, nga sinaton ti nakuan, no? Na sa Puan, nga nagalutaw sa isa ka swamp daraw sa Pasapa, mga 500 meters, no? Gikan sa Barangay Hall, mga kaabyanan. Okay na Bombo Kem, diretso na lang ta. Ako ba komersal tanay? Ako ata si komersal na to na. Pagbalik niyo para tuturan, kuhaon tayo nga gawon ta ang winner na ton. Sa mga winner na ton sining adlaw magkamanan, makaligid lamang pila kay may importante nga mga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert 55 minutos na nakaligastak na alas 5 sa hapon. This time, kuhanta na si Bombo Jazz no, sa atong Studio B. Sa atong pag-award sa natin sa mga winner sa One to Panalaw Part 21 promo. Direkta sa Studio B, Bombo Jazz de Sus Madrigal. Kamin. Yes, Bombo Hapon, Bombo Dennis de Rubica, the name that I really love. Yari kita diri sa Boss Studio B sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Karag-ari sa akong sinitupan ang aton sila isa sa mga winners for today. January 3, 2023, it's a new year. Sa gyapon naton sila pagpanagtag sa mga papremyo mga kabombo, no? Diri sa aton sila gapalan nga 1, 2, panalo, Part 21 promo sa Bombo Radyo Star FM with 6 million pesos worth of kashiyahan. Total prizes panghatag nationwide, and of course sa aton sila 1 million pesos sa grand prize ang nagilapit na, no? Ang winner naton subong, no, second winner naton ngagin
Sino gani nag-announce man? Miss Jazz. Ginannounce siya gina, Bombo, Dennis, sa mga kabombo nato, no? Ginannounce siya gina mga around 2:32 in the afternoon. Kag-ari di siya, no? Nakuha yung ginaton sila nga deadline, 6 hours. No, without much ado, ari natin sila winner for today, second winner, January 3, si Ma'am Maranita Sonon sa NGO Village, NGO, galing ni NGO Village, Barangay Numanan, Bacolod City. Ma'am Maranita, good afternoon. Good afternoon. Miss Jazz. Di ka na sa pag-battle sa imo siniyang pa-premiere. Look at the camera. Ready na. Ready na. Ready na. Oo. Sino? Family. Sa Jagged? Jagged. Oo. Bago lang kami nakatapos sa nag-together kami sa akong family. Oo. Nagpanyapon kami. Wow. Si Ma'am Marianita Sonon, buhi pa man ang bana. Patay na. Aha, balo na. Balo okay. na. Pila kabilog ang mga kabataan? Duha. Pagkatapos, ang duha may mga kabataan na. Ang isa lang. Oho, ari di subong imo si Apo. Di sige. Tiara ka na lang sa sulod sa inyo si Balay. Oo, nagatiyangi. Very good. Amo lang imo si palangitanhan. Okay, mabuli problema. Pag mo lang sin sala ka sa Tiangge, kag may time kag gid magimo entry sino? Oo. Oo. Excited ka na nga mag aton siniya nga? Oo. Okay, sige. First time pa lang ni. Sige. Ay, ready na ma'am sa pagbaton sa inyong mga premyo. Una kita sa 500 pesos. Una hatag. 100. Ikadua hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Sige din ang imo sa 500 pesos. Na sa kamot ko. Ano ni Ma'am Maranita Sonon ang 500? Bakal ko sang puro purchase para may padala ko ni Watsi nga entry. Oo, gusto mo maging milyonaryo? Siyempre. Mati, sige. Ano ba ginagawa mo sila premyo? Ang isa ka balde na kan, kung may unod na gift pack, ano mamahambal mo ni Mamo? Thank you, Fred, sa nag-sponsor sini. Price. Sige. Bago tapos na ang New Year, iniya pang adlaw-adlaw nga tanan. Oo. Sige. Sa katapusan, ma'am, ang imo sini nga invitation, kang imo sini pagpasalamat man. Nagapasalamat din ako sa tanan nga staff sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa tanan nga sponsor nga patigayon sini nga promo. Salamat din. Sige. Sa katapusan, ma'am, Basta Radio Bombo number 1. Very good. Very well said. Bombo Dennis Rubica. Congratulations sa winner na si Ma'am Maranita Sonon sa NGO Village ng Numanan, Bacolod City. Ayan sila for purchase Nescafe. Bombo Dennis, back to you. Yes, salamat kay Bombo Jazz na congratulations sa aton sining winner. Standby na kamo sa center sa ating Bombo Network News. Makaligad lang mga pinakamay importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Enero 3, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang utang po ng Pilipinas na nanatili raw sa 13.64 trillion level noong katapusan ng Nobyembre noong nakaraang taon ayon po sa Bureau of Treasury. Fireworks-related injuries naman sumampa pa sa 262 matapos na madagdagan pa ng 51 bagong kaso. Ang Department of Agriculture muling makikipagpulong sa mga stakeholders para dito sa suggested retail price ng sibuyas. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nakaalis na sa bansa para sa kanyang 3 araw na state visit sa China. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines handang harapin naman ang isasagawang investigasyon ng Senado sa airspace shutdown. Ang Commission on Elections muling nanawagan sa publiko na wag nang paabutin pa sa deadline bago magparehistro. Samantala pa sa ating police report, 2 lalaki itong patay matapos mabangga ng isang pick-up na minamaneho po ng isang sundalo doon sa Cagayan. Ang pagbaba naman sa 250 pesos kada kilo sa presyo ng sibuyas ngayong buwan niya ng Enero, malabo pa ayon sa Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG. Sa atin pong international news, itong world leaders nakiisa na rin po sa pagluluksa sa pagpanaw ni Pope Benedict XVI. Sa entertainment news naman, mga kandidata ng Miss Universe inaasahang magsisimula ng dumating sa New Orleans, Louisiana. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nanatili raw sa 13.64 trillion pesos ang utang o itong debt stock ng Pilipinas sa 13.64 trillion noong nakaraang taon, partikular noong katapusan ng Nobyembre. Ayon sa Bureau of Treasury, noong katapusan ng November, ang outstanding debt ay nasa 13.64 trillion at tumaas ng 0.2% o 3.15 billion na naitalas sa katapusan ng October. Itong October level po na 13.64 trillion. Sinabi ng Treasury na ang bahagyang pagtaas ng utang itong debt portfolio ay dahil sa epekto raw ng local currency appreciation laban pa rin sa United States dollar sa foreign currency loans. Ang Philippine peso laban sa US dollar ay mula sa 58 pesos at 47 centavos kada isang dolyar sa katapusan na noong Oktubre at naging 56.59 naman sa kada dolyar noong katapusan ng Nobyembre. Kinabibilangan naman ng debt stock ang 9.43 trillion sa domestic debt at itong 4.21 trillion po sa foreign borrowings. Tumaas din itong local debt ng 7.78 or 0.78% mula sa 9.3 trillion sa katapusan ng buwan ng Oktubre. Kinabibilangan naman ng domestic borrowings ang 69.10% itong total debt portfolio. Samantala, ang external debt naman ay bumaba naman sa 1.62% mula sa 4.3 trillion noong katapusan ng Oktubre dahil sa 106.98 billion impact nitong local currency appreciation at 13.38 billion net repayment. Binubuo naman ang foreign borrowings ang 30.90% ng total debt stock.
Sa karagdagang balita, nakapagtala ang Pilipinas ng 51 bagong kaso pa ng fireworks-related injuries kung saan umabot na sa 262 ang kabuang tali sa buong bansa ayon sa inilabas na rin na datos ng Department of Health. Ang pinakahuling bilang ay nasa 42% mas mataas ito kung ikukumpara sa naiulat sa parehong period noong nakalipas na taon. Noong 2021 naman, mayroong 185 firecracker blast injuries na naitala mula Disyembre 21 hanggang Enero 3. Ayon naman sa pinakahuling surveillance report ng Department of Health, ang Metro Manila pa rin ang rehiyon na may pinakamaraming bilang ng mga nasugatan na may kaugnayan yan sa paputok na may kabuang bilang na 126. Ang top 5 na mga lugar naman na nakapagtala ay ang Western Visayas, Ilocos Region, Central Luzon at Calabarzon. Dagdag pa rito, ang pinakakaraniwang sanhi ng mga insidente na naputukan ay galing po yan sa Quitis, Boga, 5-Star at Fountain. Una rito, wala namang naiulat na namatay dahil sa mga pinsalang ito mula sa paputok matapos ang Pasko at Bagong Taon. Sa iba pang mga balita, nakatakda raw muling makipagpulong ang Department of Agriculture sa mga stakeholders sa susunod na linggo. Sinabi po ni Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, ito ay para talakayin kung kailangan pang palawigin o kaya naman ay baguhin ang Suggested Retail Price o SRP sa sibuyas. Kung maalala, base sa naunang Administrative Circular itong number 12, epektibo lamang ang 250 pesos kada kilong Suggested Retail Price hanggang sa linggong ito. Maliban dito, patuloy pa rin daw na nakikipag-ugnayan ang Department of Agriculture sa mga market masters at mga tindera sa palengke para makahanap ng mga kooperatibang magsusupply sa kanila ng mas murang sibuyas. Bagamat may ilang palengke na ang nagbaba ng paninda itong sibuyas, yung presyo hanggang 470 pesos kada kilo, hindi pa rin nakakasunod ang mga ito sa suggested retail price dahil mataas pa rin ang kuha sa supplier. Kung malala, umabot itong presyo ng sibuyas po kada kilo sa 700 pesos. Dumako pa tayo sa mga ibang balita. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakaalis na rin dito sa bansa para nga sa kanyang 3 araw na state visit doon sa China. Alamin natin ang detalye pa ng balitang yan mula kay Bombo Marlene Padierno. Nakaalis na ngayon patungong Beijing, China si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang isasagawang 2 araw na state visit sa nasabing bansa. Ito ay sa bisa ng imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping sa kanya nang sila ay magkaroon ng bilateral meeting noon sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation Summit na kanilang dinalohan sa Bangkok, Thailand. Bago tumulak paalis sa bansa ay nagbigay muna ng departure statement ang Pangulo kung saan niya ibinahagi ang ilang usapin na kanyang balak talakayin sa magiging pagpupulong nila ng kanyang Chinese counterpart. Ayon kay President Bongbong Marcos, kabilang sa kanyang mga prioridad sa nasabing pagbisita ay ang layuning mapag-usapan nila ni President Xi ang kooperasyon ng Pilipinas at China sa ilang inisyatiba pagdating sa agrikultura, enerhiya, infrastruktura, trade and investments at gayon din sa aspeto ng science and technology at people-to-people exchanges. Layunin anya nito na magbukas ng panibagong chapter at palaksin pa ang strategic cooperation at bilateral ties ng dalawang bansa kabilang na ang pagresolba sa mga usapin sa pagitan nito. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. In undertaking this trip, I continue that legacy of strengthening the bonds of friendship established between the Filipino and Chinese peoples and fostering bilateral ties to a higher plane of cooperation. As I leave for Beijing, I will be opening a new chapter in our comprehensive strategic cooperation with China. We will seek to foster a meaningful relation and broaden our cooperation in various areas such as agriculture, energy, infrastructure, science and technology, trade and investment, and people-to-people exchanges, amongst others. I look forward to my meeting with President Xi as we work towards shifting the trajectory of our relations to a higher gear
that would hopefully bring numerous prospects and abundant opportunities for the peace and development to the peoples of both our countries. In this regard, I also look forward to discussing political security issues of a bilateral and regional nature. The issues between our two countries are problems that do not belong between two friends such as Philippines and China. We will seek to resolve those issues to mutual benefit of our two countries. Samantala, bukod dito ay sinabi rin ng punong ehekutibo ang pagkakataon na sa kanilang pag-uusap ni President Xi na mas palakasin pa ang relasyon ng Pilipinas at China upang makapagbigay ng mas maraming oportunidad para sa kapayapaan at kaunlaran sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod sa ilang miyembro ng gabinete ay kasama din ng Pangulo sa biyahe ang ilang private sector representatives na makakatuwang ng pamahalaan upang mapalakas pa ang ekonomiya ng bansa. Bukod dito, ay inihayag din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inaasahan niyang malalagdaan sa nasabing state visit ang nasa mahigit 10 key bilateral agreements sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang state visit na ito, Bombo Gerald at Bombo Everly, ay ang ika-7 beses ng pagbisita sa ibang bansa ni Pangulong Marcos nang siya ay maupo bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. At ito ang kanyang kauna-unahang state visit sa isang non-ASEAN country. Bombo Gerald. Okay, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga maiinit na balita, handa raw ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa pagharap dito pa rin sa isasagawang investigasyon ng Senado kaugnay sa nangyaring power outage sa technical glitch sa kanilang air navigation itong sistema dahilan para mayroong persahang shutdown ng airspace ng bansa noong New Year's Day. Sinabi pa ni Captain Edgardo Diaz ng Civil Aviation Authority of the Philippines Deputy Director General for Operations na bukas sila sa lahat ng inquiries na gagawin ng anumang sektor ng gobyerno kahit pa na ibalik na sa normal ang kanilang operasyon kasunod na rin ng nararanasang aberya sa communications, navigation, maging itong surveillance, air traffic management o yung tinatawag na CNS ATM system at itong uninterruptible power supply o UPS o itong backup power supply. Una nang isinulong po ng Senate Committee on Public Services Chairwoman Grace po na magsasagawa sila ng investigasyon sa Senado sa oras daw na maibalik na sa normal ang operasyon ng mga naapektuhang paliparan upang matukoy kung sino ang liable at maiwasang maulit pa ang naturang insidente sa hinaharap. Sa ngayon, ayon po sa Civil Aviation Authority of the Philippines official, balik na sa normal ang operasyon ng mga paliparan sa buong bansa maging sa mga provincial airports na naapektuhan naman ng power outage. Maliban naman sa pagtukoy sa dahilan ng power failure, target din ng Civil Aviation Authority of the Philippines na humanap ng paraan kung paano ma-upgrade ang kanilang air navigation system. Samantala, inanunsyo naman ng Department of Migrant Workers na nasa humigit kumulang 200 overseas Filipino workers na ang nasa mga hotel pa rin na naghihintay ng kanilang rebook flights matapos ang isang technical glitch na nakagambala naman sa operasyon na may Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sinabi din ni Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Kakdak noong mula Enero 1, ang gobyerno ay nagbigay na ng mga hotel accommodation para sa hindi bababa sa 400 overseas Filipino workers na may iba't ibang rebook flight schedules. Anya, noong Enero 1, nasa 3,000 migrant workers ang kanilang natulungan. Maliban pa sa hotel accommodation, nagbigay din sila ng assistance tungkol naman yan sa pagre-rebook ng kanilang mga flights at pagbibigay na rin ng pagkain. Nananawagan naman ang opisyal sa mga nais pang magpaabot ng kanilang tulong na makipag-ugnayan lamang po sa kanilang ahensya o kaya naman ay tumawag sa department hotline na 1348. Kaugnay niyan, inatasan na rin po ng Philippine National Police ang Aviation Security Group o itong ASG na makiisa sa pagbibigay tulong para sa mga stranded passengers sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA.
Sa gitna ito ng puspusang pagkilos ng civil aviation authorities upang muling maibalik sa normal na operasyon ang mga flight dito kasunod ng narasang aberya sa air traffic management system nito sa nakalipas na mga araw. Sa isang pahayag ay tiniyak ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang kahandaan ng kanilang hanay, partikular na itong Aviation Security Group nito upang tumulong at umalalay sa mga pangangailangan ng mga stranded na mga pasahero bilang bahagi pa rin ng kanilang mandato na siguruhin ang kaayusan sa lugar maliban na lamang sa seguridad nito. Habang para naman sa vehicular at pedestrian traffic control ay katuwang din anya ng sabing grupo ng PNP or Philippine National Police at pamunuan ng Manila International Airport Authority o MIAA ang Southern Police District na siyang may sakop sa territorial jurisdiction sa Ninoy Aquino International Airport Complex. Samantala, bukod dito ay inihayag din ni Azurina na para naman sa augmentation at operational support ay nakahanda na rin ang iba pang national support units ng pambansang pulisya na kinabibilangan ng explosive ordnance disposal, itong K9 Group, maging itong Health Serviceman at Police Community Affairs Development Group. Samantala naman, sa iba pang balita, ang Commission on Elections o COMELEC muling nanawagan sa publiko na wag nang paabutin pa sa deadline bago po magparehistro. Narito ang nakalap na report ni Bombo Victor Liantino. Patuloy na hinihikayat ng Commission on Elections ang publiko na paglaanan ng oras at panahon ang pagpaparehistro sa kanilang tanggapan. Sa isang press briefing ngayong araw ay sinabi ni Attorney Rafael Olaño na nagpatuloy muli ang isinasagawang voters registration ngayong araw at magtatapos ito hanggang sa katapusan ng Enero ngayong taon. Batay sa datos na iprinisinta ni Olaño ay umabot na sa 60,491 ang mga bagong rehistradong sangguniang kabataan voters na may edad 15 hanggang 17 years old. Para naman sa regular registrants na may edad 18 hanggang 30 years old ay pumalo na sa 101,944 habang ang mga regular applicants mula 31 years old pataas ay umabot na sa 25,649. Sa kabila ng mga numerong ito ay nananatili pa rin itong maliit ayon kay Olaño. Medyo kaunti pa po ito, so we are inviting yung mga hindi pa po nakapagparehistro na mga qualified registrants sa SK as well as sa regular voters natin na kung pwede po pumunta na po kayo sa mga opisina ng ating mga commission. Yung iba po kasi naka-satellite registration sila, naka-mall registration sila, tingnan na lang po ang ating website kung saan yung satellite registration na lugar, pati na rin kung saang mall pwedeng nagpaparehistro ang ating mga botante. Ayon naman kay COMELEC spokesman John Rex Laudianco, mayroon ng 25 na applicants ang nakapagrehistro sa local overseas voting registrations at umaasa ang ahensya na ngayong buwan ng Enero ay mas marami pa ang magpaparehistro. Dagdag pa ni Laudianco, nakapagsumiti na rin ang 33 post mula sa iba't ibang panig ng mundo na ang kabuang 1,097 registrants mula sa iba't ibang embahada at konsulada ng Pilipinas. Hiniling rin ni COMELEC spokesman John Rex Laudianco sa mga overseas Filipino workers na kahit nasa ibang bansa ay magparehistro pa rin upang magampanan ang obligasyon at karapatang bumoto. Para naman po sa ating overseas voting registration, dito po sa ating local, meron na po tayong naitala na 25 pa lamang. Pero umaasa po kami na pagdating ng Enero, mas marami pa pong magpaparehistro ng mga kababayan natin na magiging overseas voter by May 2025. Naisumiti na rin po ng 33 posts mula sa iba't panig ng mundo na meron na rin po tayong 1,097 na registrants sa iba't ibang Philippine embassies and consulates. Umaasa rin po kami tumihiling sa ating mga kababayan na patuloy po tayong magparehistro para kahit po kayo na sa ibang bansa, magampanan niyo po ang inyong obligasyon at karapatan na bumoto sa mga parating na halalan. Samantala, ngayong January 11 hanggang January 12, pangungunahan ng Vulnerable Sectors Office na pinamumunuan ni Commissioner Amy Ferolino ang voters registration sa ilang kulungan sa bansa upang mabigyan ng pagkakataong makaboto ang mga persons deprived of liberty. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
Abangan po mamaya, 2 lalaki itong patay matapos mabangga ng isang pick-up na minamaneho raw ng isang sundalo doon sa Cagayan, habang itong pagbaba sa 250 pesos sa kada kilo ng sibuyas ngayong buwan ng Enero, malabo pa raw yan ayon sa grupo ng mga magsasaka. At sa ating pong international news, itong world leaders nakiisa na po sa pagluluksa dito sa pagpanaw ni Pope Benedict XVI. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Dunkin' BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Duh! Dunkin' BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin'! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala po, isasara ang ilang kalsada sa Manila simula Enero 6 para dito pa rin sa nalalapit na selebrasyon ng Black Nazarene. Ayon kay Manila Police District Director Police Brigadier General Andre Dizon, isasara ang mga kalsada simula alas 10 ng gabi, Enero 10 hanggang Enero 9 na po yan. Kabilang dito ang kahabaan ng Katigbak Drive, itong Independence Road, kahabaan ng South Drive, itong northbound at southbound lane ng Rojas Boulevard mula South Drive patungong Katigbak Drive. Habang mula alas 12:01 ng madaling araw sa Enero 8 hanggang January 9, ay isasara naman itong mga kalsada partikular sa northbound at southbound ng Quezon Boulevard mula A. Mendoza, itong Fogoso patungong Quezon Bridge. Diretso na po ng P. Burgos sa Park and Ride. Sa westbound naman, itong eastbound lane ng Espanya Boulevard mula P. Campa papuntang A. Mendoza, itong stretch ng Evangelista Street mula Plaza San Juan papunta naman sa CM Recto Avenue. Itong kahabaan ng Raon Street mula sa Evangelista papuntang Quezon Boulevard, ang stretch ng P. Paterno Street mula Quezon Boulevard patungong Evangelista. Itong stretch ng Carriedo Street mula Rizal Avenue papuntang Plaza San Juan. Itong kahabaan ng C. Palangka Street mula MacArthur Bridge naman papuntang Quiapo Ilalim. Ayan po yung meron pong market dyan, itong Quinta Market. Ito namang straight pa P. Casal, stretch ng Busto Street mula Plaza Santa Cruz papunta po sa Rizal Avenue. Ang northbound lane ng Rizal Avenue mula sa Carriedo patungo naman sa CM Recto Avenue. Samantala, all set na raw ang outline ng gobyerno sa pagtitiyak sa katatagan ng food sources, presyo at supply nito ngayong taon. Ito ay sa gitna pa rin ng agresibong pagsisikap ng Administrasyong Marcos para masiguro ang katatagan ng pagkain dito sa ating bansa at maging stable ang halaga nito. Ayon sa Office of the Press Secretary, ilang mga hakbang na ang isinagawa na may kinalaman sa target na food security at kabilang nga dito ang pagpaparami pa ng Kadiwa stores, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kasama din sa hakbang ng gobyerno para makamit ang target na seguridad sa pagkain ay ang pagbibigay ng pautang para sa mga magsasaka, pagbabawas sa logistic cost at pagpapaunlad sa mga agriculture infrastructure. Kaugnay nito ay magsisentro naman ang pamahalaan sa pagdaragdag pa ng production gamit ang research at modernong teknolohiya, pagpapaunlad ng value chain efficiency at paghikayat sa mga Pilipino na pumasok sa mundo ng agrikultura, lalo na ang mga kabataan. Dagdag pa dito ay ang paglikha ng 3 taon na development plan para mapalakas pa ang food logistics at regulatory functions ng Maritime Industry Authority habang itinataguyod din ng gobyerno ang alternative modes of transportation. Samantala, inihayag ng isang mambabatas na dapat daw tiyakin ng Department of Migrant Workers na hindi mawawala ng trabaho po itong mga overseas Filipino workers o OFWs matapos ang aberya sa air traffic system na nakaapekto sa flights noong bagong taon. Sinabi ni House of Representatives Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson Ron Salona
kanilang nauunawaan itong pangamba ng mga overseas Filipino workers kung kaya't ginagawa na ng pamahalaan ang lahat ng kanilang makakaya upang masigurong hindi raw mapapatawan ng sanction o mas malala ay ang ma-terminate sa kanilang trabaho dahil sa naturang pangyayari. Nanawagan din ang mambabatas sa Department of Migrant Workers na bigyan ng kinakailangang proteksyon ang mga overseas Filipino workers mula sa termination o sanction. Maraming mga overseas Filipino workers na ang nagpahayag ng takot na mawalan ng trabaho na naglagay sa kanila ito sa kailang kabuhayan sa peligro. Nauna na ring sinabi po ng Department of Migrant Workers na nagpakalat na sila ng migrant workers officers para umasiste sa mga stranded po na overseas Filipino workers sa pangunahing paliparan gaya ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA kung saan nasa mahigit 60,000 pasahero itong naapektuhan mula Enero 1 hanggang kahapon. Nangako din si Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na ipagpapatuloy ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang pagtulong sa mga apektadong Pinoy workers, itong pasahero hanggang lahat ng flight na schedules po ay maribuka at maisaayos. Bombo International News. Nagpaabot na rin ang pakikiramay ang mga political leaders sa iba't ibang dako ng mundo sa pagpanaw ni dating Pope Benedict XVI at pinuri ang kanyang debosyon sa simbahan at ang kanyang commitment para sa pandaigdigang kapayapaan. Kabilang nga sa nakiisa sa pagluluksa sa pagpanaw ng Pope Emeritus sina German President Frank-Walter Steinmeier na pinuri ang yumaong pontiff sa kanyang dedikasyon para magkaroon ng dialogo sa pagitan ng Kristyanismo at maging sa iba pang mga relihiyon. Kabilang din ay inalala naman ni German Chancellor Olaf Scholz ang dating Santo Papa bilang isang formative figure ng simbahang Katolika. Nagbigay pugay naman si United Nations Secretary General Antonio Guterres kay Pope Benedict XVI at inilarawan ito bilang isang mapagkumbaba at may prinsipyo sa kanyang pananampalataya, walang pagod sa kanyang paghahangad ng kapayapaan at determinado sa kanyang pagtatanggol sa mga karapatang pantao. Sinabi naman ni Italian President Sergio Mattarella na ang pagkamatay ng Pope Emeritus ay isang dahilan ng kalungkutan para sa buong bansa. Inihayag din nito na ang kanyang sweetness at karunungan ay nagbigay ng kapakinabangan sa ating komunidad at sa buong international community. Tinawag pa ito ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni si Pope Benedict XVI na giant of faith at dahilan na hindi malilimutan sa kasaysayan. Nakiisa din sa pagpapaabot ng pakikiramay si Japanese Prime Minister Fumio Kishida kay Pope Francis at sa simbahang Katolika. Binigyang diin ng Japanese leader ang malalaking kontribusyon ng yumaong Santo Papa para sa world peace. Sinabi rin nito na ang Japan ay labis na naantig sa isang mensaheng ipinadala noon ni dating Pope Benedict XVI pagkatapos ng tsunami noong 2011 at Fukushima nuclear disaster na espiritual na nagbigay ng pag-asa sa mga mamamayan ng Japan. Una na rin nagpaabot ng mensahe si US President Joe Biden at inihayag na ang yumaong Santo Papa ay maalala bilang isang kilalang teologo na may buong buhay na debosyon sa simbahan na ginagabayan ng kanyang mga prinsipyo at pananampalataya. Sa isang pahayag na nilabas na noong araw ng Sabado, inalala din ni Biden ang pagiging bukas palad at makabulang pakikipag-usap kay Pope Benedict na makilala niya ito sa Vatican noong taong 2011. Sa iba pang mga balita, itong pagbabalik ng Department of Social Welfare and Development ng cash assistance sa ilalim ng assistance to individuals in crisis situation, asahan na raw sa susunod na 2 linggo. At ma-report si Bombo Aika Nunez. Ilinaw ng Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Romel Lopez na muling ibabalik ang cash assistance sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS sa susunod na 2 linggo. Sa ngayon ay pansamantalang suspindido ang nasabing assistance dahil sa kakapasok lamang na bagong taon. Ngunit tumatanggap naman raw sila ng guarantee letter para sa mga gustong mag-apply sa nasabing cash assistance program.
ma-download po natin yung pondo po natin ngayon pong 2023. Inaasahan po natin na within a week or two, baka po maximum na po yan. Baka nga po within the week may download na po ito. Agaran po nating i-resume po. Agaran po nating ibabalik. Ito pong pamamahagi ng ating mga cash assistance na kinakailangan ng ating mga kababayan. Dangan nga lang po, talagang ito po ay proseso, kaya ito po pansamantalang matitigil. Pero ganun pa man, as soon as maayos po natin yung ating pondo at maproseso na po ito, asahan niyo po yung DSWD, ipagbibigay alam po kaagad ito sa ating mga kababayan nang sa ganun yung kanila pong iniintay na cash assistance ay maasikaso na po nila. Sa kabila ng suspensyon ay maaari naman raw magproseso ng assistance ang Department of Social Welfare and Development sa mga kliyente na ang service provider ay ospital o punerarya. Kailangan lamang na tumatanggap ito ng guarantee letter galing sa Department of Social Welfare and Development. Sa ngayon ay hinihintay pa ng ahensya ang pondo na mai-download. Ito ay nagkakahalaga ng 199.5 billion para sa buong taon. Ang Department of Social Welfare and Development Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ay nagbibigay ng pinansyal na assistance para sa transportasyon, medikal, burial, pagkain at iba pang serbisyo para sa pamilya at individual. Samantala, ang ibang programa naman raw ng Department of Social Welfare and Development ay tuloy-tuloy naman tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Para sa Bombo Network News ay Kinunyas nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, asahan daw bukas o sa susunod pa na araw maibalik na sa normal ang operasyon ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ito ang inanunsyo ng Manila International Airport Authority o MIAA matapos ang nangyaring technical glitch sa araw mismo ng bagong taon kung saan daan-daang mga flights ang nakansila habang nasa 65,000 pasahero naman ang apektado. Sinabi ni Manila International Airport Authority Assistant General Manager Brian Ko na sa Miyerkules o Huwebes pa babalik ang normal operation ng paliparan. Anya noong araw ng Lunes, nasa 755 flights na ang kanilang na-operate. Wala na umanong mga flight cancellations, ngunit nagpaalala siya sa mga pasahero na kailangang habaan pa ang pasensya, lalo pat asahan ang mga delays o pagkantala dahil sa aircraft rotation issues. Kung maalala, nasa 414 na flights ang nakansila noong Enero 1 habang nasa 72 flights naman noong Enero 2. Samantala po, binawasan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB itong bilang ng mga bus na bumabaybay dito pa rin sa EDSA Carousel. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Chofilo Guadis III, nabawasan na itong bilang ng units ng bus mula 758 units sa 550 units na lamang simula noong Enero 1 ngayong taon. Ito ay balik na sa regular na kabuoang bilang ng units ng mga bus bago ipatupad ang libreng sakay program. Ayon kasi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nagdagdag sila ng temporary buses sa operation ng busway dahil sa free ride program. Bunsod na rin ng nakalipas na holiday rush na nagpasuna noong Disyembre 31 ngayong taon, noong nakarang taon. Subalit paglilinaw naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na patuloy nilang imomonitor itong demand sa mga pampublikong bus. Sakaling magkulang ang mga bus, sinabi po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na maaaring magdagdag ng angkop na bilang ng units doon pa rin sa naturang carousel at hindi lamang temporaryo o pansamantalang bus unit. Samantala, inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na posibleng maipagpatuloy na ang pamamahagi ng cash aid sa ilalim ng programa nitong Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS sa loob ng 2 linggo. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary at spokesperson Romel Lopez, naantala kasi ang pamamahagi ng nasabing cash aid dahil inaantay pa na ma-download ang kanilang pondo para sa taong ito na 2023. Sa
Sa orasan niya na maproseso na ito, agad namang ipapamahagi ang naturang cash aid. Sa kabila nito, paliwanag ng ahensya na maaari pa ring magproseso ang DSWD o Department of Social Welfare and Development ng assistance mula sa mga kliyente na ang service providers gaya ng punerarya at ospital ay kinikilala yung guarantee letter na magmumula sa ahensya. Samantala po, sa iba pang mga balita naman, itong mga bilog daw na prutas sa ilang pamilihan sa Metro Manila, malakas pa rin itong bentahan. Itong presyo nito wala pa rin pinagbago buhat daw nang pumasok ang taong 2023. At may buong detalye si Bombo JC Galvez. Malakas pa rin ang bentahan ng bilog na prutas sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila kahit nakatatapos lamang ng Pasko at bagong taon sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga nagtitinda, hindi pa naman daw talaga panahon para magbago ng presyo nito ngayong kapapasok lamang ng 2023. Ayon kay Beng Monfero, humigit kumulang 20 taon nang nagtitinda ng prutas sa Quiapo sa Maynila. Kung ano ang presyo ng kanilang tindang mansanas noong Pasko at bagong taon, pareho lamang ang presyo nito ngayong pumasok ang panibagong taon. Dagdag pa niya, hindi pa niya tiyak kung kailan tataas ang presyo ng kanyang tinda. Sa payag naman ni Roderick Rosario, noong nagbenta siya ng prutas noong 31, halos pareho lang ngayong pumasok ang panibagong taon. Ngayon, mabenta ang lemon bilang nagbabawi ang mga tao sa pagpapapayat. Ganon din ang naging pahayag ni Aladin, wala namang nagbago sa presyo ng ubas at kiat-kiat na kanyang itinitinda. 200 pa rin ang presyo ng ubas kada kilo at 50 naman kada isang balot ang kiat-kiat. Sa payag din ni Aling Jessica Torillo, 5 taon nang nagtitinda ng prutas dito sa Quiapo. Ngayon ay mabenta pa ang bilog na prutas na kanyang tinitinda, ngunit pagtapos ng pista ng Nazareno, anya ay tutumal na ito. Pakinggan natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Ganun pa rin, hindi nagbabago, 50 pa rin. Quality naman yung produkto, kaya mabibili kahit mahal. Sabi po ngayon, gagawa na... Siyempre, yung dating ng panahon, hindi natin masasabi po ba. Dahil pandemic pa o. Sana, pagdating ng panahon, sana bumaba pa, masaya pa ang buong Pilipinas. Ngayon, mabili. Kasi magpe-pesta pa po eh. Halos same lang eh. Kasi nung tinda ko ng 31, ganun pa rin yung presyo. Pagbalik ko, ganun pa rin eh. Ngayon, mabenta, lemon. Kasi nagbabawi sila sa pot. Kumita naman kahit pa paano. Nakabenta-benta rin naman. January or February. Babagsak na yan. Wala lang po, okay lang po. Ganun pa rin. Wala, hindi rin po bumabago. Opo. 50 kada 1/4. 50. Opo. 200, 200. Ganun pa rin po, 50 pa rin. Ganun kasi bentahan ng presyo ng ket-ket talaga eh. Pero depende naman po sa pag mataas ang presyo, tataasan din po. Depende sa kuha ng kalakal. Sakto lang po. Pero ngayon medyo patumal lang kasi na pagtaas ng piyesta, yan, matumal na yan. Pero ngayon okay pa, mabili pa naman. Asahan na sa pagpasok ng Pebrero, bababa na ang presyo ng mga bilog na prutas sa merkado, dahilan na rin nang wala ng okasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Naglabas na ang Quiapo Church ng mga patakaran at regulasyon na tutuparin sa mga aktibidad kaugnay ng Pista ng Itim na Nazareno ngayong taon, kabilang ang prosesyon na Walk of Faith sa Enero 8. Sa isang media conference, sinimok ng Quiapo Church ang mga kalahok na sundin ang mga health protocols laban sa COVID-19, katulad na lamang ng pagsusuot ng face mask, madalas na sanitizing ng mga kamay at social distancing. Pinayuhan din ng simbahan ang mga kalahok na magdala ng government-issued ID sakaling magkaroon ng emergency. Ang mga taong may sakit, kabilang ang mga mayroong temperature sa katawan na mas mataas sa 37.5 degrees Celsius at presyon ng dugo na mas mataas pa kaysa sa 130/80, pati na rin ang mga taong may namamagang lalamunan, patuloy na pagbahin, ubo, sipon at mayroong maluwag na pagdumi ay hindi hinihikayat po yan na dumalo sa mga aktibidad.
Dagdag pa rito, ang mga otorisadong tao lamang ang pinapayagang magkaroon ng command at emergency vehicles, sound system at bullhorns, satellite phone stands, LED o LED billboards at pagkain para yan sa mga volunteers sa panahon ng nasabing pagdiriwang. Una nga rito ay ipinagbawal na din ng Quiapo Church ang mga kalahok na halikan ang mga imahe ng itim na Nazareno upang maiwasan ang posibleng pagkalat ng COVID-19 virus. Samantala po, inaasahang mareresolba na raw sa mga susunod na araw itong paring motion na pumipigil po sa panel of prosecutors ng Department of Justice o DOJ mula sa pag-iimbestiga sa dalawang kasong pagpatay na isinamba naman laban kay suspended Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerald Bantag. Ang kampo po ni Bantag ang naghain ng motion to inhibit na inakusahan bilang mastermind o yung utak po sa pagpatay dito sa mamamahayag na si Percy Lapid at sa inmate at middleman na si June Villamor. Iginit kasi ni Bantag na ang Office of the Ombudsman itong mayroong jurisdiction sa pag-iimbestiga sa mga reklamong inihain laban sa kanya. Maguguritang pinatawag po itong suspendidong Bureau of Correction Chief na si Bantag at inatasan na maghain ng kanyang counter affidavit dito pa rin sa murder complaints. Pero sa halip ay humiling ito na ng inhibition ng panel po ng Department of Justice sa investigasyon sa pamamagitan ng kanyang legal counsel na si Attorney Rocky Balisong. Kinumpirma naman ng Department of Justice ni Prosecutor General Benedicto Malcontento na isinumuti na ng kanilang panel itong resolution itong panel for resolution ang motion ng suspendidong Bureau of Corrections Chief. Samantala, balik na po sa normal ang operasyon ng mga provincial airports na apektado sa power supply problem na naranasan ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA noong araw ng bagong taon. Sa tala ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, balik na sa normal ang operasyon, kabilang po dito ang Bicol International Airport, Tacloban Airport, Zamboanga Airport, Pagadian Airport, Dipolog Airport, Hulu Airport, Tawi-Tawi, Lagindingan, Camiguin, Ozamis Airport, Dumaguete Airport, maging ang Bohol Panglao International Airport at ang Puerto Princesa International Airport, ang Tugigaraw, Kawayan, ang paliparan maging doon sa may Basco, Iloilo International Airport, Calibo International Airport, Bacolod Tusilay Airport, ang Rojas Airport, Antique, gayon din ang paliparan sa may Butuan, Siargao, Surigao, San Jose, Romblon, General Santos, Cotabato at sa may Davao International Airport. Ang mga recovery flight mula sa mga diverted at delayed na flights sa mga paliparang nabanggit ay matagumpay nang naibalik sa kanilang operasyon. Nauna na ring iniulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na ang pagkawala ng kuryente sa Air Traffic Management Center nito noong araw ng Linggo ay dahil yan sa mga issues sa electrical network ng sistema. Sa iba pang mga balita po, mayroong hindi magandang balita sapagkat dalawang lalaki itong namatay matapos daw mabangga ng isang pick-up na minamaneho yan ng isang sundalo doon po sa Cagayan. At mayroong update dito ang Bombo Radio Tugigaraw. Inihaanda na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property laban sa isang sundalo dahil sa pagkamatay ng dalawang lalaki na nabangga ng kanyang pick-up kagabi sa bayan ng Alakapan ng Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio, kinilala ni Police Captain Floridia Rias, Deputy Chief of Police ng PNP Alakapan, ang mga biktima na sina Raymar Caustari, 18 anyos, at Brandy Toran, 27 anyos, kapwa residente ng bayan ng Lalo. Ayon kay Rias, sa kanilang investigasyon,
investigasyon, nag-overtake ang pickup na minamaneho ni Sergeant James Navalta, 33 years old na tubong lalo at nakabase sa Armored Brigade ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa Tarlac ang isang tricycle bago nabangga ng kanyang bumper ang kasalubong na motorsiklo na sakay ang dalawang biktima. Sinabi pa ni Reyes na batay sa kanyang pagtatanong sa suspect ay sinabi niya na sa halip na siya umano ang madisgrasya ay hindi na siya nagapreno nang alam niyang hindi na niya maiwasan ang motorsiklo. Nakausap din ng mga pulis ang driver ng tricycle na nilampasan ng pickup at sinabing mabilis umano ang patakbo ng driver ng sasakyan. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng PNP Alakapan ang sundalo at hinihintay na lamang ang magiging desisyon ng pamilya ng mga biktima kung sila ay magsasampa ng kaso. Ay mabilis na nag-overtake si pickup, nabangga niya sa kabilang linya ang isang single motor na nagresulta ng pagkatilapon ang pickup naman po na kasalpukan ng single motor na diretso sa railing na bakal. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 16 na minuto bago ang oras ng alas 7 ng gabi. Abangan mamaya ang Bureau of Fire Protection. Suportado itong panukalang gawing medical first responders itong kanilang mga miyembro habang itong puganteng Koreans na may kasong kriminal na harang naman ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport. Ang ito pong pagbaba sa 200 pesos daw ng kada kilo ng sibuyas ngayong buwan ng Enero. Malabo po yan ayon sa grupo ng mga magsasaka. Habang sa ating police report, isa yung patay, isa naman ang sugatan matapos bumaliktad itong isang fuel tanker doon po sa Cebu. Habang sa ating entertainment news, mga kandidata po ng Miss Universe inaasahang magsisimula ng dumating doon po sa New Orleans. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Inihayag ng Commission on Elections si COMELEC na inilipat nila sa buwan ng Marso ang pagdaraos ng unang National Election Summit. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na itinulak ang Poll Summit mula yan sa orihinal nitong schedule na itinakda sa huling linggo yan ng buwan ng Enero. Anya, makikipagpulong umano ang hensya sa mga opisyal sa main at field offices para pag-usapan ang paghahanda para sa Election Summit ngayong nalalapit na buwan ng Marso. Idinagdag naman ni Commissioner Nelson Celis, pinuno ng Organizing Committee ng Poll Summit, na ang kaganapan ay gaganapin yan mula Marso 8 hanggang Marso 10. Binanggit niya na ang desisyon na paglilipat ng pagdaraos ng summit upang bigyang daan ang espesyal na halalan sa ikapitong Legislative District ng lalawigan ng Cavite sa Pebrero 25. Sa ngayon ay mayroon na silang 26 na pre-summit activities mula po yan buwan ng Oktubre ng nakalipas na taon. Ang Election Summit ay naglalayong ngang magbigay ng isang plataporma para sa isang pambansang dialogo at pakikipag-ugnayan sa konsultasyon at partisipasyon na rin ng mga stakeholder ng halalan sa pagrepaso, pagbabalangkas o pagpapahusay pa ng mga patakaran, plano at programa sa pangangasiwa ng halalan at pagpapatupad ng paghatol ng elektoral. Liban pa rito, ang makarekomendasyon mula sa nasabing summit ay i-endorso naman para sa pagsasaalang-alang ng Commission on Elections o COMELEC Anbang. Samantala po, kinalampag ni Senate Committee on Public Services Chairwoman Grace po ang pamahalaan dahil na rin
sa kawalan ng proactive na polisiya para sa mga pasahero na dumarating ng bansa mula sa bansang China na nakakaranas ngayon ng panibagong outbreak ng COVID-19 cases. Ayon pa sa Senadora, dapat na muling imandato ng pamahalaan itong COVID-19 testing para sa mga pasaherong dumarating galing sa China. Saan pa ng mambabatas na kailangang magpasya ng pamahalaan ng angkop na polisiya hinggil sa naturang issue at ipaalam ito sa lahat ng mga biyahero. Nakitaan niya sa ating naging karanasan sa nakalipas na 3 taon sa gitna ng pandemya na ang delayed at uniform COVID-19 related policies ay may mas nakamamatay kumpara sa pandemya mismo. Una nang sinabi ng Department of Health o DOH na ang kasalukuyang health protocols ng bansa ay mananatiling epektibo sa kabila ng naglitawang bagong variant ng COVID-19. Subalit iginit ng Senadora na dapat sundin ng bansa ang itong hakbang ng ibang bansa gaya ng Amerika, ang United Kingdom, France, Canada, Japan at South Korea na muling magpatupad ng kanilang mandatoryong COVID-19 test at iba pang patakaran sa mga arrivals mula China. Sa iba pang balita, nasabat ng Bureau of Customs ang nasa 17 milyong pisong halaga ng smuggled na dilaw na sibuyas mula yan sa bansang China. Ayon sa Bureau of Customs, nadiskubre ang sako-sakong sibuyas na nakasilid sa pagitan ng mga nakasakong ukay-ukay na damit. Inisyal niya na nakadeklara ang mga ito na mga clothing o damit at home products. Sinabi naman ni Customs Commissioner Yogi Filimon Ruiz, nasa 100 milyong halaga na ng shipments na naglalaman ng agricultural products ang kanilang nakumpiska ngayong buwan lamang yan ng Enero ng taong 2023. Nangako din naman ang Bureau of Customs official na kanilang poprotektahan ang borders ng ating bansa, lalo na ang publiko na mas apektado sa mga ganitong mga illegal na aktibidad. Samantala po, may reaksyon itong grupo ng mga magsasaka dito pa rin sa sinasabing pagbabadaw sa 250 pesos ng kada kilo ng sibuyas at may panayam ang Bombo Radio Dagupan. Malabo pang maibaba sa 250 pesos kada kilo ang presyuhan ng sibuyas ngayong buwan ng Enero. Ito ang naging reaksyon ng chairman ng Grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa naging pahayag ng Department of Agriculture na pagbaba sa halos 170 pesos kada kilo hanggang 80 pesos ng sibuyas sa merkado. Anya na sa kanyang tansya dahil nasa harvest season pa lamang ang bansa ngayong buwan ay tumatakbo pa lamang sa halos 200 to 250 pesos kada kilo ang magiging presyuhan nito. Marami anyang mga dapat na isaalang-alang kabilang na ang isinasagawang forced harvest ng mga magsasaka kung kaya naman nakikitaan pa rin ng limitadong supply nito sa ating bansa. Dagdag pa nito na posibleng sa buwan ng Pebrero ay makitaan ang pagbaba nito sa oras na maging maganda ang maiaani ng mga magsasaka. Sa oras anya na makitaan sa pagbaba nito sa 200 pesos kada kilo ay maituturing na itong isang magandang sinyales na unti-unting pagbabalik ng normal na presyuhan nito. Maraming nakikita natin yung forced harvest, no? Ibig sabihin maliit pa, inaani na. So sa ngayon, in-expect natin yung presyo hindi pa masyadong babagsak, no, dun sa 200 pesos. Pero by next month, sa tingin natin naman makakababa na yung presyo. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laimi Perez para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Todo ngayon ang suporta ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dito pa rin sa House Bill 6512 na nagsusulong na gawing Certified Medical First Responders at Emergency Medical Technicians ang Bureau of Fire Protection personnel. Sinabi po ni BFP o Bureau of Fire Protection spokesperson Fire Superintendent Annalie Carbajal at Chensa na sa katunayan matagal na ang nasabing plano na binalik na rin ng kanilang ahensya. Anya na buo ang plano ng nakaraang liderato ng Bureau of Fire Protection at siya rin ang nagsilbing founder ng kanilang Special Rescue Unit. Inihayag din ni Atienza na nakahanda na sila, partikular na sa anumang oras na kailanganing
sila ay rumesponde. Tinak din ng Bureau of Fire Protection na naka-duty man o hindi ay lagi namang nakahanda silang gamitin ang kanilang expertise para sa kanino mang kababayan po nating nangangailangang respondehan. Samantala, nakatakda namang ipa-deport ng Bureau of Immigration ang 2 puganting banyaga na tinangkang pinasok dito sa bansa. Ang mga South Korean na sina Yoon Suk Bae na 43 anyos ay naharang sa may Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Nahuli ito matapos na lumabas sa data ng Immigration Bureau na siya ay subject ng Interpol alert. Si Yoon ay napaulat na wanted sa kanilang home country. Kabilang dyan ang paglabag niya sa Article 347 ng Criminal Law ng South Korea at naharap sa parusang 10 taong pagkakakulong. Tinangka ni Yoon na pumasok sa bansa natin sa pamamagitan ng Qatar Airways flight mula Doha. Naharang naman ngayong taon lamang ang Antigua at Barbuda national na si Wang Lingling na 49 anyos. Tinangka nitong pumunta sa Tokyo, Japan sa pamamagitan ng Philippine Airlines flight. Ang suspect na pugante mula sa bansang China ay mayroong existing warrant para sa occupational embezzlement na nainisyo ng Suzhou Municipal Public Bureau noong taong 2017. Matapos itong maharang ay agad itong dinala sa warden facility ng immigration sa Taguig habang hinihintay itong ipadeport. Samantala po, isa yung patay, isa naman ang sugatan matapos bumaliktad itong isang fuel tanker doon sa Cebu. By report ng Star FM Cebu. Nasawi ang isang lalaki habang isa naman ang sugatan matapos bumaligtad ang fuel tanker sa kahabaan ng Barangay Sagay, bayan ng Bourbon, Cebu. Kinilala ang namatay na si Carlos Salido, 23 anyos, isang truck helper at residente ng Sugod, Cebu. Sugatan naman ang driver ng truck na si Romeo Heraldino. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Captain Derek Inot, sinabi nitong self-accident ang nangyari. Sinabi ni Inot na patungong Hilagang Cebu ang biyahe ng sasakyan para sana babiyahe papuntang Masbate, ngunit nawala ng kontrol ang driver dahil sa pakurbadang daan. Lumampas pa sa kalsada ang sasakyan dahil sa madulas na daan sanhi niyang naranasang pag-ulan. Dahil dito bumaligtad ang tanker kaya naipit si Salido na nakaupo sa tabi ng driver na si Heraldino nang mangyari ang aksidente. Inihayag pa ng opisyal ng pulisya na nagdulot ito ng pagtagas ng liquefied petroleum gas mula sa tangke kaya nagkaroon ng rerouting para sa mga sasakyang tutungo sa Hilaga at Timog na bahagi ng Cebu para makaiwas sa panganib. Aabutin pa muna ito ng 24 oras bago tuluyang ma-pull out ang tanker. Paalala pa nito sa mga motorista na dahan-dahan lang at mag-ingat sa pagmamaneho, lalo pat paiba-iba ang panahon at magdulot ng madulas na kalsada. Ongoing pa ngayon, ma'am, ang retrieval nila sa remaining na ma'am? Sa remaining sa yung na-discuss yan na sasakyan. So, as per advised by BEP, ma'am, sa Bureau of Fire, 24 hours, ma'am, pwede daanan. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagwulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Magsasagawa ng summit ang Ukraine at European Union sa Kyiv sa darating na Pebrero at 3 para talakayin ang financial at military support. Sa isang statement na inilabas mula sa opisina ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, tinalakay ng leader ang mga detalye ng isinagawang high-level meeting kasama itong European Commission President na si Ursula von der Leyen. Napag-usapan din ng dalawang leader ang supply ng appropriate weapons at panibagong 18 billion euro o katumbas ng 19 billion US dollar financial assistance program para sa Ukraine kung saan isinusulong ni Zelensky na maibigay ang unang tranche nito ngayong buwan ng Enero. Noong nakalipas na buwan, nauna nang inihayag ng European Union ang pagbibigay ng aid sa Ukraine na tinawag nitong mega wall. Kabilang na po itong adaptation ng minimum 15% na global corporate tax rate. Ito ay kasunod ng panawagan ni Zelensky sa 27 nation bloc ng European Union na huwag pairali ng international disputes sa pagtulong ng mga ito doon po sa Kyiv. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Opisyal na magsisimula ang ika-71st Miss Universe pageant ngayong araw, Enero 3, sa inasahang pagdating ng mga delegates sa New Orleans, United States.
Ang 85 delegado mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nakatakdang magparehistro at magpulong mula January 3 hanggang January 6 at dapat lahat ay naroroon para sa orientation ng mga kandidata. Ang mahalagang closed-door interview sa selection committee ay isasagawa sa loob ng 2 araw mula po yan January 10 hanggang January 11. Gayon din sa January 11, ang mga kandidata ay lalahok sa on-stage preliminary competition kung saan sila ay magpaparada ng mga swimsuit at gown habang ang National Costume Show naman ay gaganapin din sa parehong araw. Dagdag dito, ang preliminary competition at National Costume Show ay inaasahang mapapanood ng real-time dito sa Pilipinas, January 12, dakong alas 9 po yan ng umaga at alas 11 ng umaga. Gaganapin ang ika-71st Miss Universe pageant sa New Orleans Memorial Convention Center sa New Orleans, Louisiana, na kung saan si Celeste Cortesi na isang Italian-Filipina ay ang pambato ng Pilipinas. Una rito ay siniwalat ng Miss Universe Organization ang isang bagong korona na nagkakahalaga ng humigit kumulang $6 million na tinatawag na Force for Good na ginawa ng jeweler Muwarad at gagawin din na debut nito ang ika-71 na pageant competition. Bombo Foreign Exchange Update. Sa panitarapan ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 79 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas 7 pesos 15 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos 61 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 85 centavos habang ang euro 59 pesos at 53 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Madabogit nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi. May gabi sa sa Bacolod Negros sa Occidental Bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang zona libre. Karon nga daw sa Martes, petsa 3 kita sa bayan sa bulan sa Enero, tuig 2022, bukon 23.
Sa ato sa nga pagpalagad paglob dayta karon nga gabi ya makaban daragko nga mabalita kag labing talor panggon ato sa nga pagatalakayon ya makaban pero antes sida no ang pinakulian ay nga lakat sang panahon ang pagpahayag kay ina iya makabanan sang aton sa nga Provincial Disaster Management Program o kon PDMP no diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Ang konsidente iya makabanan no ini ang southwest monsoon o kon ang hangin na habagat kag syempre mapunay epekto sa diri sa low pressure area. Sa din makabagati ginapahayag sang pag-asa nga magadevelop kuno into bagyo. Ang ining low pressure area sa pero sagwa pa niya no sagwa pa lang ini sa Philippine Area of Responsibility ang ining low pressure area pero ginakahangawaan sa pag-asa nga mga isa ka bagyo. Ang mga prediction sa din makabasa ato ni Marco Trans so ang pinaka-latest ka lokasyon niya subong 145 kilometers sa southeast ang General Santos City, Cotabato. So ang bagyo subong kamang low pressure area tara naman no nagapanaog kag ginaigo iya makabanan ang pinaka-isla sang Mindanao. Sa pinakuling nga datos siya makaposible kuno nga magasulod ining low pressure area pero susubong no mapakajuta ang tsansa nga may isa ka bagyo. Kaya nakita man dire posibilidad nga ti ang low pressure area nga matunaw kabay pa. Ay mo isa sa marason sa rin makabalanti kagabi daw ging kibot man tano mga alas 8:30 sang gabi hasta gid magkuan no magkaagahon no kaysa mabukid nga porson sang sunad sa Bacolod daw kaagahon ay nagbubo ang ulan. Daw kinulbaan man kita kay daw matsagan ta daw daw ginapusdak bala ang ulan sa aton si tagsa ka maatop sa aton balay. So apektado subong sa mapag-ulan ang porsyon sang Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula kag subong man ang Palawan no. So makaangkon ay makabaran sang magalumon tutong magulugol-umon nga kalangitan kapatupa sa mga pag-ulan ka mapagpangirat kag pagpanago. No, so ti apektado man sa hangin na amihan no o kun ining monsoon, northeast monsoon na yan no kaysa southwest monsoon may habagat no pero kung northeast monsoon amihan ang Metro Manila, Calabar Zone, Cagayan Valley, Aurora and Bicol region. So aton na sa advice ya makabanan sa aton sa mataga parbatik at the same time no sa aton sa ya makabanan nga mga kabombo no maghalonggid no kita sa sining tiyempo sang tig-ulula. 8 minutos sa kaligad sa takna kala sa 7 sa gabi sa ato sa ring pag-alagad. Adi man sa bahin sa ato sa ring para tuntunan. Ano labing talapag doon pila ka badalagkuan tang mga balita. No, sa ato sa ring top stories of the day madalagkuan sa ring mga balita lokal. Ang boss o kon business one-stop shop no nagsugod na mga kabanan sunod diri sa tagpamuno sa Permits and Licensing Division no sang syudad sang Bacolod no Ma'am Stella Rose Rayos. So ibulon nato ni karon sa report ya makabaran ni Bombo Ansindo Sorilla no ang pinaka-latest ya makabaran kag kumbalati pila no ang na record na subong ya makabaran nga nakaprestro na o kung nakagawad na sang ila sinitagsa iya makabaran ka mga kuan no tagsa ka mga permits. Sa Enero kay amo ni ang renewal naman sa mga permits although sang last quarter no sang tuig 2022 ti may mga kwan ato no may mga gipahig to makabanan nga ti may ara sang kwan didto no may ara sang ginatawag sa niyang diskwento sa mga magapa early iya makabanan no sa pagparestro kon pagpa-renew sa dili makabanan sang ila sa niya nga tagsa ka mga permits. Di subong grabe na ang pagbinukas ang mga negosyo no. So ekspektaron naton nga mas ako ang koleksyon iya makabanan sa bahin sang Permits and Licensing Division no sa dili sang sudad iya sang Bacolod. No, so kay ti nagamata-mata magita makabanan na bangon no ato sa ekonomiya may negosyo nagabulukas na subong iya makabanan kag ti at the same time no sabayan sa ato sa mga taga Parmati
no, sa aton sa mga kabombo, no, ang mga nadulaan sang trabaho sang 2 ka tuig nga pandemya. Amat-amat naman nagabalalik ya subong. Sa mula ning aton pagamuyuan ta lang, no, ang aton siring pangamuyuan ta lang aton siring yang sitwasyon nga makabalik na kita makabanan sa bahin sang aton siring yang normal nga mga ilikoton. Diri man sa aton siring nga makoton same time sa aton siring nga mga kabombo. Samtang duga pa sa diri nga mabalita, no, may update mata karon sa kaso sang cholera, no, sa bahin niya sang probinsya sang Negros Occidental. Di kaso sa cholera makabaran sa probinsya sa Negros Occidental doon nagsaka-saka naman. According sa bahin sa aton siring nga provincial health officer, no, sa probinsya sa Negros Occidental nga si Dr. Ernel Tumimbang, no, so gipahig diri makabanan kati nagdangat na kuno iya sa bahin sa kapin sa 67 ang kaso, no, sa diri sang cholera sa probinsya sa Negros Occidental. So sa sining maulanon ang panahon ang NDRRMC, no, may mga ara sang warning alert, no, nga kung pwede maghalong kita Negros Occidental, no, sining tigululan ba ti amo gining sa usaho man sang cholera, no, nga makontaminate iya makabanan ang aton sining mga potable drinking water diri makabanan sa bahin sang sunod ya sang Bacolod probinsya sa Negros Occidental, no, kag ang pagkangawa, no, nga makontaminate ina sa bakterya nga may dala nga cholera kag ini makaban mag-aapekto sa aton nga kalawasan. Anong dugang mapanumdom sa diri makaban ka ipet-check naton man, no, ang mga panugyan sa aton nga provincial health officer Dr. Ernel Tumimbang nga nagalibot man sa bilog nga probinsya. Ang mga municipal health officers naton kag city health officers ginpaalerto na sang PHO in order nga makalikaw kita sa cholera. Isa man sa mga although ti ini makabang kun tama kuan kagidbla, no, matamaan ka nagid ka ulihi ka nagid bla magpa-hospital. Ang tendency sini, no, utason ni kayo sining kabuhi mo. Ti samtang temprano pa, gagabulubatsyag pa lang, gasinakit ang tiyan ka daw sa isa ka adlaw, kapila ka mo iya magbalik-balik sa inyo sa tagsa ka mga CR. Hindi na magduwa-duwa pa. Kadto na sa mga health centers ka mga pakonsulta. Para ti nabala, no, kung sa isang malain niya makabang kung tempranuhan naton. No, kay budlay na. Okay mo na lang mga hambal sa mga katugulangan naton nga ti kadton tigid ang siko ta. Pero literally, no, hindi ginato na pwede makagaan. Di ba, pres? Kamusta na subong si President Muninman? Si Nini, di ba na kukita sa ihaw? Ano ginapanaguan mo man? Sige, no? Samtag, duga pa sa diri nga mga balita. Naman sa aton siring nga pag-alagad, so isa sa mga kilala karon nga lawyer, no, diri sa bahin sa sudad sa Bacolod, Attorney Joe Max Ortiz, kwanta mas opinion niya makabaran kay ti first inning pag-visit, no, although ti sa ginpadagan tong kuana, no, nga summit, nagligad iya makabaran sa bahin sa dito magsala, no, Vietnam. No, daw dito nakakita na ito iya makabaran si President Bongbong Marcos kag si Chinese President Xi Jinping. Pero maga-state visit gid iya makabaran ang aton siring presidente, no? Presidente sang pungsod Pilipinas, no? Maga-bisita sa bahin sang pungsod China. No, so ti ang ginabantayan naton dira, no? Siyempre, tatlo ka adlaw ining trip niya sa China. Makabaran, pero ito ginabantayan ng sang tanan ang ining sabahin niya sang issue, no, sa West Philippine Sea. Ano ang posibilidad nga matakol ini makabaran, no, kay ti lain man niya si Marcos, lain mas Duterte. Pero ti sa pinakapunto mo lang naton aton sa sovereign rights, no, mo man lang aton sa ipagbato dira, no, sa claim naton sa may sang West Philippine Sea. No, ining 9 dash line yang gina-claim sang China, daw chimpo pa na yan ni kupong-kupong. Daw ay ginya sa rason gali kati kung kaisa daw kuan lang bala, no, mahilig man sila mangbuli, ti ginabuli lang ang Pilipinas. Ting aton gani nga makatapos ang Coast Guard, no. Sa una may debris to sang rockets to nga konsiderin ara to ang mga katapo iya sang kuan sang Philippine Coast Guard, ti ginharas man to sang Coast Guard sang China.
daw hindi pa sila gusto iya makabanan nga madakpan nga ti ila to debris sang missile no nga ginpalupad iya makabanan ag nahulog dira sa portion sa West Philippine Sea. Ti daw kasako naman sang trip sa atong presidente no. Mga issue diri sa bahin sang pungsod Pilipinas daw ay gagiho. O daw ay pasagani ka panindugan kay sa issue sang Bombayo. O ti ari nagkuha naman no tublok lawi naman si President Marcos sa issue sang PhilHealth. Nga siling niya no pauntaton anay no pero ti niya for temporary ina. But ti definitely ipatuman magid na ang premium hikes no sa mga PhilHealth members. O naton tinapunggan sa to presidente pero sa presyo to sang Bombay why na gid mapunggan ang presyo sang Bombay nagbaho gid si Marcos. Sa isyu sang Bombay naglabot sa kapin sa 500 ang kilo sang Bombay. Nagbaho gid siya. Ato naman no laga naman sa kagadto naman sa China ti ambot ano naman ang mabalita ni nga madala niya pabalik. Diri sa aton no. So by the way ang sitwasyon to utang ta sa Pilipinas labot ng 14 trillion as of today. Ang utang sa Pilipinas sabay sa World Bank. Samtang pilapay ka mga pilapay ka mga impormasyon ka mabalita iya makabaran. Derman sa aton sa nga pagpalagad report karon ni Bombo Carla may defensor. Interview sa tagpamuno sa City Legal Enforcement Unit no sang syudad iya sang Bacolod. No, ang ining pagpatigayon iya makabaran sang sining nasambit iya nga paglimpyo sang libertad. Sa nakaandan every every day no kag every night ti nagapadulong man kita sa libertad kag bakal iya makabanan sang sang mga utanon iniblang nagabulante sa tuyon sa gagabihon no waay na ni subong dira sa palibot iya makabanan no sang sang Libertad Market no kaya nga aton nga City Legal Enforcement no unit nagpanglimpyo no so hindi na allowed magbaligya kung may pesto kada imo ya no okay lang pero kung wala nga nagabulante ka hindi na pwede. Report na bato na to no nagsaylo naman sila dito sa Piak no ang way pagadto sa Vice Area sa Police Station number 6 pero daw ginadumilian man to. TDN naman ni sila mapangpwesto. So kung sa bagay kulang taon naton disiplina man na ding ila sang no sang City Legal Enforcement no dapat ya tani way gid sa may katungtong kun ako niyo ang dabla sa pasad sa entrance gid bla sang Libertad Public Market kay apat ni sa ka may entrance mo no so ini bilang may pintar balang nga pink na I think no the pink ang pintay sina no may mga baligya pa na da no nga tungtong sa dalan no so dapat no ang mga stall naton dira lang gid no sa market no hindi pwede nga magwa no kung gusto ta gid nga limpyhon no kay di sang una no pinagusto man da bisan sa tunga pagani sang dalan ang alagyan sang salakyan da no tamaan na lang iya makabanan ka gamay no magsinugat anay kamo yawan ka papangita likaw-likawan. So ti dapat kwaon gina no atong utob sa nagatungtong sa dalan no dapat kwaon gina no kun disiplina na lang aton pero ti kun ipabilin nyo pa ni gyapon no daw ko subong lang iya makabanan nga ti nagdingas kugon kita no so dapat kun amo nang gusto naton kay ginpahalinta na ding gabulante sa gwa kay in fairness maya sa nagapwesto dira nga nagabayad no sang arkila sang monthly dues nila no kag everyday nga kuan pagid nila no everyday nga arkabala no so ti ini sa makabanan unfair na sa ila kay ting iban nga kadagabi lang pwesto da ti tawo tamara na magsulod tamara na mangita kun di makadto no dira na lang gid sa naga hilira sa dalan ti ilang taon tabi ni karon no kun bala ang ining mga payag-payag pagid nga nagatungtong gid sa dalan no kunara pa na no kay ako gusto ko idi ang kwaon ni no pasensya sabay sa aton sa nga makuturan da no may mga listeners man tada but ti eyesore no ina so daw ay bla disiplina
para sa aton. So, kung gusto to ang disiplina, limpyohon tayo na tanan-tanan. Oh, ang babaw na ba daw ay tanan ginagamit. O dira ta sila papostingon Oh, kung gabi, tayo na kay may atop, no? Hindi sila matunugan ang mga nagabaliligya, no? Kagati hindi pa na paghimuon nga suluyupan. Sa mga diktos, di ba? Hindi pa na nila paghimuon nga suluyupan. No? Kay ti ko ginapabayaan na nato ng second floor, third floor, himuon ta na bing visible area ta na da, no? So galing kay daw ay tama ginatandog ina, no? That's why nga ligan to pinadakpan mada nga kabaligya gag dinaw anay isang druga. Di amo na lang himuon ta na. Gingastuhan ta na, girenovate na gamiton ta na. Wala sang vendor, no? O hindi naton pag-allowed ang vendor nga magatungtong sa dalan. Kung sa pesto mo, kung may pesto ka na, within na sa imo pesto. Kung may building man na no? Dira lang kay hindi na pwede maglapaw. Kay importante ang dalan. So ibulon ta karon sa kay Bongbong Carla may defensor, no? Ang interview sa Makabanan sa kay Mr. Ray Dimisana, ang tagpamuno sa City Legal Enforcement Unit sa syudad sa Bacolod. So amo man himuon ta sa Central Market, no? Ang kadagabi nga nagapulisto di Makabanan sa bahin sa dalan kani Central Market o ginakayo pa ni, no? Ang Burgos sa Muman, no? So dapat wala na sa may magwa sa dalan kung magtungtong sa dalan. Ining sang unang may mga 1 meter, way tupa na. No? Tagaan mo sila pwesto 1 meter, no? Malipas ang binulan, so tag 5 metros dugay-dugas tunga na sa karsada. Di batas kay imos na. Kaya at the same time pila pa karon ka mabalita mo, may mga update man kita, no? Sa bahin sang Rome, Italy sa Vatican, no? Sa haya or public viewing ni the late Pope Benedict XVI, no? Sa Carmelite Monastery, no? Dira sa bahin sang Vatican. Idol kasi Sir Jeff Venas Lagos karon ang mangin kaupod naton or si Ma'am Jocelyn Tupino. Diri sa aton sa mga international correspondent naton live and direct sa bahin sang Italy. Kapila pa karon ka mapormasyon aton sa nga pagdiskusyonan diri man sa aton sa nga pagalagad. 22 minutos sa kaligid sa tak ng reseta sa gabi. Mera pa winner karon to, no? Ngalawagon. Winner naton sa bahin sang 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio Star FM. Standby ka mo dira, no? Kay aton karon nga pagdiskusyonan iya Makabanan. Nang lawagon ang mga winners naton nga nagpasakop sa nga promo. Week 6 na kita sa pagpanagtag sang mga papremyo adlaw-adlaw. Lunes todo Biyernes. So mailanda nga pag shot no sa kay Kagawad Ronilo Barono si Amay. Po sa mga bro eda no Moda Jomari Colocoy Mahilom, Jose Robles Jr., no? Katong Rodolfo Mahilom, Jerry Montaño, bado isak barangay ni Bro Ao. Thank you gid no? Sa pagmati da sa inyo. Kamusta ang isyu sa GO? Kuno na swelduhan ako no ang mga katapo yung Makabanan sang kwan no sang job orders. Kaswas pero ang bugas yung halin sa NFA nahatag na ko wala pa. Pasensyahan nyo lang kaya mo lang ginang masarangan sa nila kaya ano mo kay gobyerno, no? Pero mamunay ko isang gobyerno, doga sunggod man tanibla sa gobyerno kaya ti umatag na malagi kita gratuity pay, pero bugas pa sa NFA pertek baho. Tapos kargado sa bulong, kag ti daw nagalain pang tiyan mo kumakaon mo. Ay nako. Manablasilin ko ya kung kas na ginahatag nyo, perti pakalipay sang tao na sang Disyembre. Pero nagtagaan mo sang kwan, tagaan mo sang bugas, tapos NFA pa. Okay man na magamit man nila Japon, kay basi pwede man na ipakaon na si do nila, o pwede man nga ipakaon sa tagsa ka mababoy nila. Pero tiyo, daw may mga drama-drama naman subong ang administrasyon yan ni Benitez. Daw perti pagidang iya siling nga papapelo, no? Kay iti siling niya, sa 5,000 nga GO, nahimo iya Makabanan nga 3,500, tapos subong nga 2023 mo una lang kuno 2,500. Mau maluoy ka. Ano ini pasikat palapad sang papel pa into sa tawo. Di ba siya nano pa nakadamo ang GO muda, no?
kung ginasweldohan, ay gid isyu. Namula na dang aton, no? Pero ito yung kilala ta sa una, upod naman din sa Bombo Radio, ho? No? Nga ti ahay, no? Kuha na ni siya, physically incapacitated na ni siya. No? Kag kung maglakat, nabudlayan na sa maglakat, tigin pa GO, 4 ka bulan nga wala masilduhan. Sus Mariones di garapon. Ako yung mapasinsya ko pa yung 1 ka bulan nga di masilduhan. Magduha, ti hindi na giniin sakto. No? Magtatlo, mag-4 mo sobra-sobra na ginaya. Ano yung tao, patson? Tapos, puro pasaligon nyo pa da. Sino ang mga recruiter nyo da? No? Ti ang mga kagawad din sa barangay nga nagapapapil da subong. Kagawad na sa barangay, nag-obra pa sa syudad, nagakuha pa sweldo syudad. Ang mga isyo ni ngayon na pangkikatingan ang sweldo sa 9,000 pesos nga sweldo, no? Daw 5,000 na lang katupa sa GO. Di ka kita utrok sungayan, klase ka mga tao ni man. Subong pa lang. No, sa nasiling ko gani, why man siling ya, no, nagpabor-pabor kita, no, sa naligad administrasyon. Imagine, 70,000 ang GO sa nakaligad administrasyon. Kabati ka mo to nga why sa may nasulduhan? Kabati ka mo nga nagreklamo nga ti why masulduhan sa bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 ka bulan, pinaka-worst kiniya subong. Kay man din na magdulot ng isyu nga siling wala kwarta. You have the power, no? Ikaw bilang isa ka mayor, sang syudad sa Bacolod, pwede ka ginakamando dahil sa kung wala kwarta, iplastar. Ipa-interview imo sa ring city treasurer da. Ipa-interview imo sa ring accountant. Pila pa evidence kwarta, pilang kasonhan, pilang kason bank. Hindi nagita withdraw sa bangko. Kung wala na kwarta, iplastar, no? Kay i-report ta sa publiko. Kag basulon to previous administration. Hindi nga daw puro man lang ta palagtik sa istorya nga wala na kwarta. Halin pagpungko ang girangasal nyo wala kwarta. Paano magiho ang syudad sa Bacolod kung wala kwarta? Anong isuldo nyo da sa mga empleyado? No? Kung wala iya sang kwarta ang syudad iya sa Bacolod. Amo ni blakong ka isa daw ka ilinit, nagibla ka daw ka gatagring dulunggan tablah balong wala kwarta, halin sa spokesperson, halin sa maalalay, halin sa masiuo, halin sa matangkuloy. Masiling wala kwarta. Hindi kaya ka plastar da yang gati ari ang accounts wala kwarta pala nagasto to sang legal administration. Masupplemental budget ako ito kwarta way suldong GO. Ni wala to nyo pa 4 ka bulan da kay hindi masulduhan te, no? Piyungan ta lang ini. Tira ta na nakita ang mismanagement, no, sa isa ka leader. Kaya paano ka pa? Paano pa gamiton ang pasikat sa Bacolod? Paano pa gamiton ang Bacolod bilang ikaw ang mayor dere? Paano pa bugas bilog nga pungsod Pilipinas ka na handom ka sang imo nga interest pagin? Kay may kuan ka pagid, no? May handom ka pagid nga may presidente. Sang pungsod Pilipinas? Kaon ka na 1 kilo nga 1 ka sako nga asin as antes ka magpresidente. Namula ng aton, reglahan nyo blanda, no? Kaya way makita yan komentar sa mga maayo nyo na ginimo, ginadayaw tapan na gani, no? Di ba? Tikon kapalpakan, hipsan, kagipusan lang, o tinunto. Nakasubong lang nagaling kasilyuhan yung tagsa, kabibig sa mapmuluyo, magmuna. Hindi ko mo balaan, hindi ka mo gusto, nga mabalaan ang baho nyo, hindi ka mo gusto, kuan ini magtribukaho nga ti hindi gin magali kamo katakod ya magdumala sang syudad sa Bacolod. Anong gusto nyo? Dayo la perme? Dino kalaway ba na? No? So bilang watchdog ya makabay kita diri sa media. Kita ang magakuan sinada, no? Ang magaukay. Kay na pinakapunto ang GO nagareklamo. Hindi pag ipasapasa. Di ba? No? Kung nagkadto dara sa inyo sa nga opisina, ay tinaron nyo man hindi nga, ipasapasa nyo kung diin nga mga kagsino nga matarpulano to. Mga tigulang ang nagasalaka, diri kag may mapinpint ina. Tapos pag abot diri iya makabanan sa bayan sa government center, ipasapasa anong hinda mo simuon nila kadtos media? Why man kami diya nagtakol ko sa mga nagareklamo? Amo nang sala nyo, no? Kahit why nyo sila ginigtanda? Di bla? So muna sinuktanay latas ni, bisan pa, subong na soldadan ng GO, pero ang pamangkot, nga agin hulat yung pa 4 ka bulan. Kag masolduan, nihay nihoy, wala man kamo, no? Sa may ginpatag, wala mo sa may pagwa nga statement.
Oh, di ba? Tingin nyo to pa dayaw lang kamo to yung birthday to. Dito kamo sa Malahalon nga subdivisions Manila. Sa Forbes Park, no? Sa Manila, birthday celebration imbitaro ng presidente kag ipabugal-bugal sa social media. Sus, base ang hando mong ina niya, ma-outod balaw. Bao, bay layo lang. 30 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa pagpalagad. Magabalik kita pagkatapos kinamang sa pila importante nga mga paibalaw. Stand by! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
masad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenol. Balik na rin mga kabalan sa aton yung pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos sa nakaligad sa taknak alas 7 sa gabi.
Muna ka managapati diri sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. At this time check nato report ni Bombo Ansin Dorsariliano pagsugod na sa Bacolod One Stop Shop. Di subong daw gintawag na nga boss no. Sa Benitez administration o sa una no. Ang boss I think the previous administration. Pero subong daw bossy no. Sige kung ano man na no. Basta importante nga ti subong reminder sa renewal sang mga business permits no. Kay may mga discount may sila nga ginahatag kung early ka pa. No? Pero I think until February na lang ini, usually every year, no, February 20, pero may extension pa na. No? Pero check natin ano gid ang status ni na upon sa Bombo Ansin Dorsariliano interview sa tagpamuno sang permit sa licensing division sang siyudad sa Bacolod. Bombo sa report please come in. Bobo Pons, ginsugura na kaina ang business one permit renewal kag business one-stop shop sa may Ayala Mall kung sa rin ini ang liwat ng ginpili nga venue sa ang syudad sa Bacolod para makauturan naton nga magparehistro or magpa-renew sa ila sini nga permit subong naman iyang year no 2023 te mas luligwa. In fact sa unang adlaw madamo na no kaina kung makitaan naton sa video Bombo Pons no madamo sa mga kauturan naton na magpa-renew kay until February 2020 10% discount ang pay and full. Subutan balon may diskwento ina siya. That is why nga according gani kay Ma'am Stella Rose Rayos ang Permits and License Division Head Bombo Pons nga sa mga magpa-renew, hindi na paghulaton nga mas lapit na gid ang deadline para nga mas madasig kay man kung kumpleto ang imo sini iyang dokumento makuha mo na dayon no ang imo sini iyang permit kay tatlo nang manika mga major steps gid no. Una, encoding, meaning sa pag-encode mo that includes ang imo sini nga clearances no Bombo Pons no sa clearances na zoning, OBO, ENRO, CHO, City Health Office, sa agriculture, sa city veterinarian, sa tourism, sa city co-op no. So amo na siya ma-encode ka na and then i-assessment meaning ma-pay ka sa city treasurer's office kag sang receiving kag releasing tang imo sini nga mayor's permit. Ang mga barangay no ara naman dito, that's why nga one-stop shop kung kinanglan mo gid yung clearance from the barangay. So ara na tanan ang mga departamento nga kinahanglanon mo sa renewal sang imo sini iya nga business permit. Bombo Pons, pamatian bala naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa Permits and License Division Head, Ma'am Stella Rose Rayos. January 20 lang din siya. Pero I think Mayor Alvin wants to extend it until February 15. So until February 15 kanina. Okay. Kaya sa puna, gani mamanong kakatabot gani sa muna, January 20 and then gina-extend until March 31. Ititungod sa last year, sa naman naniligan, pero gina-extend sa March 31, ititungod na pandemic. So ginagaan, tagid enough time ang aton yung mga taxpayers so mag-process ang ilang mayor's permit and at the same time, ina-observe so pang social distancing na daan. So hindi tagid na makapadamo, bitaw, bala sa mga tumalan. Pero subong niya, so far to open naman ang tanan, no? So, kumbaga, pero nang pag-meeting naman kay Mayor Alve Hambalya, he wants to extend it until February 15. So, February 15, dire tagyapon? Yes, until February 15 kami din. If ever, I think hindi pa niya siyang SB resolution. Ma'am, kamusta ang kadamuon na So far, first data, medyo okay man, damok man. I think nag-advance processing. Kita mo nag-start kita sa November, I think mga 20. Kumbaga, naka-start na yung iba na those na may mga permits ang 2022. Naka-start na sila yung nila first step, which is ang encoding nila. Tapos, ang iba, nag-amat-amat naman process ang ilang mga clearances. Para pagkatsubong at 2023, mapa-assess na lang sila. Pag kung may kwarta sila or gusto nila, makabayad na sila dayon. So, to those naman yung mag-pay in full or one-time payment, may 10% discount na sila. Okay. Until January 20. So, kung
ba si Mayor Alvin nga i-extend February, may discount na iya? Depende pa kung ano ang wala kay Tapos ma'am, kung hindi kaya mag-full payment, ano na matapos? Kung i-stagger mo siya nga per quarter ka, I think kung hindi mo balayan, i-divide na nila sa 4 payments mo. Okay. Ma'am, ano ka na mo sa mo data? Okay, ang ato niya business registration for the year 2022 is 22,796. Okay. Sa year 2021, we have 22,267. So, nag-increase kita by mga 2%. Ma'am, nga doon kaya kung increase? Well, di syempre, no, ano, sa 2022, kapag kumalagi na nag-open ang ato niya economy, di ba? Kasi for 2 years, limited, malang na kung sisilong maka-operate sa nila ang mga negosyo. So, sa 2022 hindi ko pala nga daw siya pag-open ang kanan, ang matamat, nag-recover nga ito ng economy. Tapos yung iban, syempre, bukadang man nag-close ang pag-pandemic. So, susubok lang muna yun, nag-doon ang matamat. Pero at least, for me, it's a positive sign na miski ano, nag-increase. Bumuan? So, Bombo Pons, nag-increase lang gid ini by 2%, no? Sang 2021 to 2022, from 2,200 sang 2021, nag 2,700 sang 2022. So, winalaw may increase pagid ni subong because wala naman restrictions, no? Yes, ang COVID-19 pandemic, tigina pa nabuhi. Ito naman lang ina, why naman iya sa problema. So, mo lang ng mensahe sang Permits and License Division nga para hindi na kita magsako-sako para makabot kita sa mga discounts kag parang okay ginangaton ang processing as early as possible. Ma-process na kita nga daan kay nagsugod naman ang ini subong January 3 sa aton nga mga kabombo. So bali ano niya, kayo soli bomboan, soli may extension until February 20, no? Daw mo na? Yes, yearly na. Correct na siya, no? Gina-agree na lang, gina-ano na kitawag Pons, gina-aprobahan naman lang na sa SP. Gina-request man na every year sang city mayor, no? So, gina-aprobahan naman lang ina. Kasi syempre, nagkapangayo, gina-extension ng mga businessman naton. Ati business-friendly man no? Ang syudad sa Bacolod. So, gina-grant, gina-kasami, or permi, ang ining mga extensions nga ini, no? So, Bombo Pons, amo ni so far, ang update report natin para sa pagpangalagad sa Zona Libre, inisip po ang Sidol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kabomboan si Rosorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos sa nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi. Yan mo na, no? So, hindi man ta gusto nga may mga utod kita da ka manegosyante nga hindi maka-renew, no? Sa ilang sari nga business permit. So, nidako-dako na nga pabor, no? Para man sa aton sari nga bakauturan. So, every year, gina-expectar naton ina, no? Nga nagadamo ang mga pa-renew. Kag ang pagkuhan pagid, no? Luwas pa rin yung nagagawad pagid, no? Sang panibago nga business permit, no? Kay sa aton siniya makabaran nga paglantaw damo-damo na giman subong ang naga-open sa negosyo. Mostly, no? Mga restaurants mapati kasi dito ang baklanay sang kutsara kag tinidor subong ginakulang ang mga kutsara kag tinidor. Makanto ka sa mga balagyaan, bla nga barato lang yabla, no? So ginakpang kumpra ang mga kutsara kag tinidor, ano ba ekspektaron mo? Kung nga pangumpra sa na kag madamo sa may napaka, siyempre ma-open sa sang kalanaan. Negosyo nga kalanaan, no? Kami ning pinaka-consumable do pinaka-basic ini, but amo gining kinahanglan sa tawo, magwa ang tawo sa balay nila, no? Magkadto man sa downtown kung anong baklon sa mall sa kwan, no? So the most nga himuon niya after niya pamalaklon, makaon gid siya. No? So that's why ibanti daw mga wise thinker man, no? Ang iban ngati manegosyo ta pagka. Although makapoy-kapoy ini, restaurant pero may naagaan, mga lutong bahay, no? Makapoy-kapoy ni but kwan ano? Bawi ka man sa imo sa nga gasto. Kag dako paginansya mo kag ati kung makatsamba ka pagin subong nabla makakantin ka sa mga eskwelahan nga dlagko bla, no? Nga makakantin ka da, no? Sa dlagko nga mga eskwelahan dira iya guro mas doble or triple pang ginansya mo.
Amo na siya da. Oh, sige, no? So, ti hindi ta na paghulaton ang tiyempo, ma-deadlinean ka mo da, no? Kag makwanan, ano? Tawag sa gani, no? Abtan sa deadline ka mapinaltihan ka mo. So, sang temprano pa, register na kamo, renew na kamo, kungkwa na kamo sa iyong business permit. No? Kag ti sa part mo sa business, permit sa licensing division, is ito itaman no? Ti sa kutob sa nag-operate nga manegosyo, dapat may permit gid na. Sa kutob sa mga nag-operate yung makabanan nga mga balaligyaan, no? Dapat may mga permits gid na. Hindi man ta gusto gati makuan pa sila, no? Malansihan pa nila ang syudad sang Bacolod. Sige, 54 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Di man sabahin sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Oh, sige, this time, no? Check naton sa aton ni Jomax Ortiz. Ang aton sa lima kabang bisita sa buong gabi sa political analyst kag lawyer, no? Diri sa may syudad sa Bacolod. Si President Bongbong Marcos kay nasang hapon, no? Nag-depart na, no? From Villamor Air Base, no? Pagkadto iya makabanan sa bahin sang Beijing, China. Para, no, nga magbisita or isa ka state visit ini. No? So, ti state visit sa China, kag nagahandom sini, no, gati mapaayo pagid ang relasyon sang Manila, no, sa Beijing, kung mag-country to country kita, siyempre Philippines and China, no? To a higher gear, bo puwerte, no? Despite sa tension sa West Philippine Sea, no? Sa iya nga pahig ina sa Villamor Air Base sa Pasay City, head sa isa departure, no? 3 days trip ini. No, ti siling niya sa tituyo nga would seek to resolve sa security issues between sa China kag sa bahin sa Pilipinas. Ti sa English nga pulo ang sa atong presidente kina I look forward to my meeting with President Xi as we work towards shifting the trajectory of our relations to a higher gear that would hopefully bring numerous prospects and abundant opportunities for the peace and development of the peoples of both our countries. So, I also look forward discussing political security issues of a bilateral and regional nature. The issue between our two countries are problems that do not belong between two friends. We will seek to resolve those issues to mutual benefit of our two countries. No, ambal diri sa ato sa nga presidente. No, so, siyempre, pero po di sa nga ti Ayon, asawa, no? Nga si Attorney Lisa Marcos. Upod niya sa di makabaran. Sa mga acting president, no? Ang aton nga vice president si Inday Sara Duterte Carpio, no? Sa di makabaran, sa sulod sang 3 ka adlaw. So, ano abi ang paglantaw diri sang aton isa sa makilala nga political analyst man? No? Do you think nga may istoryahan giblaehan ini for so many times na, no? Sa halin pa sa previous nga administration, ang na-notice naton diri makabanan, no? Sabay sa ato sa ring nga mga katurang kamatag permati naton, ngati istorya man ang istorya, kabalo naman kamo, no? Kung ano ang kung ano ang batasan, no? Sang mga in-check, especially sa ilang presidente, no? Kasi President Xi Jinping amo na ang resulta sang utok komunistabla, no? Communist type, no? Sa makaban sa pangmanwa dito sa bahin sang China, no? Kumbaga ti kulang na lang ang balonta, sarado na iyang utok ni Xi Jinping. Why na iya sa may makatudlo sa ila, no? May matawag gyud amo na, no? Check na to be si Attorney Jomax Ortiz sa pega linya. Attorney, mga gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Attorney. Ngayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maupod nga tagpalamati isang Bombo. Good evening. Okay. Yes, Attorney, no? So, naglabot kami sa imo sa Dutbal at Taman Abi, no? Anong imo nga pananawan, Abi, no? Sa 3 adlaw nga state visit ni President Marcos sa China with President Xi Jinping. Kaya doon ibalantra na nagkikina sa departure speech, no? Ang pag-resolve sa issues with regards sa bahin sa West Philippine Sea, no? Do you think nga pagbalik diri sa Pilipinas may
bag-o na nga balita or same sa gapon, attorney? Kung sino nga perception Bombo Pons nga ini siya resulta na iniman sang lakatya sa US kay Joe Biden, no? Actually, kung tanawon mo gid, kung diin pa to nagtaas ang COVID sa China, dito pa siya nga tsimpo malakat. So initanan nga ang visit niya sa China, this is with the go signal sang US naton nga presidente nga si Joe Biden. Hindi ni siya lawg-lawg malakat sa China nga why ni clearance siya sa Amerika. Whether we like it or not, hindi ta makahalin sa aton relasyon sa US kay dependent kita not only politically but at the same economically kag socially, no, dala na culturally. Alin sa una ang pungsod Amerika amo niyang ally naton mo, hindi kayang China. It was only during the time of President Digong na for the first time ang relasyon sa China nagbakod kag nagpigaw ang sa Amerika. So Duterte was inang matawag naton nga pinasahi to nga presidente. Ang halos tanan alin kay Rojas, kay Quezon, no, nagtapik to tanan sa Amerika. Pero ang si President Digong lain ang iya style. As a matter of fact, why sa gani nagbisita ya sa Amerika mo? Kag ginapaibalo ya gid ginikaya niya si Barack Obama. Pero migway sila ni Trump. Pero why gid siya makabisita ya sa Amerika? Subong ya urgent ini ang lakat ni President Bongbong kay sa tunga sang pagsaka sang COVID sa China, no? Emerensya tayo subong sa China, amo pa nga tsimpo paglakat siya. So to me, ini tanan naangot ini sa West Philippine Sea, okay? Sa isyo. Kay tama ka volatile o kung tama ka init sini nga isyo ang ini sa West Philippine Sea because in all likelihood may direksyon nga daan niya si Joe Biden niya bitchik apato kay importante mauntat ang ilang construction activities dira sa West Philippine Sea. Otherwise, kung hindi mo ni matap na Bombo Pons ang pag-construct dira sang base militar nila, budlay na naukson. Okay? Mayo na kay temprano pa, matap na mo na nga daan because once ara na da, hindi na yung mahukas. That is why, ang Paul Bolto sa kay President Digong, nga tani, gasugod pa lang iya construct sila, untat mo na, pariyo man bla sa may duta ka. Samtang bakante pa nga duta, never allow ang isa ka squatter dira nga mag-okupar sa imong duta because once makaokupar na ang isa ka tawo sa duta mga bakante, hindi mo na siya mapahalin dali-dali, ma-file kagid sang ejectment case. So, applying by analogy sa sini nga sitwasyon sa West Philippine Sea, once established na da ang ilang base militar, hindi lang sa isa ka isla, kundi dira mismo halos tanan okuparon kay bisan gani nga wala sang ngani nga duta, no, nga kun taob hindi makita ang ina nga isla. Pero kung kuan na gani magunas na makita na despite sina wala labot nga nagahimo sila sang isla ka isla. Gahimo pagid sila ya sang floating yang isla, no? May isla na pero mahimo pagid ang China. Iti may aton nga technology subong makahimo kanaya sa mga floating yang islands just like nang nagakatabo da subong sa Middle East na. Sa una why na da ka mga isla, subong isla kay tungod makahimo sila sa ginatawag nga floating island. So this is now happening sa West Philippine Sea. As early as now, dapat stop na yan ni President Marcos rather than allowing the Chinese government na magpatindog sila sa base militar because once it's there, hindi mo na madali-dali nga mapahalin, iagi mo na sa ginatawag diplomasiya. Okay? Diplomasiya. Di nga man diplomasiya ka kay nagdaog na ganit tato sa Netherlands desisyon. Nagdaog na ganit tato sa desisyon nga ang tagiya sina ang pungsod Pilipinas. Din kasi nakakita yang nagdaog ka na, ikaw i-allow mo pa nga magpatindog dira. That is why si President Digong, why to siya mahimo? Because ang iya yang konsiderasyon sa ito,
nga mag-invest ang China dire sa pungsod Pilipinas. That is why sa ako nga pag-insindi, wala labos sa Philippines si Bumbo Pons ang tuyo dira nga ang tanan nga investment sang China dire sa pungsod Pilipinas once and for all ma-define na kung ano gid sistema ining telco, ini ang mga dagko nga mga proyekto pati ang dira sa mga ang oil naton, no? Bilateral o kung joint venture ang China kag ang Pilipinas sa pagkutkot sang oil dira sa West Philippine Sea. So ini tanan ang inog-discuss na nila. So hindi lang na iya kay ang issue sa West Philippine Sea, kundi ang economic na issue. Kung pila na investments dire sa China, amo na ang istorya nila agon matagan man sa proteksyon ang China, because whether we like it or not, ang China ya sa subong economic giant, no? Hindi lang ya sa dire sa Asia, kundi practically sa bilog nga kalibutan. And that explains why nga bisan ang Starbucks coffee by the year 2025, ang incomes ng Starbucks ang pinakadako nga matag sa iyang income ang China, hindi kaya ang Amerika. So amo na nga economic giant ini ang China. That is why ang tuyo ni President Marcos sa ako na pag-insindi, hindi lang mag-discuss ang issue sa West Philippine Sea, kundi ang aton man ekonomiya. Kay tungod nabato na gid man na wala produkto dire sa pungsod Pilipinas nga maayo nga hindi masulod sang China. Sa unang China ginikayan lang kung guba gani ang imong ginbakal, abala bakal ka made in China. Subong hindi na naya amo na iya Bumbo Pons. Practically ang technology subong sang China hindi man laog-laog. Halimbawa, imo ka sang mga kwandirabi, mga sapatos da ang Adidas o Nike, tanan na masunod na iya sang China. That is why ang faktorya subong sa mga dalagko ni mga giants ni nga mga korporasyon dito may base tanan sa China. Bisan ang aton ang mga high-tech nga mga kompanya ato tanan sa China. Bisan ang Jollibee, bisan ang McDo ato tanan sa China. Because ang China, dira nila nakita na pwede ka kanegosyo. That is why kita hindi lang ta dependent sa Amerika. Sang una, yes, dependent. Pero sa subong, kung nga economic giant na ang China, second to America, hindi manigar, Bumbo Pons, na ang China makabulig man sa pungsod Pilipinas tungod ang iyang produkto, ang quality, pwede na siya makakumpit sa mga dalagko nga mga korporasyon sa Amerika. That explains why, sa nambal ko na, bisan ang mga dalagko nga korporasyon dira sa Amerika, ato na to subong sa China. Where in the world can you find nga isa ka communist state, no? Pero ara sa Beijing, ara sa dalagko ang mga syudad sa China, ara ang McDonald's, ara ang Jollibee, ara dira ang mga korporasyon nga nila ni Jeff Bezos, ni pati ang Tesla, ara man sa China. In short, ginabato na lang na sang bilog nga pungsod sa bilog nga kalibutan ng China is a communist state. Pero for purposes of economic interaction, bisan communist state siya, sa gyapon gina-cater naton ang ini nga mga pungsod. Bumbo Pons? Okay, no? So amo na, no? So do kadamo dili sa mga pwede man yang lotsan, ano? Attorney, but tanong imo ang paglantaw sini, no? Kay because kati sa pagka komunista nga klase sa pungsod ka komunista nga utok man niya, attorney, no? Sa China, daw gay kadako porsyento sini nga ti mabato nila ang desisyon ni sa bahin sa international court, international tribunal, no? Sa The Hague, Netherlands nga ti so within 200 nautical miles, no? Ang West Philippine Sea sulod na sa Pilipinas, sa territorial ano nato, no? Pero ano to kung mabato na nila or hasta mintras manindugan sila sa ilaman na nga 9 dash line, ha? Baloka Bumbo Pons sa aton nga international law, may ginatawag nga 200-mile economic zone, no? Nautical miles, But no? silingon, halinda sa puntagid outermost, for example sa north, sa south, sa west, no? Kag sa east, ina sila
isip pa da sa pinakapunta 200 miles bahin pa ina sa mungsod Pilipinas under international law sa Hague Convention sa Law of the Sea. Naagrihan na ina sa UN sang una. Incidentally, ina wala na ginapati sang China kay may ara man silang formula ang ginhambal mga -9, no? Lain man ang ilang pag-intindi sina. That's why bisan pa nga may desisyon na sa tribunal nga nagdaog ang pungsod Pilipinas, ang ginapatihan sang China nga ato nga desisyon wala jurisdiction. Ang ato nga tribunal nga mag-issue sina kay way mag-submit iya ang China sa sina nga jurisdiction sa sina nga tribunal. Siling sang China, sino ka? Ano ka? Nga ay ikaw sini desisyon. So, wala siya makaparticipate. Tungod way siya makaparticipate, ina nga tribunal nagpagawa desisyon. But then again, hindi pag-recognize ang China ang ina nga desisyon. Why? Sa China, why could they mag-submit sa sina jurisdiction? Madesisyon kamo, nga why gani kami ka-submit sa position paper namon. That is why Bongbong Pons, hindi ta na madali-dali resolver. Bisan ano pa nga sugid sa pungsod Pilipinas, ang kontra mo, economic giant, second to US. So the fact nga giant siya, why kada mahimo, bisan si Digong Duterte, niya magirat sa sa China. Wait, tadaog niya, isa kadlaw lang, basi ma-invade na tayo sa China. So, si President Digong himself admitted na wait tadaog sa China. Pero ang pungsod Amerika, Bongbong Pons, nagapangapin iniya, hindi lang kay Pilipinas, kundi bilog ng kalibutan. That is why, hindi man mag-invade ang China sa Taiwan, na once upon a time, ang Taiwan, historically, iyan ay isang China. Galing dira naglagyo si Chiang Kai-shek. Tagdira siya, nagwa siya, refugee sa sang Taiwan, nga ang Taiwan, iya man actually sang China nga teritoryo. Pero tungod nga do kabudlay man nga ang inyo Prime Minister sa una, ang premier yung Chiang Kai-shek nagkadto sa Taiwan, i-invade mo ginadayon. So ginpabayaan lang na. So there was a lapse of time to the point, if you recall, ang sang October 1, 1949, ang si Mao Zedong nagdaog mo. Pagdaog ni Mao Zedong, lagyo, siyempre natapol si Chiang Kai-shek nagkadto sa Taiwan. So since 1949, 1950, ato na to ya sa Taiwan niya si Chiang Kai-shek, nag-establisa sa Sinangailan. Nangin premier, naghimo siya gobyerno man iya nga iyaman niya. Ti karon tungod sinada, ginpabayan nam lang nila ni Mao Zedong, otherwise kung lagsun mo pagito, ti another nga gira na maliwat. So time had lapsed already, halin sa 1950, tubtub subong. So gina-recognize na lang siya under international law nga may nga independent na siya. That is why ang Taiwan, no, sang una, membro ina sang UN. Galing kay nagbaskog ang China to the point nga nag-economic giant siya. Ang gin-recognize siya nga China, ang communist China under Mao Zedong, hindi na ya kay atong kay Chiang Kai-shek nga legally ang legitimate gid yang ang gobyerno amo to yan ni Chiang Kai-shek galing nagkadto sa Taiwan. So kung agawon pa karon sa China ang Taiwan, anong matabo sinadira? May intra naman ang kano. That is why nagkadto ganitong speaker of si Pelosi dito sa Taiwan, agud ipakita warning na to sa China, oops China, hindi ka diyan ay magkadto sa Taiwan ari ko de. So ina siya signal na to Bongbong Pons ang pagbisita to ni Pelosi dito sa China nga hopes hindi ka mo dianay magtandog sa Taiwan. So ang akon pagpati ang natabo sa Ukraine nga ginkanker sang Russia ang Ukraine kay once upon a time ang Ukraine was part of Russia. Okay? Si karon kung amo na nga sitwasyon, very cautious siya ang China, hindi siya magpadali-dali maagaw ka lang sa Taiwan kay kabalo siya nga gordyado sang Amerika. Pero ang West Philippine Sea, Bongbong Pons, is very strategic. Why? Tungod nga once maka-base ang China dire sa West Philippine Sea, sa Philippines, tama ka ina ka strategic in the sense nga ang tanan ng mga international nga mga barko dira man nga nagaagi. Karon kung makuha yan yung mga islands ni sang Pilipinas man kag ginpa nag-construct siya da, mabulubudlay na iya, naukson mo pa na. That is why ginaagi na diplomatically. So ang pagbisita ni Bongbong Marcos dito sa China is part and parcel na sang plano nga ariglohon tani diplomatically. Otherwise,
kung hindi muni siya pagreglon, perti iniya ka delikado, very volatile. Anytime tungod sang West Philippine Sea kasang Taiwan, mag-away naman ang China kag ang United States of America. Kag in all likelihood, kung may conflict sa Amerika kag sa China, ang Russia maapin sa China, ang Turkey maapin man sa China. Gusto bala naton may ginatawag nga Third World War, just like what happened during the First and Second World War. So initanan bumbupons, kabahin pa ni sang inatawag diplomasiya, nga kung pwede lang, wala na sang away para sa Ukraine kang sang Russia. May istoryahan talang ni tanan. So that visit by Marcos to China, may ara na iya sang ginatawag clearance from US President Joe Biden, bumbupons. Okay, ti balo naman kita, no? Hindi magid sila nga ti gamo ginaton kinanglan, no? The most diplomatic nga way sa pagsulbar sa sining nga mga issues especially, no, ang West Philippine Sea. So number 1 gid na, no? Ang gabatayan naton. 3 days nga bisita niya, so we'll hope and pray nga may outcome o mayong outcome ini, attorney. Thank you gid, attorney, kag mayong gabi. Salamat bumbupons kag sa tanan, mayong gabi. Okay. Attorney Jomax Ortiz, no, isa sa makilala lawyer ka political analyst, diri sa bahin sa Ciudad Yasaga, Bacolod. Sa issue naman niya, no, sa pagbisita ni President Bongbong Marcos sa Beijing, China, meeting with the Chinese President Xi Jinping. No, economic giant ng China. So tuod lang, no. Ano ba ang rason that's why nga ang Amerikano hindi kaya maka-intra abi sa sining dispute sang Pilipinas kag sang China may kataran sa West Philippine Sea. Because kati ang utang sang Amerika sa China, no, hindi man lahog-lahog. No, nga may kabalaslan man diri makabanan ang Amerika sa China. So why kita expect around nga maayo iya makabanan nga no, nga no, nga outcome halin sa kay Chinese President Xi Jinping. Di kwa na ni, guwat naton barginanay natas ni. No? Pero ti mo lang na bla. Nakalaway na pagkasubong mablato nga nabla nga imong og saran bla, no, nang patindugan sa iban bla sa kupon sa iban pader bla. Ti siyempre nga kig ka. Dapat ang Pilipinas maging active man, no? Hindi nga susuyin padugay pinabayaan tayo, no? Hasta nga nagdako na dang ilang kagin pang tampok, no? Maduta kuno sa unas Mindanao to dito nang ginapang tampok sa West Philippine Sea. Ang mga kabukiran tato nga nagkalakalbo. Ako magtupang maramong ulan binaha to. Sa pila ko porsyon sang Mindanao. Makaduluda pagid kay may runway pa. Ti aton niya kahit kay Kumo, way magkikita abi sa mahimo kung magharap-harapan tas ako magirak tagin sa China, no? Kinkadto naton sa International Tribunal, no? It lost in short, no? Amo na tawag nila International Tribunal on the Law of the Sea. O kunang it lost, no? Dito sabay sa dahig sa the Netherlands, no? Kag napagwa desisyon kung madumduman naton last 2014, no? Kung dito magsala, no, ngati ang West Philippine Sea that belongs to the Philippines. Kaya basihan, no, sa International Tribunal is ang 200 nautical miles, no, nga concern ti sulod na West Philippine Sea. Talaksan bla naton every country, no, ngati gwa sa 200 nautical miles halin sa seashore, no, hindi na nasakop sa Pilipinas. Ti karon kay West Philippine Sea nakasulod da. Subot sa lingon ti aton gina West Philippine Sea. Ang China pagod sa pagkakomunista nga utok, no, sang China, hindi sila magpanti kay ilaman niya sang kwanto nga tsimpo ni kumpong-kumpong ang mga basihan to, no, ang 9 dash line. May ginapropakita man sila iya nga mga susmariones, no? Pero hindi na naiya, why na naiya ginagamit subong. Sa ila na lang gid na iya. Nga ilaman ko, no. Paano ang Vietnam? Kaya nag-claim man ang Vietnam, no? Ang Japan nag-claim man. Ano pa ginana mga pungsoda, no? So, okay pa siguro sa Vietnam, magsiling ka pa ang Vietnam, kaya daw malapit-lapit pa sila sa West Philippine Sea. Pero magsiling ka China, portis kalayo na ito nga ila pa ginada. Pila pa ka lugar ang agyan nila, no? So, ano bang expect ron natin sa komunistang utok man?
Di ba? So aton ti kon ready kita mangin matay sa aton sa pungsod ti do it. No, hindi ka ti masagad lagi ta ka. No? Kay ti kon negosyo ti may ban maguro koy pull out sa China, may negosyo nila diguro. May ban man nga pungsod guro mag-committer sa negosyo de. No? Ti pero nagani ti pero okay magamit tanan sulos balay ta no. Mga China made na iya gani pero masaligan man. No, pero nagaling kay sa isa ka tuig kapila ka magbakal. Kaya di mapilahan ka bulan guba. Guba. Ti ilis ka naman, no? So muna bala. So galing kay ti kwan gid do dapat equilibrium balance gid dapat, no? Ti kugulpiadang ipong pull out nila na dito manukta manganga. Makagwanta kita bakal sang linibo, no? Nga mga kwanda, no? Nga mga bisan ko na ito, no? Gamit sa balay, no? Salakyan, mga pisa sa salakyan. No? Masaligan naman, pro. No? Pero ti na golpeadang i-pull out sa aton, mano kita ihan, basta magputik matata, no? That's why hindi laog-lahog kami isa ka presidente. Sang pungsod Pilipinas, dapat you must know on how to handle, no? Sang sining mga difficult situation sang aton sa pungsod in order nga ti aton ginataya ta, no? Ang kuandra, no? Ang aton sining pungsod, no? Alang-alang sa aton nga mga Pilipino. That's why banya gambalang na tiwa man sa Japon, no? Wam ta Japos may mo sa amos na, no? Ti ano mga tampig sa Amerika, no? Kay alay kita considering that we are the Philippines is considered as alay gid sang pungsod Amerika. Ti anong nimo sa Amerika disbong? Wala man. Ti pero pagkatuan tada sang barko pangaway sang Japan sa kunano pero pakita lang na dati as support, no? Pero ti natayog lang China, wala. Amo na ka isog ka desidido ang China kung ano manggid. Ang worst nga sitwasyon nga matabo. 21 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, magabalik kita. Standby, Bombo Dines Rubica. Standby, Bombo Carla May Defensor. Pata ma-report na lugang sa ato sa mga field reporters pagkatapos, gidamang sinay. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa aton nga pagparagat 35 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi diri sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre. This time lawag tanay no ako magatag kita sa ato sa ring ikatatlo nga Daily Joe winner sa subong nga gabi sa aton para nga pagparagtag sa mapapremyo sa 1 to Panalo Part 21 promo. Narito na ang isa sa mga daily winners. Tato sa maswerte nga Daily Joe na rin sa akong sa ring kamot kag i-verify sa aton sa ring FDA representative si Ma'am Gladys May Sanchez. No, nagamit sa proof of purchase nga Nescafe daw ka na 500 pesos sa cash ka 500 pesos sa Wilson Goods plus ang Valdez ang Orocan. So kanto ka tayo buwas on or before 8 o'clock sa aga no sa aton sa ring maswerte nga Daily Joe sa subong nga gabi. Atensyon dira sa taga Purok CKK Barangay Ginhalaran, Silay City. Purok CKK Barangay Ginhalaran, Silay City. Atos maswerte nga Daily Joe sa subong sa ring nga gabi. Congratulations gid sa kay Jose Marie Batusin. Ang Jose Marie Batusin sa Purok CKK Barangay Ginhalaran, Silay City, no? Kanto ka diri buwas on or before 8 o'clock sa aga. Sa inil sa estasyon sa Bombo Radio para ka mag-claim sa imo sa ring nga premyo, ha? No? Sir Jose Marie Batusin. No, sa liwata, hindi magkalipat, buwas, on or before 8 o'clock, kalapit mo lang sang silay, kanto ka sa estasyon sa Bombo Radio para kwaon, agi mo nga premyo. Oy, sige, no, i-check taman ang taga-silay. si Bombo Dinis Rubica kasi Mario mo Bombo Dinis ang nagdaog, no? Sige, check na mabalitan ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Kaso sang kolera naglabot na sa 77 sa probinsya sa Negros Occidental. Gasaka ka nagadamo. Ang kaso mo nano ini. Bombo rin sa report please kamin. Bombo po ang sakto ka no 77 na ang kontrolbadong kaso sa kolera sa probinsya sa Negros Occidental, no? Actually, bumpon since ka nagka-cholera cases kita diri sa probinsya, padayon nga nagasaka. Pero kung tanaw na itong bupons, hindi maging siling ang saka, bala ng daw gulpihanay, rapid, bala bupons. Tayo, bala kami, son simana, madugang isa, madugang dua, naman na yung bupons, no? Ang trending ini base sa pag-explicar ng Kina sa ato sini provincial health office head Dr.
Ernel Tubimbang. No? Kasi nga hindi man ising nga daw ka alarming bumupon. So, pero yung mga unang kaso na ito, mga unagid nga mga kaso, di ko naman yung bumpos, ayo naman sila. Yeah, no? Hindi mga latest naman yung mga nagtoong kaso diri sa probinsya. No? 77 ang konfirmado, sa gapon nagpabilin 3 ang patay. No? Muning isa sa Silay, isa sa Ibimagalona, kag ang isa iya sa may Banwa sa Murcia. Ang Banwa sa Murcia the last 2 weeks ini nga kaso bumupons. Sa data kay nangagin pag-asa ng Provincial Health Office bumupons, ang Talisay City nagapanguna no sa may madamo nga kaso sa cholera. Talisay do ulihiran ni gani among una ni ang Silay, ang Ibimagalona, no? Ang Talisay do ulihiran ni pusubong nagapang number 1 sila gyapon, no? Ang City of Talisay may 24 ka mga confirmed cases ng cholera. Nagasunod diri ang syudad sa Silay nga may 22 ka mga kaso. Katatlong Banwa sa Ibimagalona, 15. No, sinaton ang may patay din sa Silay isa, Ibimagalona isa, bumupons. Then no, kay ang patay ni kay ang confirmed case ginadugang ni liwat to bumupos sa Talisay 24, ang Silay 23. No, dala na diri isa na patay. Ang Ibimagalona 16, no? Dala na diri isa man nga casualty. Samtang ang sudad sa Victorias may 4 ka mga confirmed cases. Ang Cadiz 4 man. Then sunod sa Cadiz ang Banwa sa Manapla nga may 3 ka mga confirmed cases. Ang Pulupandan may 2, kag ang Murcia may isa kay kaso sa cholera, puti patay ini, no? Amo ning nagdugang sa 2 sa unang fatality, ang isa dugang sa Murcia, so 3 na ang patay, 77 ang konfirmado bubos kabilugan, no? So sa pag-explica di kina Dr. Ernel Tubimbang, kung nang balyang niti makita-aton gasaka siya, pero hindi iya dasgay. Kumpara mo to sa ligad to sa Iloilo, bla pumiro ganyan nagkolera sa Iloilo, kundi sa isa ka purok to, pilagbilog ang naggulpihanay nga nagdamo. So medyo dokwala niya amat-amat ang ipagsaka isa duwa ang kaso nga dugang sa tagsa iya ka mga Diyos na ton. Okay. Pero bumpol sa sining 67 ka mga kaso, kahit ang mga may kaso bumupons, nagapadala ini sila sing water sample mo sa RITM para makonfirmar kung yung tubig nga ginainom sa mga nagka-confirm. Yes? May comment sir, basik bulo-balibad na yung kolera pro, ang tuod na basik mga pumuluyo sa probinsya mabitukon. lain niya bumpol kasi kulang ang aton mga purga kag mga kuana da say nagkakakolera kita. Lain man kiti ba ma-confirm niya bumpos nga kolera bangod sing ang imo da nga stall bala imo nga magkuan ka lang pamuhin ka, ginakuan na sa sample examen. No? So ma-confirm ina daraya nga cholera sa bakterya. Amo na ma-confirm ta. Kaya lang kung may worm ko da sa tiyan mo, tilay man na iya nga mga simptomas kag lain man na iya nga kuan nga mga makita na being sign and symptoms, no? Pina-confirm giniya kahit siyempre gina-laboratorio ng imo sining igko, ma-confirm niya kay makitaan dira nga may ara sa cholera bacteria bumupons. O galing sa sining mga cases nga sining ko ining mga biktima ginakuhaan natin sample sa tubig sila balay kung sila source of drinking water nila, nakuha na sample kag ginapadala sa RITM kag dito na ang RITM naga-confirm kung wala ang cholera bacteria nagikan sa tubig nga ila gininom. So far, sa sining 77 ka mga confirmed cases, isa lang diri mo pon siya ang nakonfirmar nga nakuha iya ang cholera bacteria sa tubig nga ginainom. The rest niya bumpon hindi negatibo ang resulta. Tibot silingon, base sa pagkaon niya nga nakuha ang bacteria or isa man sing natanaw ni Dr. Tubimbang nga posible base sa poor hygiene wala bumupons, no?
nga da makontaminate ang lawas kasing cholera bacteria way takabalo masulod na sa aton nga lawas or isa sa ginatanaw diri bla mo sining bla ina aton nga CR bala no base may mga leakages nga makontaminar sa iban nga tawo kasi rin ko sa 77 ka mga confirmed cases isa lang gyud na konfirmar nga halin sa tubig giinom ang cholera ang the rest why na di ang pag-switch off sa pagkaon nila ginakaon halin or mismo sa tawo nga mo na kontaminar siya bumbupons pero sinato nilang 77 ang damo na dili ang pinaka-latest na propose mo 24 ka mga kaso mo ang the rest niya bumupons nagalayo itong una gidang mga kaso the last 3 weeks amo ni pinaka-latest nga mga kaso nga 24 ang pinaka-latest nga kaso bumupons so suno kay attorney Dr. Timimbanga hindi man dapat mag-alarma importante lang nga mangin matinlo kita sa aton pagawi kag of course dapat ang pagkaon naton kag ang tubig naton nga gina-intake tag sa kadlaw siguruhon taman nga matinlo bumbupons kay di ta makita sa ginakaon ta sa naked eye tayo mawalan da mga bakterya kung ano da mo makita na sa microscope bumbupons gamitan no sa mo na ang iyang panugyan nga tinloon ta lang no ang aton gawi ang aton nga personal hygiene ang gawin sa balay, kag pagpigparato sa pagkaon, kag of course, siguruhon nga ginainom nato nga tubig safe bumbupons. Kamatian na ang pagpayag ni Provincial Health Office Head, Dr. Ernel Tumimbang. Cholera as of 77 confirmed cases ta, subong. Mahina-hinay man siya in terms. Hindi man siya siling cluster ta. Ano niya? Morbidity week 52. As of December 31 pa lang kay way patakakwat sa next reporting week tamo. But we have 77 tatlo gyapon ang death ta. We have 74 nga alive man nga treated ta kung napagwa ta. So that means amo ng status ang pinakadamo as usual ang atong Talisay we have 24, ang Silay we have 23 one death. Ang Enrique Mabagalona, we have 16 with 1 death. So 15 ang alive. Ang Victorias, we have 4. Ang Cadiz, we have 4. Ang Manapla, we have 3. Ang Purupandan, we have 2. And ang Murcia, we have 1. So isa gid lang ang ila na patay pa. So we have 77 all in all. Ang total na confirmed cholera cases sa aton. Mahinay siyang pagsaka. Not the way that we expect sa cholera nga ga-spike dahil pa saka. Why ta nakita nga ga-cluster sa isa ka sitio or isa ka barangay na ugtak-ugtak. So the question is kung galin. Well, sanitation is the key. I think sanitation is one problem that contributes to the increase of cholera. No? Nga padala pa tagyapon, no? May initiative ang mga local government nato through the Provincial Health Office ng kapadala. But as of now, nakita ta, sa tanan ginapadala ta, daw isa pa lang nag-positive sa cholera. So that means, yes, sa una pa lang. So that means, ang question is, hindi siya waterborne. Okay, because water, no? So that means, di ta makanto, di ta ma-focus sa sanitation. Sa ta. Bumbupons muna, daging ma-focus no, sa sanitation, no? Personal hygiene, goals and preparation sa pagkaon bupos para hindi makakontaminate sa anuman nga bakterya, especially ang bakterya ito ang sa cholera nga balatian bupos. So week morbidity week 52 as of December 31 so pizza 3 pa man ta base by next week na makapugaan mas another report gabay pang hindi na madugangan ni bupos ang 77 bupos. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbong! Sige. Salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos. Nakaligan sa takta kalas 8 sa gabi. Salamat nga nagmaintahan, si Jose Marie Batusin. Sa Purok CKK Barangay Ginalaran sila City, no? Ikaw aton maswerte nga dili winner. Subong nga daw sang Martes.
Kadto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio on or before 8 o'clock basagan ni ka na magpalapaw. Kaya kung hindi ka makaabot, magabot kami liwat winner bilang replacement. Sige. So katuan tani namin maning issue sa bayan sa Libertad Market. Siling sa Banay, salamat naghawan man ang dalan. Kay maglabay kada kag magpamakal ka kun sa tiyon sa kagabihon, no? One way na lang gid. Kay magtimbang nga mga karsada may mga nagabaligya. Mga vendos ara na sa karsada ga plastar mo, no? Mabulante. Ara na sa karsada ga plastar. Dapat tani tagaan tani sila iya tiyempo, no? Tagaan tani sila sang maayong tiyempo. No, so dito makabang para nga makakwanta, no? Ligwa man ang or tagaan tamayong lugar, no? Para man sa aton sa nga makauturan in order ngati matawhay man ang aton madalan ng kaindalan para na iya sa salakyan. No, ang majority guro kuan ginada, no? Disagree gid ngati ang dalan ginabutangan ta baligya nga mga utan. O sa liga ng mahal utan ng bugkos ang alugbati tag 50. Way sa may nagakuan, way sa may bakal, no? Tigo-tigo ladunot, no? Ang ilang kuan nga kaladunot ang ilang tawag sa gani, no? Nga mga utan, man, guti balik man to sa 25 ang bugkos. Ginsiguro na ni sa City Legal Enforcement Unit nato ng pagpanghawan, no? May interview diri si Bombo Carla sa kay Mr. Ray Dimisana. Ray Dimisana, no? Ang aton nga City Legal Enforcement Head sa syudad sa Bacolod. So kay manting aton ginaklaro part pa ni gyapon sa road clearing, no? So kung kuan nato masugpunan naton atong gipatuman nagligad part kini sa road clearing. Amo ra gini siling ko, may mga pwesto madati may visible section man tada, no? Sa bahin sang Libertad Market, dito sa pupustuhon ni may bagsakan man tada, no? Dito sila pupustuhon ni hindi sa mga dalanon, no? Kay kasabad gid sa tutuod kung ikaw ang nagadala iya sang salakyan. Check nato si Bombo Carla sa Pia Kalina. Bombo Carla, sa report please come in. Sa Bombo po, sa hapon nagpatigan sa clearing operation ang katapusan City Legal Enforcement dira sa area sa Libertad Public Market Bombo po. So kagaina sang hapon aton inigin na padulungan Bombo po kag dito na kagaina nakita naton nga tawhay na, no, ang tubag mismo sa Libertad Public Market Bombo po. Kag makita naton dito nga wala na dito star ang ini nga mga nagaladlad himos Bombo Pons, bali ang bili na lang dito ang mga tiyangge nga mismo sa tupad gid sang building sang Libertad Public Market sa diin ini sila amo ini sila ang matagaan sa kahigayunan nga makaplastar dito sa may next nga ginapaubra dira sa may Libertad Public Market ang sa pabaw nila pala Bombo Pons. So sila ini ang pwede nga makaplastar dira sa babaw Bombo Pons, pero hindi mga ladlad himos nga niging papahalin kag di Bombo Pons ini sila ati wala na gid ini sila sa may plastaran kay kumbaga temporary illegal structure ini sila dira sa area sa Libertad Public Market. So no kay survey Dimisana, no? Yes Bombo Pons. Tiniya sa mga ladlad himos na ati ano ni ang mga baligya di ang ara na gid sa dalan nga gani da sa mga kilid sang palibot sang Libertad Market way na pinang kakas na andala. So Bombo Pons, sa paglibot naton kagaina dito sa may area sa Libertad Public Market ang lapit diri pala sa isa ka universidad diri sa syudad sa Bacolod nga lapit sa Libertad. Way na. Pero ang gid sa entrance sa Libertad Market, ang main entrance gibla kay damo na dagalalapaw mga prutas sa iban mga panakot, no? Nga naman gatungtong sa dalan, dapat pangwaon man na. Ginpangkwa naman sila, Bombo Pons, no? Ang sa tubang mismo sa Libertad Public Market. Tabla nga ang rekta niya to, Lupesay na, no? Muna nga way. Yes, ginpangkuha na dira sila. Ti ang nabili na lang ang mga nagaplastar sa prutas, kag ang malapit gid pala sa building ng mga structure. Ang plastar sa prutas, way pagingkwa nga, ano kunong rason? So, Bombo Pons, kay ini sila ang magaplastar sa annex. So, sa supong, for the meantime, dira sila da. Pero pahalinon ini sila nga matapos na ang annex kay may mga area na to sila yung ginhatag para sa ila. Kumbaga
kuha na ini sila ya sang ila sini nga mga kiosk dito sa annex Bomba Ponds. Kay man Pero ti na daw human-human na ang libertad, pwede na masudlan sa mga baligya to sa manug baligya sa sulod. Yes, oo, pwede na gid Bomba Ponds no kay ti ang tatlo diri sa nibala na to, tatlo ka mga madalagko nga mga public markets diri sa sulod sa Bacolod, ipaubra ini kag ang mga stall nga guba tigim paubraman para at least nga maplastaran kag mabaligya magamit sa mga manug baligya Bomba Ponds. So ang ini nga mga makita naton kung kaagahon bala dara sa atubang nga nagaladlad himo, so amo ini sila ang ginpangkuha kag amo man ang malapit sa universidad ginpangkuha man ini sila. So madamo gid sang nag reklamo man kay ti wala nila na paubos ang ilang sini nga mga baligya Bomba Ponds. So ini sa paglibot nato nakita naton nga didto ini sila nagaplastar naman sa may padulong police station 6 pala Bomba Ponds. Kung maglibot ka nga gikan ikaw sa may bagsakan, so dito ini sila magpagwa ka dira gid ayon nga area ini sila naga plastar no nga padulong sa area sang police station 6 Bomba Ponds. So ang pinaka-target gid diri Bomba Ponds ang syudad nga ma-less ang traffic, and then Bomba Ponds ang ginalantaw diri ibalik sa dati o kung ibalik ang nakasanayan gigid bala before nga ang mga naga-supply lang ini sila ya. Kumbaga Bomba Ponds, so hindi na ini sila nga magbaligya pagid kay kung kaisa ang mga, for example, Bomba Ponds sa bagsakan may nagabagsak na dira, so ang iban nga nagabagsak nagabaligya ga-retail man ini sila wala labot nga naga-retail ini sila nagabaligya pagid ini sila. So Bomba Ponds ang gina-priority diri nga matagaan man sang kahigayunan nga makabaligya damo ang mga diri sa syudad sa Bacolod. So ang sagwa nga sa syudad sa Bacolod nga nagabaligya sa prutas bali ako na mga vegetables sa bagsakan. So bali sila ang maga-provide, and then ang mga nagabaligya diri sa syudad sa Bacolod sila naman ang maga-retail Bomba Ponds. So amo na ang plano nga ibalik Bomba Ponds. So amo na subong nga papahalin ini sila kag ang City Legal Enforcement Team bali 24 hours nga magabantay. So subong Bomba Ponds sa salitan ini sila o kung bulos-bulos ini sila sa pagbantay kay tungod nga kulang ang personnel sang City Legal kag planong padugangan no. So request ini sila sang dugang nga mga personnel sang City Legal Bomba Ponds. So kagapon ini natugod. So sige-sigihon na ginila nga pagbantay kag siguraduhon nila nga wala na sang makabalik Bomba Ponds. Dahil na makita nato nga malapad-lapad na ang area. Pwede na gin nga malabyan sang mga salakyan kay one way man lang dira Bomba Ponds. So wala na may may naganutok no kay ang iban na parking ang iban wala bala sa insakto nga parking. So kagayin na insakto na tong ila sini nga parking pero idug-idugon pa ini sila nga isa lang ka lane ang ila sini nga ma-occupy Bomba Ponds. So Bomba Ponds pamatian bala nato na pahayagi kay Ray de Mesana, City Legal Enforcement Team Head. Kada clearing kita sa Libertad area, tanan nga structures ginapaygad ta, ang mga parking isa lang ka-lane ang maparkingan nila. No? Subong gani medyo nagdamo pa na. Pero eventually kung nagmayo ng panahon, isa lang ka salakyan ang makaparking sa isa ka-lane. So, yes, sir. Sir, ang mga nagabaligya diri sir sa dirigid mismo sa tubang sang Libertad Public Market, adi ini sila isaylohon. Ini sila waiting ni sila sa babaw no kung maka-turnover na ni ang building. Muna nga wala naton sila gintandog, ginpaidog ta lang ni sila sa original nilang gina-occupy nga lugar kay nagabanti na ni sila eh. So ang matabo balik ta sila sa original nila nga lugar, isa man naka-lane ang nakuha nila. And then, kung magabot na ang tion nga pasaka sila, kakasunta na sila tanan. Actually, temporary structures ni sila until nga mahuman ang annex building kay mga awardees ni sila eh. Dira mismo. So, wala lang ko sang figure sina kay iyan na sang City Administrator's Office nga nga mga records. Pero as far as ang amon di nga clearing, duwa ni hasta ang mga traffic kinanglan lapad ang aton dalan. So ang diri sa bagsakan sir
sir, pwede na siya maagyan. Kiti hawan na. Wala na sang ladladimos di matiner kami di 24 hours. Pero subong, kulang pa kami personnel. So at least bisan 12 midnight lang kami ara. No? Siguro by next day kung matagaan kami personnel, 24 hours kami di wala na ladladimos. Okay, sir, saan ka mo rin nagsugod, gid sir, sa pagbantay? Kagapon. Clear na naton kag hasta subong adlaw-adlaw ni. Nga tanan ha, wala ni pinilian. So nga atong suggestion, ibalik naton sa sangunang procedure. Ang tanan nga sa sagwa, mga sa naga-bulanti dire, ibutang nila ang ibligya nila ang mga agricultural products sa bagsakan. Okay. Ang taga diri naman nga naga-retail, mabakal sa bagsakan. Okay? So pagbakal nila sa bagsakan, hindi na ya mag-retail ang mga halin sa sagwa. Okay, sila mismo nagakompetensya sa ila man ginbaligya. Di ba? So ibalik naton amo ginadi siya ang original nga kalakaran sa Libertad. Ma-deliver diri ang halin sa sagwa nga mga nagabulante sa bagsakan gina sila nagakadto. No? Why sila ga-retail? Subong ya, pag-abot nila hindi na sila magkadto sa bagsakan. Naga-retail sila dason nagabligya man sila. So ang mga manugbakal way na bakal sa mga legitimate diri nga mga vendors kundi ka sa ila na. So sa ila na lang tanan. Usually kay barato ilaya baligya. So ibalik naton sa tanan. Kadto sila sa bagsakan, ibutang nila daang ilang ibligya nila daang ilang mga goods. And then sila naman diri mabakal. So at least patas man sila. Wala. Lang ladladimos din na ni sila subong. Sir, kaya tingong hapon, dali na sila nagaplastar. Wala na. Why na? Amo na siling ko, nagaladladimos, di amo nang mga pangayaw di. So makadto na sila sa bagsakan. Dira na nila ibaligya ang ila goods. Then ang sila ni, dira nagabakal. So at least may cycle ang trade, no? Compare sa sila man niya mabaligya, pakadto di sila di mabaligya, makompetensya sila sa ginabligyaan man nila. Yes. So ini iban sir nga ladladimo, sir, nag-apply man sila para dira sa annex? I think wala na, no? Pero may mga qualified beneficiaries na ang tanan ng mga stalls dira. Okay. Nga para arkilahan nila, sir. Most likely ini na sila tanan nga nagatapik sa aton nga mga merkado. Amo ni sila ang mga beneficiary dira. That's why nga ginpahigat lang sila, tagaan ta sila isa ka lane. Then ang matabo kung ma-turnover na inakag may desisyon na ang aton city administrator nga ipasakaon sila, kakas sila tanan. So sila na iyagaligya, sir. Hindi ang mga nagaladladimos. Hindi ang nagaladladimos. So sila ning mga legitimate nga mga awardees galing kay titungod gina-repair, ari sila sa dalom. At ikadamo gid sang reklamo, no? Damo sila reklamo pero kahibalo na sila. Ang balibad na permi nga wala sila ginpabalo, gusto nila mitingon pa sila. Nga the same problem, the same demand nga gusto nila. Pero amuman na sa gihapon. Antes kami dire, gintagaan sila gani sang Disyembre, nagpinagusto sila. Nabala na sang tanan nga sang Disyembre, tanan nga dalan ila na, no? But of course, amo na siling ko nga may katapusan ina kag sa Enero na. So tanan ni wala sang pili para riyas ni tanan. So pwede mayo ni sir sa inyo sini nga pagtinel diri so far do hindi nagutok ang Libertad Public Market? Tapos ini may downtown area kita nga naman galing ari pagid gali subong tawhay di. No, may isa ka area dito sila tanan na ginutok. Dason pa na. So subong diri lang tanan sa sudan. Sa tanan nga naapektuhan, especially sa mga nagapangayaw, ang aton nga proseso para sang una ibalik naton ina. Makadto sila di mabagsak lang sila sang ilang mga ibaligya, no, sa bagsakan, hindi na sila pwede makabaligya sa aton mga dalanon. Kaya hindi gina-reserve tanan sa aton motorista. Nagaproblema ng bakulod sang traffic. So isa ni sa mga damo nga factors nga kinahanglan solbaron naton. Okay. Tapos sa Libertad, kung mahuman-human ng Burgos, masululod ng Gabligya to, kayo hunta naman na ang Central Market o muman. Kasi santa na yung Central Market, kay subong ginakayo, pero dugay-dugay na.
No, ang siling nada nga Disyembre matapos ang Silver Dragon daw ay gid naga 2 months ang commitment nila, Enero na wa Japon tapos daw. Gani abang mapon sa subong nga gabalbal sa gyapon bungos sa mga semento sa palibot sa Central Market mapon. Yes, mapon. Labaya mo to binuhat karon kag kuan sang footages to kun basi may nagbalalik naman to. Awagi gani abang mapon no ato nini nga para malimpyahan tanada kado ka baho na sang mga dalan da palibot sang Libertad da. Pag ginagina sigurado man bumapons no nga ang mga drainage matinluan. Kagati kung kaisa daan magulan-ulan bumapons nagasaka na dira ang tubig no. So amo man ang gina-clear man sang LGU nga hindi na magsaka ang tubig kag matiluan man ang mga drainage bumapons. Amo man ibalo naton ang side man sa mga vendors bumapons. Sige. Mababaan sa mga report na ikikan sa patrol, inisip Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Resistant to all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Report ni Bombo Carla May Defensor. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos na. Nakaligad sa takna kalas 9 sa gabi. No, so tinabla makita bla ang Libertad Public Market, no? Building lebla makita bla sa gwa way sa mga trutuldada, no, ng tent or ano na tawag sa gani, no, trapal nga ginapanghigtan nako diin para may handong da. Pag sulod mo sa Libertad Market, tanan nga mabaligya ato no to sulod. Kag mayo mani kay at least no sa bagsakan ti dira ibagsak, dira ibaligya tanan, no, hindi nga maladlad sila da sa kwan. No, sa bahin sang dalan, no, ibagsak na da tapos ti ang mga bumalakal dira yama bakal. Ti gwa kuno ti bagsak nila tapos mabilin sila sa ibligya. Pero kalimbawa kada nagakompetensya sila. Pero ti dugay-dugay man nakandan ta mo na da, no, pero ti mas mayo gid nga ma-regulate ina. No, kayo katawhay kaganami sa aton nga pananawan kun malimpyo ang aton nga mga merkado. Kag isa pa ti kuanong tanan no iban pag dato nga nagakuan bla sang lubi kabligya alahing nga lubi bla. So sa ang tubig sang lubi ginaula la ko din so perti kabaho. Baho ng tubig sang lahing mo kag sang butong, no? So ti way ginasalod kag ginahaboy sa nagakaigo nga labuyan. Kisa park kada mamalaklong ka park kada so sa pating baho kasulod sa salakyan mo. Tingnan no, malimpyo namin na da kung magawa na pa request na sa BFP, no, sa kay Sir Ray Dimisana, kag papuswitan na daw para kapag limpyo daw ka maghamot man ang merkado ta. Ang wet section niya, meat section, ang fish section, ti mga wet area ina, ti expected na niya nga ti siyempre may baho-baho na. Nga magaluntad sila da, pero ti baligya da isda mo, isda, baboy, karne, manok. Di bla, no? So sa vegetable section naman, ti dira naman tamang plastar. Tanan na da para reglahon ta sa sulod sa Libertad kag tatlong merkado, Burgos kag Central Market. 6 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa gabi lang na to sa ringat tempo. Standby na sa Santos Rosario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan
sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Naginalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen.
O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Thank you.